morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Bacolod. Paradyo Bongo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga pinalangga ako nga mautod kagabihan kay Kristo. Aton ibayaw ang aton tagipusoon sa pagpasalamat sa sining bag-o nga adlaw nga ginhatag sa aton, agud padayon nga mag-alagad sa aton Ginoo, kag aton pangayoon ang grasya nga magpabilin kita sa iya presensya. Aton man subong ginaselebrar ang kapiyastahan ni San Felipe Neri, Pari. Ang nagalaom hindi mapaslawan kay ginhatag na sa aton ang Espiritu Santo nga amo ang nagapuno sang pagigugma sang Dios sa aton mga tagipusoon. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginahimaya sing walay untat ang imo matutom nga mga alagad. Itugot nga Espiritu Santo magpadabdab sa amon mga tagipusoon sang kalayo sang pagigugma nga nagpanalupsop sa kasing-kasing ni San Felipe Neri. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 16, bersikulo 16 tubtob 20. Sa hindi madugay, hindi na ninyo ako makita. Dayon sa hindi madugay, makita ninyo ako. Ang iban nga mga gintutunan nagpamangkutanay. Ano ba lang buot niya silingon sini? Sa hindi madugay, hindi na ninyo ako makita. Dayon sa hindi madugay, makita ninyo ako. Kag nga bala nagsiling siya, kay makadto ako sa amay? Nagsiling sila. Ano ba lang buot niya silingon? Sang hindi madugay? Hindi naton mahangpan ang buot niya silingon. Si Jesus nakahibalo nga luyag sila magpamangkot sa iya. Gani nagsiling siya sa ila. Nagapamangkutanay kamo. Kaya nagsiling ako sa inyo nga sa hindi madugay, hindi na ninyo ako makita. Kagdayon sa hindi madugay, makita ninyo ako. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, magahibig kag magakalisod kamo, samtang ang kalibutan, magakasadya. Magakasubo kamo, apang ang inyo kasubo, mabayluhan sang kalipay. Mga utod kagabian, ang dinalan sang bersikulo 16 sa aton Ebanghelyo nagasiling, sa hindi na lang madugay, hindi na ninyo ako makita, pero sa hindi madugay, makita naman ninyo ako. Madamo nga beses aton ginagamit ini nga dinalan. Kung kita ginatawag, nagasabat kita. Dugay-dugay lang, o kon angan-angan lang. O kon sa hindi madugay, yara na ako. O kon masiling naton, for a while or just a moment please. Anong gid bala ang buot silingon ni Jesus sa siningan dinalan, sang iya iniginhambal sa iya mga alagad. Mga utod kagabian, aton hangpon nga ginpahanungod ini ni Jesus sa iya mga alagad bilang pamilin-bilin sa nagahilapit niya nga pagbalik sa ginharian sang iya amay. Namilin-bilin siya sa iya mga gintutunan, bangod kabalo siya nga nagahilapit na ang iya kamatayan. Kamatayan nga amo ang manginsuguran kag alagyan sa pagbukas ang ginharian sang langit para sa tanan. Sa sining mga dinala ni Jesus nga sa hindi na lang madugay, nahibalaan gid ni Jesus nga magakasubo ang iya mga alagad kung siya magtaliwan na sa ilaluyo. Amo nga ginpahanungduman niya sila, nga huo magkinasubo sila sa tion nga siya madula na sa ila, apang gingaan niya sila sang paglaom, agud manginhimpit pagid ang ila pagtuo sa ila Ginoo. Mga utod kagabian, ining mga dinala ni Jesus nga nagahambal sa hindi na lang madugay, nagahatag man sa aton sang paglaom kag pagtuo sa grasya sang pagabanhaw ni Jesus. Ini nga mga tinagaan ni Jesus, hindi lang niya ginhambal sa iya mga alagad, kundi pati man sa aton tanan nga nagasunod sa iya sa sining present time. Nagapatimaan ang ini nga dinala ni Jesus
nga ang tanan hindi permanente sa kalibutan. May pagbag-o ang tanan. May limitasyon, may katapusan. Utod kagabyan, ay han sa sininga inoras, mayara kita ginapaligban kag ginaproblema sang dalom. May ginabatsyag kita nga physical sickness or emotional pain. May handom kita nga hindi pagid naton malabot hasta subong. O kon may ginapaabot kita nga wala pagid nag-abot. And our list can go on and on. Pero aton dumdumon, wala sang permanente diri sa kalibutan. Ang tanan may katapusan. Ang tanan may kaayuhan. Kung kita nagkakasubo-subong, sa hindi lamang madugay, mag-aabot gid sa aton ang kalipay kag pagsinadya. Kung kita nagahulat subong, maabot gid ang adlaw nga ining paghulat, mayara na sang kantumanan. Kung kita yara sa kadulom, sa hindi lang madugay, makita gid naton ang kasanag. Ina, kung maglaom lamang kita sa aton Ginoo. Ang anuman nga panghakroy, pagabayluhan ini sang katawhay kag kasadya. Mga utod kagabian ko kay Kristo, kabay nga sa mga oras sang pagtilaw kag kasubo, hindi kita mawad-an sang pagsalig kag paghigugma sa aton Ginoo, bangod na plastar na niya ang tanan para sa aton. Dumdumo naton permi nga wala sang permanente sa kalibutan. Ang permanente lang gid amo ang pagpalangga sang Dios sa aton tanan. Aton lamang hulaton ang nagakaigo nga panahon. In God's time, yara ang pagbaylo, pagbag-o nga may paglaom, pagtuo kag paghigugma. Magsalig kita sa sining kamatuuran. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iya nga pala tuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton iya nga mga kabombo, Webes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 26 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tubtoba. Sa isang tak na subong yang aga sa pagdulong sa isa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international.
subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa subong nga aga ang aton mga bombo patrol reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka mariga pangunang mga balita aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mariga pangunang mga balita aton iya nga paghahatagan sa pagtamod sa diwat subong sining Webes naman nga edisyon sang aton iya nga pala tuntunan sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga ang transition team ni Mayor-elect Albi Benitez, no? Ang una nga gintutukan ang ining 800 million pesos nga Bacolod pagatukuron nga Bacolod Coliseum di ang ginapahayag diri sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo nga instead nga ang 800 million kung pwede mapanubuan ini, no? Kag ang iban nga budget gamiton sa pila iya mga kaberan, no? Ka mga proyekto like ang pag-rehabilitate sa mga merkado driya sa may syudad sang Bacolod. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no? Si Provincial Planning and Development Office Head Marlene Sanugal tigin kakasna, no? Dismiss bilang empleyado sa probinsya. Nag-file ini siya sa complaint against sa kay Governor Bong Lacson kag Attorney Ray Fernando Diaz. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal. Ang miyembro, isa sa mga miyembro, anay miyembro sa Aki Quadra Group, nadakpan bangod iya mga kabiran man sa mga katapos ang kapulisan nanungod sa illegal nga droga. At niya nga chikeron ha, kag subong man sa mga kauturan naton sa mga balita pungsud nun kag gabi. Officially kahapon naproklamar na bilang President-elect si Bongbong Marcos kag Vice President-elect si Sara Duterte. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita ti ang party list naman niya kay wala pang proclamation mahimo pwede nga patigayon nun subong adlaw Webes suno naman niya sa COMELEC. Samtang ang record high nga pundo sa 2023 ni President-elect Bongbong Marcos, wow, 5.2 trillion pesos. Suno naman niya sa Department of Budget and Management. So, amo ning mga pangunang mga balita pungsud nun nga ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan samtang balita naman sa luwas sang pungsod karon ma-update kita iya mga kabinan sa may Texas, no? Sining natabo pala nga massacre ka nagadugang ang numero sa mga nagkalamatay. So iba roon naton ha ang pinaka-latest update kay mahakuha kita sang development sa kay aton Bombo International Correspondent direkta iya mga kabiran sa Houston, Texas si Sir Nor Moranya. Alright, sige. So sa liwat initanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Drigid lamang sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition sa subong iya nga aga. Kamusta sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, no? Ibaroon naton ang una nga hugnat sa balita sa patrol sa mga kauturan naton subong ho aga pa ni nagabalata, aga pa nagabudugtaw kay may mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita temprano pa. So sariwat dapat nakabugtaw na, bango na kay nagdangat kita sa oras 33 minutos na nakaligad sa oras nga sa 4 sa aga. Kasi mawili kita sang tulog or mawili kita sang bulubarikutot kaya tiyan mo man gid na, no? Basta ganiya kaagahon do ka na lang gid ya itulog. Pero kung kinanglan ta nga magbata, aga pa, so kinanglan bango na. 34 minutos na nakaligad sa oras nga sa 4 sa aga. Sa mga kauturan naton sa liwat monitor sa aton driya sa 630 kHz sa inyo sa sa mga radio dial or nagatanaw gid dyan. Nagaupod sa aton sa Facebook
sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Timayo gid nga pag-monitor ninyo dira, pagtanaw. Of course, sa aton nga YouTube. We have our YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, no? So, madamo gid nga salamat sa inyo sa nga pagsuporta dira. So sa YouTube naton, kung why pa kamo naka-like and why pa kamo naka-subscribe, please makadto kamo dira sa YouTube and search nyo ang Bombo Radyo Bacolod. Kag i-subscribe para nga updated kamo, no? Kung may mga sa programa naton, no? Sa drama, sa tanan. So, kung nakisabla, wala ang Facebook, so maka-YouTube kita. Okay, sige. Again, sa subong iyang aga, kamusta ang ato niya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikero naton, unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. No, kamusta naman ang aton nga palibot? Ang balta na gani, May 26 na kita, no? Webes na nga adlaw. Kadasig iya mga kabiran sa ato niya nga mga inadlaw, no? Dasig lang gid kaayo ya. Dugi na alas lang, dugay-dugay gani Hunyo na. Hunyo, no? Mabukas na ang ano naman liwat, klase naman liwat sa aton iya nga mga kauturan. Okay, sige, no? Sa liwat 35 minutos na nagkarigad sa oras nga alas 4 sa aga. Kamustahon naton, chikeron naton, no? Ang ato riya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa siyudad sang Bacolod. Kamusta kamo dira, no? Mga merkado, syempre aga pa ni nagabulukas, especially ng Libertad Public Market sa mga kabombo nato ni mga kauturan tinakapanindahan na gani iban niya manong kadto pa man lang sa merkado, no? So amo ning ginambal, no? Early bird catches the worm. Ang mga nakasabayan naton every morning, mga utod naton yung mga taxi drivers, jeepney drivers, maski mangin ang mga tricycle drivers, no? Mga tricycle drivers pulaw bugtaw man, no? Mga utod naton nga mga drivers and iban pa naton mga market vendors naton yung mga kauturan, mga kapihan subong ho aga pa nagabulukas or mangin stag sa iya ka mga panimalay, mga utod naton yang ati mga kabulig sa puloy ano iban aga pa gid man nagabulugtaw kay yung mga dapat temprano pa makagwa na sa tag sa iya ka mga panimalay. Susubong kamusta ho naton ang ato nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Bomboan, good morning! Live kita subong sa Libertad Public Market, especially babaan diri sa dalan sang Arnaes, no? Kaya makita dira ang mag-ulang gid nga nagpakita ta siguro ng upper level part sa pag-ulang na renovate, no? Sa Libertad Public Market. Alam mo sa likod ko ang nasanag-sanag nga part bala muling natapos na nga pag-renovate man but ako pala niyo ang nakita ta nga do ka nami na, no? Tag sa dalong nga party wala pa Bomboan, so according ni sila bilog ni kuno mo ang ilang nga renovate. So in fairness yati amat-amat na ang renovation. Yes, Bomboan kag masanag-sanag di nga area na subong compared la sa nagligad. Although nga may suga, medyo pigaw, no, ang kasanagon, pasubong saan nagkatama. So, Bomboan, sa tupad ko may mga auto dati nga nagabaligya, especially mga relipan. Kag sa likod ko, may arasang mga gatawag nga kakanin, no? Mga ibos, kag ano pa da nga mga matamis, mga baligya. So, Bomboan, ang tiyempo ta dere, medyo may ara lang sang paggulog-alom, no, kay natabunan man ni ang ang bulan bala. So may makita man ta di nga mas sanag dito sa punta, no, sang kalangitan. But wala kita makita nga gid madamo nga bituon. So medyo expectaron ta, no, ang gamay nga pagtulot-ulit kay diri sa Libertad Public Market sa subong adlaw, Huwebes. Madamo dapon mamuan sa mga katawhan nga naga-kadto diri para magpanindahan o kung magbakal man sang ila kasi nga gusto, no, mga biste abi, jacket. So mamuan ti subong
ang naton sini nga pungsod medyo nagkulukanay no ay naproklamar na ining bag-o nga presidente kag vice presidente sa pungsod Pilipinas. So confirm na gid nga ano na no tapos na gining paghulat ta pero wala pa man kapungko na proklamar pa lang man. So pamaan aton kuan sang reaksyon ng pwede naton ka mga kauturan regarding sa sining proclamation sang duwa sa pinakamataas nga posisyon sa aton sining pungsod Pilipinas, ang President and Vice President. So, babaan, mamangkot diri sa aton mga kauturan kung anong ilang reaction, no? Sir, good morning. No, tadi di babaan, tupad ko si Sir, no? Si Sir, kapong ko si Sir, kagahulat. Anong maligya ta kay Sir? Anong maligya ta? Ice, ma'am. Ice. Ice? Oo. Hindi mga ice mo. May pakabot. Way pa ka po. Oo. Pero ice kaya din kita baligyan mo Oo, per black permit. ice. Okay. Nagpila man ang ice, tagbaligyan mo naman ang ano na, dako. 300 ang amon nga presyo. Rason baligyan namon di retail namon 400. Oo. Sino ang permit ka bakal din? Damo man damo. Pangalan tagay sir? Christopher Dito ta. Siabok. Sabo? Oo. Okay, bambuan, no? Si Sir Christopher siya pagkabaligyan di ice dito sa Libertad Public Market. So, nabatian mo na nga naproklaman na itong bagong presidente kag vice presidente. No? Oo. Ano man ang reaction ta kay pilaman kadlaw tapos ang eleksyon bago lang sila naproklamar. Ati okay man lang kay batunon ta na lang kay amo naman ha. Oo. Nagdaog man ang imo sini nga giboto? Wala na pirde ko. Nga, Sige lang, okay lang. Oo. Sino giboto, wow? Ang babae. Pamuan, Kakampi. babayi. Di Oo. kilala tanan ni, no? Oo. Oo, di ba naman, sir, kay tungod nagboto ka, naperdi mo nga, ano ni, presidente or angin boto mo, no? Nga mapungko sa sining administration. Ano ang nabatsagan mo noon, na? Okay lang ha, batunon ko lang kaya mo ginaya. May kapirdihan, may daog mo. Oo, amo lang na. Manang ligan nga eleksyon, daogin mo nga manok. Pirdi gyapon kay lain man tungin boto ko. So, mo na naanad ka na sa kaperdihan. Sa mayor ya daog ko. Ano may daog ka? Oo, Wow. albe ko. Oo. Very good. Di maayo man ko kay siyempre bambuan. Isa sa mga ginaano gid naton nya no nga bilang Pinoy bala nga makahambal ka nga ka-strong sa isa ka Pilipino ang pagbaton sang kaperdihan, Oo. no? Correct. Te, So, So, ano sir- man ang iya nga expectation sa bagong administrasyon? Sir Christopher, no? Anong expectations ta sa bag-o nga administration? Ang luyag ko lang nga taway bala, wala gamo. Kaya dason mayo ang pagdala. Hindi na bala daw pankuan pa, wala lang sa mga tao di. Sinisang bakulod kung sa tanan gid. Sa tanan, sa Amo na presidente. akong maayo lang, hindi na bala nag inaway, wala na bala gamo. Na Ang kay Sir Christopher Pambaan, mayo lang pagpamalakad, wala lang sang gamo, Pambaan. So, it's time para sa iya. Ti nami mana batunon ta kaga bantayan ta no hatagan ta tsansa. Maski why sabi ni Sir ginboto at anon mo kay siyang ginboto sa majority sang tawo, ti hatagan ta tsansa. Yes, so mo na kay Sir Christopher. Bisan naperde ang yaman, no? Tingin baton yang ang kaperdihan Ti ang niya Vice kag- Presidente ya Bombo Grace. Yes, Pambaan. Ang Vice Presidente ya. So, ang Vice Presidente taya, Sir. pirdi gyapon. Perde Japon. Oo. Perde gid. Pero ang nga pa mo talang mo ano, magdaog man Japon ang Pilipino sa sino mapungko sa pwesto sa pagka-presidente kag vice presidente. Ti dugay na si Sir Dagbaligya Ice Bombo Grace. How many years ka na, sir, nga nagabaligya sang ice? 25 years. Wow. Oo. 20 Di may napatapos ka na? Manog tapos pa lang kay 15 anyos ka rin nagbaligya mo. Te. Ang subang ko manog dibo pa lang. Ano? Graduate senior high pa lang sa bangko. Ah,
Grabe. Sa tingin ka sa syudad sa Bacolod, Istan. Bansilingan, barangay Bansilingan. Dili kayo dyan pwesto mo. Dire sa sulod kag dire sa Guwa. Pagka alas City karon sulod mi may aramang ko. Sa sinisaga sa wayon kami hindi masulod na. Pila ka bilang mga kabataan ta, sir? Tatlo. Oo. Limited siya, no, bra? Bulig-bulig lang sa akon. Bacolod lang na. Oo. Grabe, ano man kamusta man ang 25 years nga pagbaligya sang ICE? Pero sir, kamusta man ang 25 anyos nga pagbaligya sang ICE? Okay man, nakata-eskwela kag bakal sang lote patindog balay nga gamay. Nakabakal ka na lote? Oo. Wow! Pambuan? Mayo man, no? Diba, yung manigali pambuan kay nagabunga man sang dako, no? Nga success, yun yung pagbaligya ni Sir Christopher sang ICE din ang lote nga gibakal mo, sir, lapit lang de? Sa Purok Laurel. So, silingan man. Oh, very good. O ano lang no, ng dedikasyon, ti ano oras na siya Bombo Grace gabugtaw? Ano ka sir, oras gabugtaw? Alas 3. Kada alas 3 gid saga. Oo, ano man ang imo service? Tricycle atos Taboko. Gabiyahe ka man? Kung wala hina, ambak na may tao man ko nabiling ko lang kag siwahon, pwede man ko kajab-jab biyahe. Oh, bubuan. Oh, may ano si sir, may isa ka source of living or source of income. Amo ni ang pagbiyahe sa tricycle. May diskarte man siya. Oo. Yan naman bata sir sa administrasyon ta sa under ni ni President Duterte. Hindi matama kambal, basta okay lang ah. Okay lang. Oo, agwanta. Oo, nagwanta. Pero mayo man kay may araman sa mga nabuligid sa inyo. Oo, natapos naman nila nga administrasyon kay Waita Mahimo kay may araman na nakabulig man. Oo, syempre may ara gid na. Oh, pambuan. Oo, so amugid na. Ti mayo man nga ang iya ni Sir ya nagboto siya although ay nagdaog pero time to move on naman. I-welcome ang bago nga administrasyon. Yes, pambuan. Kag mangin partners kita no sang bago nga administration para mangin magmasanyog pagid ang pungsod Pilipinas kay kung di mo pambuan pagsuportahan ang imo nga presidente kag iban pa no nga nagapungko sa posisyon, ti mabulubudlay man ang pagsanyog. So dapat ano kita mag-ugyon kita no, sa para sa kayo sa tanan. Correct. Insakto gid Bombo Grace. Yes, ngita pa tala iban mamuan. Thank you again, sir. Okay, mamuan mangita ta sang iban pagid no nga makaatag sa tansang reaction na sini nga aga. Good morning, sir. Si Bombo Grace, sir. Kamusta, sir? Pagbiyahe? Wait, biyahe. Wala ka biyahe? Gano'n ka lang din? Gawitin lang ko kay Mrs. Gano'n si Mrs. mo? Ayaw pa mag-bra siya. Bago lang ka makabot. Oo. Kamusta man, sir, ang natapos ng eleksyon? Nagdaog mo nga, ano? Presidente? Oo, eh. Oo, nagdaog. Gumaban. Ano pangalan tagay, sir? Nunoy lang. Si Sir Nonoy lang ko namambaan. Ang mga vice president niya nagdaog man? Oo. Wow! Di, wala kita da. Naproklamar na. Naproklamar na, sir? Ano ang reaksyon mo kay naproklamar na gid? Hindi lang ko. Hindi lang ako Lipay ka gid. Basta nga nilag lang tas ang kuan eh. Isang sitwasyon kung ara naman gid sa pista. So, pambaan, according kay Sir Nonoy, mayo gid kay na proklamar na, pero palilagan pag gid ni kung ara na sila sa pwesto bambuan. Oo. So, amo ning iya nga ginpili kay ano ang iya nga rason, Bombo Grace? Anong rason mo, sir, nga sila ni ang ginboto mo? Ang sa ako na kay may agi na sila sa una pa mo sang si Papa ya pang nagpungko sa una. Base ang mga black man magbobo man eh. Amo ni mga concern ang mga balaklon. Taas na gid kayo. Gani, no? Anong obra mo gid, sir? Gako na ko pero tiyangge kay nag-concept balay lang. Bantay bata. Ilang makabilog mga kabataan ta? Kaya nakakatapos na? Wala pa, munog pa lang. Manog pa lang. Anong kurso?
automotive. Ayun na, no? O Bambuan, Sir Nonoy, tatlo yung mga kabataan kag si damo man sa sang ginakuan sang income, may tsanggin sila. Ay, pero may kamo di ka pangumpra, sir, adadlaw gid. Dadlaw gid. Kaluto man kamo mga sudan. Hmm. May presto ka mo sa inyo balay? Sa amon balay. Karinderya. Hmm. Gamay lang. Magabay lang. Oo. Di ba si magdako pag ina? Kabaitan eh. Ano nga barangay? Yes, Bambuan. Ano nga barangay si sir? Ano ka nga barangay, sir? Sa Blumentritt. Morsia. Sa Morsia, ikaw. Diri sila ka pangumpra. Oo. Yes. Diri ka mo kagidya pero mega pangumpra. So, top down na, dire Kaya para puro barato, no? Dito, mahal naman. 3 months Kaya ano ka mo di pero mega kadto? Mga taglas 4 gid ang may oras. Alin taglas 4 pagabot das 4 20 media. Di ang imo sini nga asawa ya angin buto ya pers ka mo? Ah. Ka mo, angin buto. Wow. Ano ni unite as one gid Japon Bambuan sa eleksyon. Isa gid sila ka desisyon. To ang imo sini nga misis di na sa bongga pangumpra. Abi sa sulod. Sa mga tanan. Oo. May timber ka dito sa ano may likod sa kwan na may mga sagingan na. Oo. Kamusta man ang pangagpangabuhi ta sa Duterte administration? Hindi na ako mahal ko. Hindi namin ko pala kamusta ang ano no ang iyong pagpangabuhi man sa sining nagligad ding ang COVID-19 kay tinagtaas mga balaklon nagaka ano man karaos-raos man. Bisan paano pagpaninguwa ang isang tao bisan kapigado basta ka paninguwa kaya gyapon. Pero pag pandemic ano gid ka mo nagbatsyag eh. Batyagid kay halos ang tao atong balaklon daw nagkuanid naglaing ang presyo. So buong administration ang imo gid siya nga gusto nga matabo ang mga balaklon, mga panguna, mga first no nga gina ano tagid bilang tawo kinanglanta mga balaklon magnubo ang presyo. Sabi na gid mga ang bugas gid. Bugas gid no. Tapos gasolina pa gid. Gasolina pa gid lapit na 80. Okay. 73 na lang. Yan mo nang ano ta pangakroyanta no ang pagtaas ang presyo kag ang gasolina man. Sa babuan na mo na ang kay Sir Nonoy nga gusto kag expectation man sa ning administration and under no kay President-elect Bongbong Marcos. Amo gani man. So at least no i-welcome ta ini Bombo Grace ang bag-ong administrasyon kaya mo nang bilang ginahambal nga the people have spoken. Kaya mo na 31 milyones nang nagboto sa ilayang nga duha pero pareho sila boto sang president-elect kag sang vice president-elect. So ang himuon ta ko dihatagan ta sila tsansa kaya langan mo nga sagi ka man akritisar sa ila nga wala man gani slakpungko da. Yes, in fact, nabamuan kag majority no sa aton ding population nagboto gid sila nagsalig. So sa mga wala nagboto sa ila bamuan gaan ta tsansa no kag ang aton sini nga pagsalig atag ta 100% kay amo na ang ano man ang solusyon man bala nga para mapadasig ang pagkayo sa mga problema kag ang pagsanyog man no diri sa aton pungsod Bambuan. Correct, no? So, check to get. Before ka mag-extra Bombo Grace, di syempre libertad dya, way punaw, damo mga kauturan kaya pinangumpra dira, Bombo Grace? Yes, Bambuan. Damo sa kihapon, no? Sa mga kauturan ta. Hindi lang ni sa Bacolod City naghalalin, kundi sa Guapa sa Bacolod, especially sa Sir Nonoy, sa Morsia, no? Kag sa lapit-lapit pa nga mga kasyudaran o kun banwa diri sa syudad sa Bacolod ang nagakadto kag nagapanindahan kay tungod Bambuan makabarat na makalnes man bala. Amo gani man. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bambuan. Ini si Bombo Grace Lubaton, live nag-report sa Libertad Public Market para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo!
Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong iyang aga. So mo gid na iya, no? That's why ginakuha ta reaksyon ng mga kauturan ta whether nagboto ka, wala ka nagboto, kay ti subong yan na proklamar na ang aton iyang bag-o nga presidente sa Pilipinas kag bag-o nga vice-presidente sa Prungsod Pilipinas. So why na ni may makapugong sa ila, no? Nga magpungko naman kay under the law once nga na-proklamar ka at idiro-diretso lang na iya. Amo na ginambal mga reaksyon padugang mga kauturan ta. The Filipino people have spoken last May 9, 2022. Let's pray our new President Ferdinand Marcos Jr. and Vice President Sara Duterte support the incoming administration. Ti amo gid, no? Ti amo na bala? You have to respect gid jay kung anong sino ang ginboto sang majority. So, tanan ti 31 milyones na ka mga Pilipino. Ang nagambal nga ti amuning ila sa nga gusto nga masunod nga presidente kag vice-presidente sa Pungsod Pilipinas. Duwang pangreaksyon. Kung matabo nga mapabarato ni BBM ang mga balaklon, believe ko sa iya bomboan. Tiya mo gid no? Kadamo gid dya sa nagahulat mga challenges subong. Number 1 is ang fuel, no? Ang gatong. So that is why nga manugpungko pala ni siya si BBM by noon time of June 30. Hatagan ta sa tsansa. Kaya hambal ta na gani makol mo majority asang tao 31 milyones. Tamaan siya kalayong abanse niya nga pila 15 million, 14 million sa kay Vice President Leni Robredo sa nagpapili nga presidente. So, tagan ta tsansa kay amuning ginahambal, amuning gusto sang kadamaan. O galing dito na lang tayo magsinumahay sa punta kung inigali mangin na hindi niya man lang niya masolusyonan ang pilaya sa mga problema nga kinanglan solusyonan diri sa Pilipinas. By the way, kahapon, gulpi lang kuno nagpagsik si Imelda Marcos, ang iya nga Iloy, 92 years old. Tiyamakon mo, makita nyo man sa video, sa pag-proclaim sa kay BBM, ligin pasaka. Una gin pasaka, no, sa ibabaw to, sa podium, gin pasaka una, si Vice President-elect Sara Duterte. Isa lang siya nagsaka kay way matudog upod ang iyang miyembro abis ang pamilya. Kaya allowed man mag-upod. And then sa nagsaka na si President-elect Bongbong Marcos, ang iyang Iloy, Imelda Marcos, nag-upod. No? So, siyempre hinay ang pagsaka kay Imelda Marcos is pila na siya? 92 years old. Kaya nataon nito siya July 2, 1929. Grabe, no? May subong timangin Mayo ni nga birthday para sa iya. Naibaluan natin. She's very, very happy. Diba? May mga malumasakit ka, tigulang kayo, malumasakit ka, pero tigulpe lang siya pumagsik. Very, very happy siya nga amuning natabo. Kumbaga, tinaibaluan natin ano man blang history sang pamilya Marcos. During that time, sang palayas sila dre sa Pilipinas, kakasa pwesto kumbaga because of the people power revolution ang biyente katuig nga pagpangalagad ni Marcos nga di ba nagdeklara siya martial law ang amay tapos syempre oust siya through people power revolution, naglupad sila sa pamilya, exit sila pakanto Hawaii. So grabe man ang ilang inagyan. Basta nga puwerte na ang bombardiyo, mga kautangan sa Pilipinas, ang ginahambal, ang mga akusasyon, tanan. Because of the martial law. So, syempre do sa do ka redemption on their part, nga sa karon presidente, liwat, ang iya sa nga bata, sus nagpagsik. Ito mo nang yuhum-yuhum kagkapagsik nakasaka pa siya, kalawig to sang lakto ni First Lady Imelda Marcos, subong bata niya liwat ang presidente, una bana ya, subong bata ya. So makitaan gid nga she's very very happy. So ang aton dere sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Tapos ng eleksyon, let us move forward na.
And ang ginapangamuyo na lang gidya naton sa mga kabombo naton nga wala kita nagsala sa tawo nga ginbutang naton sa pwesto. No? Hatagan ta sa tsansa nga makapangalagad sa aton. Ti syempre ang ginapangamuyo kag ang administrasyon mala makagiho sini mo. Ang tao ay gidya may mahimo ko ng gatong niya kataas. No? Sino ang makabulig? Sino ang administrasyon? Kung sino nagpamalakat sa aton niya nga gobyerno, ang aton nga kasuguan, ining oil deregulation law nga ginatanaw maamendar, ti kabay pa, isagid ni sa hatagan pagtamod sa aton presidente because amuni ang nangin problema naton subong sa pungsod Pilipinas, ang mataas nga presyo sang gatong nga magtaas ganyan. Taas gid kay magnubo ti. Pero bawian niya taas, perte gid siya kataas sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So kabay pa. Hatagan ta tsansa. That's why iba naton nga mga kauturan gambal, ti kung mapanubo niya ning mga nagapanguna iyang mga balaklon sa aton nga mga kauturan, ti kung mabilib tayo sa bag-o naton iya nga presidente. No? So, amo lang ginanyang aton. No, kay ti majority na imagine bla 31 milyones sobra ka mga tao nagpili sa iya. So amo na. Syempre ang aton daya ti de bla mambal kay gid nga ti where you're hoping ang tsaktong ginpili mo kay ginpili mo ni siya mo. Alangan lang niya nga sagi ka lang daya imo ya risgo ya butang balon dapat magpili ka. Amo na kining kinambal sa aton niya. We have to be wise gid ya sa pagpili sang tao nga gusto ta. Ay hindi mo na ya pwede ay gambol ya. Diba? Pero tiara na siya, white iya gambal nga sala ang ginpili ni isang majority, isang tao. So, ang aton daya, ang resulta sa netanan. No? So, we wish, we support, syempre, gina-welcome ta, ginasuportahan ta, kayong eleksyon tapos na. No? You have to respect sang majority sa mga tao. Amo nang pinaka-importante sa tanan. No? Ay, tala na, paligaron ta na yung nga inablang balaan mo kung tamaan ka bala ka fanatic sa tao kag tamaan ang close-minded ka na gidya feeling mo na yang nga daan niya do hindi mo niya gusto komentaryuhan bla ang imo nga tao nga ginasuportahan no so pero amo na syempre kay Filipino tatanan hindi tayo pwede nga magbinutungay padalo mo kinanglan gid maghugpong gid taya para nga ang epekto sinitanan kay ang ginahandom lang gid ya naton tanan sa aton yung mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo nga mangin maayo man ang aton iya nga pungsod amo malanggid na iya no mangin maayo ang pungsod Pilipinas no wala na sang iban pa why na kita ya sang kung ano man ra nga motibo kay at the end of the day gusto ta mga buhi balang ya sang matawhay, masulhay, syempre, sa aton nga pagpaninguha, kag kung maayong mga tao sa gobyerno, nga ginbutang naton, mas makapaayo pagid. Mapos kita iya mga kabinan for a while, pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, mangin kaupod na nato ng aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa may Houston, Texas. Ring masakyer to Blas, Texas, dumino sa mga nagkalamatay, nagadugang. So iba roon nato ng pinaka-latest update sa aton nang nga pagpanumbalik. Dahil ang kida, standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon
Subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens. Nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos, kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangu. Balik na sa ato niya nga para tuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Yari na ang mangin kaupod dato na ato niya nga Bombo International Correspondent. Direkta iya makabinan sa Houston, Texas. Sir Nor Morania, no mangin kaupod naton Sir Nor Morania, kay sa subong sa pinaka-latest nga update, 21 ang mga nagkalamatay. Grabe no. 19 ka mga kabataan, 2 ka mga manunudlo sa Texas Elementary School. Ti ang gunman 18 anyos. Tapos, ang ginahambal, antes niya ni himuon, nag-text siya sa isa ka bata man sa Germany sa iya nga intention. Imaginable. Grabe no. Diri mo gidya mahambal, ang sa Amerikaya, kumbaga, in fairness, bala sa aton, diriya sa aton sa Pilipinas, very, gid na iya guro, do ka, rare gidya laka lang gid ya guro yang mamumba ka sa amo ni or may mga cases like sa mga Mindanao mga amo sina pero kalaka lang gid kayo do mga terorista bla mo na or may tawo bi mapaarak luthang lang gid ya butang balon driya sa aton kung may mga magkalamatay man inablang tungod nga kay balo kita may kontra na siya or nakagrabyo na siya mambal ka pa man gid ya guro yang safe pa man ya aton yang pungsod kumparar mo kay sa Amerika ya gakatabo ginaya from time to time sa mga lain-lain nga mga estado blang gulpi lang mayara sa may mga masakir gulpi lang mayara sa mga maniro nga hindi ka makbalo kung anong ilang nga motibo basta ti duga sulod lang ni sa ila sini nga mga paminsaron sa piyak nga linya. Checkero nato ng aton nga Bombo International Correspondent direkta iya makabinan sa Houston, Texas. Sir Nor Morania, Sir Nor, maayong aga kag maayong hapon dira sa imo sa Texas. Mayong aga, Bombo, alas 4:05 diri sang hapon sa Houston, no, mapaang ang panahon kanag until now shock pagyapon ang mga taga Texas kag bilog nga US ang natabo kagapon sa Uvalde, Texas, Bomboan. Gani, hambal ko na Sir Nor, no, before we continue, hambal ko dira iya sa Amerika, bala sir, na-notice naton kay from time to time ginatawagan ka mo namon no ang mga Bombo correspondents dira sa Amerika. Nagkakatabo lang bala sir, gulpi lang may mga masaker, gulpi lang may maniro, gulpi lang may mga amo sini inablang makambal nga duway kaya imo yak baluway ka man ya kontra pero do hindi ka kabalo ko no matabo sa imo palibot nga amo na Sir Norao. Bumbuan siguro tungod bala sa ginatawag balang available ang armas diri kag ang mga Amerikano mostly daw kita naman sa mga TV nga daw wala sila sa imuon Bumborlin no wala sila kapalibog mostly wala sila kapalibog sa ilay mga palamugnan or palangabuyan kiti daw available lang no everything is being supported mostly supported by the government no hindi ka way ka palibog sa bayad sa eskwela mo kung estudyante ka so bumbuan ang mga tao diri do amo na lang paminsaron bumbuan kag dason isa pa siguro tungod man sa brought up bala kag sa culture diri nga daw layo na gid secular na gid kayo bumbo daw kalayo na gid sa mga values sa mga kabataan kung makita nila sa social media sa mga TV do taman ka liberated sir no
Nablang hambal Yes, mo na ang available ang armas, ang tawo da iya sir, kundi diri sa aton sa Pilipinas, hindi ka man niya dali-dali makaposes ang armas lutang mo, especially gani kung mga election time, maski may permit ka pa to carry, hindi na iya, mga amos na may mga banning taya. Dira iya sa Amerika, Sir Nor, bali anybody can possess lang gid ya, makabakal lang gid ya sang armas? Legal age? Yes. Yes, bumbuan, no, tungod kay constitutional right, no, amendment number 2, right to bear arm, kag to defend yourself sa tawag na armas, no, bumbuan. So ang bilog diri nga US ya, especially diri sa Texas, no, maka-own ka gid sang armas kag dason bumbuan, free ka mag-own sa armas pero hindi kaya free tani nga mag tanghalit sang parehas mo bumbuan. Kag isa pa gid bumbuan diri sa Texas, no, wala sang specific gid nga edad para sa legislate o sa law or sa layi nga ang tao maka armas pila ka armas bilang iya nga ma-possess o maangkon bumbuan kay wala no, kag ang edad lang bumbuan, no, 18 years old abi pwede ka na makatakal sang rifle. Kay ti mga rifle na bumbuan ginagamit na sa mga hunting balas ang pang-ayam sa mga sapat kun season. Dason kung mag-age ka na 21 pwede ka na possess ang handgun, no, nga para sa defense sa imo o galingon bumbuan. Pero when it comes sa number sang armas nga ma-possess mo bumbuan, wala, no. Pag gusto ka lang bumbuan maka-own sang armas kung may kwarta ka makasarang ka magbakal kag isa pa bumbuan kabarato sang armas affordable, no, para sa mga Amerikano, no, sa ila sweldo nga isa ka bulan or 2 ka bulan makabakal na sila sang armas nga gusto nila bumbuan. Butang balon niya sir, we presume nga mga tao sa Amerika may armas gid do amo na siguro do laka lang household ang wala. Depende man bumbuan sa mga peace-loving citizen nga wala yan nagasalig sa armas bumbuan, no? O depende man sa mga tao, no, hindi man guro tanan. I think guro mga 50% should I say nga nagapossess ng armas tungod sa especially kung ara kaya sa mga layo na gid nga mga lugar or ara ka man sa metropolis nga sa syudad gid lang nga kadamo nga kagamo bumbuan. Pero when it comes siya sa regular lang nga pangabuhi, siguro kung peaceful loving citizen ka kag law abiding citizen ka, no need no gid man siguro bumbuan mag armas siya para sa ako na on my personal level. That's why nga na makahambal kita sir nga one of the siguro many reasons man nga ang do amo lang ginaya kahapos nga dugulpe lang may maniro lang da iya, no, from time to time nga amo lang niya nagkakalanabo because isa as observation mo sa nakitaan mo dekada ka naman dira sa Amerika. So, amo na, because ang availability, 18 anyos ka, pwede na. Amo man ang gali na, sir, ang disbentaha sina. Anyway, sa pinaka-latest update, 21 na gid ni Sir Nor ang mga nagkaramatay nga ini. 19 ka mga kabataan, 2 ka mga manunudlo sa Texas Elementary School. Yes, bumbuan ang mga tanan nga mga bandera diri sa bilog nga Texas naka-half mast, no, until ni sa tapos bulan, no, nga gin-order sang US President gid tungod sa 19 na subong ang fatality bumbuan kag 2 ka adult, no, nga maestro kag maestra kag plus abis ang medyo ang plus abis ang assailant, no, nga napatay man siya 22 ang nagkalamatay kagapon bumbuan kag puya palayo lang may ara bumbuan sa mga hospital subong, no, nga sige pa gyapon bulong hopefully nga wala pa hindi magdugang ini, no, pero kay may mga critical condition pa bumbuan, so kabay pa hindi na ni magsaka tani ang fatalities, no. Kag with regards sa lola sang assailant nga gintiro niya man, no, kagapon ginyos nga napatay pero kagina may update nga ara lang sa ospital nga ang iya nga lola gintiro ya buhi pa kag in a critical condition man bumbuan. Hamakol mo na, Sir, no? Lola, ha? So, mga pila pa, Sir Nor, more or less, kundi 22, pati sa assailant, napatay, mga pila pa ang more or less sa mga yara sa hospital, sa info mo, ginabulong? Sa San Antonio Hospital, kag mismo sa Uvalde County Hospital, bumbuan, guro total nga ara pagyapon sa subong nga ginabulong
14 pero kagina may ginpagwa na no, may mga okay na ginpagwa. Pero I think na may mga bilin pa siguro more or less siguro bumbuan 6 to 7 pa ara ginabulong gyapon bumbuan. Oo, tiyamakon mo sir. May ara ni siya gali sir gin Texan nga ano ni isa ka bata nga babayi 15 anyos didto sa taga Germany. Naginambal niya una niya gigaling gintiro sir Norn, sakto na ang iya nga grandma, iya lola. And pag after that, tambal niya dugay-dugay tirohon ko man ang eskwelahan, tiyamakon mo na. So amo nang iya sa niya ginahambal sir Nor? Yes, bumbuan ara na sa iyang Instagram or I think sa Facebook yan no. Patigurado nga gin-post siya or gin-text siya nga ang plano niya. Tiroon ko akong lula pagkatapos sa tiro sang lula ginhambal man nga natiro ko na lula ko maniro naman ko sa eskwelahan no. So hamon na bumbuan kag sa pagidla bumbuan nga maka-impact diya sa akon laga pamati lang ko sang mga speech kagapon kagabi kag kagina sang mga officials diri no halin sa governor hasta sa presidente. Kag ang mga iban man mga officials nga ginapangita nila nga diin ang Dios diri diin ang ano nga sulod sa ulo sa tao nga diin ang Dios sa ila nga amo paniya kung ginapanungdot kita. Bumbuan ang mahambal ko lang sila no, sila ang naghambal sina diin nyo ginbutang ang Dios ginkuha nyo man gani sa eskwelahan ang mga Dios hindi pwede nga makabutang ka sang image or something religious sa eskwelahan. Public schools mo buat ginahambal ko no. Nga hindi ka pwede, not allowed ang something religious, pero kung sa prisuhan ka encourage magbasa sa Bible, pero kung nara kaya sa eskwelahan hindi. Wala. Sa public schools bumbuan, so ginapos aside nyo nila no, secular kayo ang religiosity. Kaya dason subong may matabo sila ginapangita nila kung diyan ang Dios. So shadow la bumbuan ka ironic para sa akong level no. Muna yang pagtanaw bumbuan kay sa culture kag sa values bumbuan. Makita gid nga subong ang kalamatay nga mga kabataan lagko na nila 7 to 9 years old, grade 2 to grade 5. Grabe no. Sir, ang Rob, sir, before you continue, ang Rob Elementary School, ano siya? Public, private? Independent school district na siya bumbuan, funded sa government na siya, public bumbuan no. Okay. Public school ni siya kag ang naga-support siya na ang Ilaman County bumbuan mo, ang ilang community, ang ilang county, ang ilang government dira nga county. Ang Tuvali bumbuan is 290 miles away sa Houston diri sa amon, west of Houston. So mga 500 kilometers away from na sa amon. Layo na siya kayo bumbuan. Layo na siya. O pakadto na sa California. Pakadto ka sa California, malabyan mo na sa layo. 5 hours kung i-drive mo bumbuan. Ano na siya, so, sir? Kung sa aton pa, ano na siya, do medyo uma na or ano? Anong sitwasyon? Umasa bumbu daw layo lang siya nami nga community man bumbuan do Amerika man ba nga miskwilahan may mga nami nga panimalay mga buwan. Pero layo lang siya bumbuan sa mga tagko nga syudad like layo sa San Antonio, layo sa El Paso, layo sa Houston, layo sa Dallas, sa mga bumbuan. Layo sa nga no, pero modern man siya bumbuan, layo lang siya galing kung sa aton pala kung para sabi la Castiliana or mapahagto ka sa hinubaan, malabyan mo na siya. Okay. Yes, bumbuan layo sa bumbuan sa diri sa Houston kag layo man sa San Antonio, 85 miles away sa San Antonio man nga pinakadako nga pwede nga lapit bumbuan. Sa nambal mo gani sir, sa nabasa ko, hambal mo na gani de black kun 18 ka, legal age ka, makaposes ka armas. Actually, ang ini nga bata ngani nga ang history niya nang gid gali sir, local high school dropout siya. Sa dira man nga eskwelahan or elementary school ni siya tapos wala man siya kuno sang criminal history, why man siya sang mental health history, pero sang kay bag-o lang siya 18 years old, kag sang 18 years old siya ginregaluhan siya sang AR-15 style rifles and ammunition para sa iya nga birthday. Amo ginadaya gali sir no? Ang high school ni siya sang Tuvali man no, lapit man dira sa elementary school dira sa nag-eskwela kag ang regarding sa regalo bumbuan. So daw bag-o lang ko nakabalo nga news no, pero ang naggagwa diri nga news sa amon nga after ya sang birthday May 16 pagka May 18 nagbakal sa isa ka rifle.
Pagka May 20, nagbakal naman sa another rifle, Bumbuan. So ang isa mo naging gamit niya sa pag-atake to sa mga kabataan, kag isa ara lang sa salakyan niya. Kag nagbakal man siya Bumbuan sang 360 rounds of ammunition Bumbuan, no? Dire Bumbuan sa Texas or sa US magbakal, wala laying nga kung ano kadamuon sang armas mo nga i-possess, pero kung magbakal kaya tingob nga armas nga damo, i-report na iya dayon, no? I-monitor na dayon sang mga otoridad. Ini nga agadag duwa man lang armas kin bakal ya kag daw medyo laka balagin lang atan niya. So until now Bumbuan wala kabalo pagyapon ang mga authorities kung anong motive ya nga nga amo na. Pero ang target ya eskwelahan kaya wala kabalo kung anong motive ya gid Bumbuan. Oo, ang ginambala nga drop out siya. Tapos sir, ang background sang iya kasi iya nga family kay maka-access siya, makabakal siya. Ano ni siya sir, do ka middle class man ang family niya or may kwarta or anong pa kay drop out siya or anong sir? Background. Daw regular lang Bumbuan nga mga pamilya diri kag ano man bala daw according sa news nga ang iya nga ginikana no as separated man dason isa pa ang iya nanay ang nobyos ang iya nanay nga 66 years old nga nobyos ang iya nanay amo tong nagpahayag kagina nga din pa describe kung ano pagkilala yan isa kay Salvador Ramos. Hindi nga bata medyo may pagka-weirdo ni siya, wala ka sa gilanon, dason gusto niya kung wala ka sa bat, dason galakat lang dayon. So do mga obvious nga Bumbuan ng mga panimuot sa mga kabataan, usually ang mugi man na di Bumbuan kay ang ila focus bala ila lang yan, no? Compute sa cellphone or TV or internet Bumbuan. So amo na pahayag sang iya nga daw sang boyfriend abi sang nanay niya. Stepfather niya sir, iya stepfather amo nang pahayag ng pagkilala niya kakawerdo, wala ga interact do hindi sociable nga classic bata. Yes, Bumbuan amo na ang pag-describe sa iya nga stepfather abi no dason kag may before sin ako no may argument sila sang iya nanay kay ginatod ang wifi something amo na bala Bumbuan siguro kung ano madano along the way nga nagsulod sa ulo ya pero Bumbuan kabudlay kabudlay panumdumon nga amo ni gasulod sang ulo sang tao bala nga maniro kay hindi man ni siya buang kay kun buang ni siya hadlok ni siya mag himo sang amo na klase karumal-dumal nga Bumbuan kun ano lang gasulod sa ulo sang isa ka tawo nga 18 years old nga kapanirohon mo wala bato Bumbuan wala sang ibato sa imo 7 to 9 years old wala gani mga 7 to 9 years old Bumbuan nga mga kabataan wala niya dumot wala niya kaakik hindi niya akik sa sosyedad wala niya dumot sa gobyerno or sa isig kapariyo nila Bumbuan wala pagidaya mansang iya mga paminsaron Bumbuan so bukid na sila Bumbuan. Correct, grabe man para sa pamilya imaginable 19 makbataan duwa ka teachers isa ka kag siya bilang assailant dira pero Sir Nor ang sitwasyon dira subong niya ongoing niya ang klase kay man duway na nagani man sila ang di ba dira sa inyo sa Amerika ga face mask no Sir Nor yes, sir pwede mo sir ang matagalog ining sitwasyon dira subong sang klase ninyo sir para sa mga listeners pwede mo ko masabat in Tagalog para sa mga listeners naton nga mga nagapamati sa aton subong nga sa Metro Manila or sa iban nga bahin sa Pilipinas. As of this moment Bumbuan most of the schools here are preparing for the next for the next opening school in summer. So they're having a break and they're excited to have their year-end or school-end activities like school programs. So these children, which are victims of massacre yesterday, they are preparing for some program in their schools. They're so excited. And then just what happened yesterday, they don't know that their future just
stops there, Bumbuan. Oo. So again, sir, ang pinaka-latest, 22 tanan, including the assailant, ang napatay. Yes, 22 including the assailant, Bumbuan. And then hopefully, those who are in the hospitals, More or less, hindi na 7, mga 7. Sa 6 to 7 Oo. until now, no? Wala pa, continue sila. And some of them are still Including the critical. grandma of the assailant. Yes, Bumbuan, including the grandma of the assailant. But they don't divulge the name and where hospital she was admitted, Bumbuan. Oo. So sir, anong pinaka-latest gani again nga hambal sa mga officials dira? Yes, Bumbuan. Anong pinaka-latest nga hambal sa mga officials dira, Subong? Sa Bumbuan, ginapadayon nila, no, wala sila ka-final pa sang motive sang sining assailant kung ano gid lang tinutuyo ya kag until now ang investigation kag until now ang mga pamilya naga-suffer gid, especially Bumbuan yesterday. Imagine may bata ka nga 10 years old, hindi mo makontak, nakabati ka lang sa news sa nakabati ka lang sa news nga ila eskwelahan may gin-attack, may gipaniro, pero hindi mo matawagan bata mo, hindi ka kabalo kundi siya, hindi ka man to pwede ka hagto. Kasubo Bumbuan makita mo gid, Ay, no, grabe, makita no? Wala ka bla Bumbuan, mahibi ka na gilang biskan Grabe. mga muyo ka or biskan i-comfort baka ang paminsaron mo kung diin ang bata mo kung ano to siya, isa to siya or okay to siya, kay wala ka kontak siya Bumbuan. Kasubo gid makahalanusbo nga natabo kagapon Bumbuan. Yes, Sir Nor. Sir, before ta magtapos, sir, may pakita kami, sir, sang Houston, Texas. Dira sa Gwa. Sanag pa, sir? Oh yes, Bumbuan. Ari ko di sa akon nga sa lakyan Bumbuan. Ari ka sa Para daw makapa-Texas man kami. Ang inyo dira ya, sir, may public wifi or imo lang kaugalingon na iya? Or available ya sa inyo? Ari ko subong ang Bumbuan sa amon sa dalom sa amon nga garage sa amon office. Covered ko gyapon sang wifi, free wifi. Oo. So katulad na. So at my background Bumbuan, I don't know kung nakita mo dira. Freeway na ini siya Bumbuan, no? Tako ini siya nga freeway ang sa likod ko at the background. Oo. Nami daya, sir, ang internet connection dira sa inyo yan, no? Yes, Bumbuan, okay ang internet connection, pero kung ara ka malang sa ara ka sa mga elevator or madugay dula-dula man Bumbuan. Okay, oo. Pero sa Gwa, ya do ka okay. Pero may public wifi ya, sir, sa Amerika, ya? Sa mga stores, Bumbuan, sa mga restaurants, may ara sila nga mga public wifi. Pero malagkin ka man, mangayo ka man sa ilaw. Mangayo ka man sa ilaw, mga code number, bala Bumbuan. Oo, sir, last na lang gid, sir. Bali ang natabo nga ni, do ka, sa san o ang madumduman mo nga pinakalas nga natabo sa inyo sa Texas nga may kaangay sinibla nga do may tao lang yan nga ng masakerya, Sir Nor? Yes, Bumbuan, I think in-interview niya man ko, I think 2 to 3 years ago. Oo, dugay na, no? Direct dyan sa amon mismo sa Houston, Metro Houston, 17 miles away, 17 milyas away sa amon, gani nga ginestara ni Sarah. Pero layo man gyapon Bumbuan, no? Do alagyan sa Blasang Freeway, kag Santa Fe to siyang high school nga ginsulod man nga pulo man ka mga high school nga mga kabataan ang pinamatay masang Ukod Manila, no, Bumbuan. Oo. So kag so far Bumbuan sa sinilang 2022. Oo. 2022, I think mga ika-27 na ni siya o ika-30 na ni siya nga assault, no, mass shooting sa schools. Sa schools pa lang wala pa Grabe, sir, no? Amo na Bumbuan kasyado kahalanusbo kag ang liwat Bumbuan ginasulit gid ang values kag ang culture sa Bumbuan nga wala na sa mga Amerikano gid nakita Bumbuan, no? Like example again, no? Sa mga kabataan nga mga aborted babies Bumbuan, millions every year Bumbuan. So and hopefully makita na sa tanan tani Bumbuan, no? nga culture nga against sa laws ang matasang tao sa Dios Bumbuan. So subong gabalik lang Bumbuan ang malain nga nakatabo sa diri sa US Bumbuan. Yes. No, Sir Nor, thank you so kabalo ko naga-break time ka lang gid ya subong, pero salamat gid Sir Nor ha sa paghatag mo sang tiyempo mo sa amon diri sa as always, no, diri sa amon sa Bombo Radyo Bacolod.
Lastly, sir, anong mahambal mo, especially sa pamilya mo dere? Makapauli na kamo sa Pilipinas? So kung sabihin mo buwan, sinitani nga tuig, no? 2022 schedule ko na every 3 years, 2013, 2016, 2019. So kung 2020, ara ko da, amo gini nga mga time. So tungod sa pandemic, cancel ko. Basta next year, hopefully, mayo ang lawas, makapamasyar ko daw ulit sa stasyon na sa Bombo. Ginagreet ko da ang mga classmate ko sa Bus 84, ang anak ko yung choir sa katedral, ang akong makuturan, si Moore, si Mir, si Julius, kag ang aton nga kapamati ito yung bubuan nga mga listeners na nga dagat-text sila sa akon nga live kasubong si Nanay Fet Amisen, si Tatay Dudoy Amisen, si Tita Delia Makiling, kag damo-damo pa bumbuan, no? Nagat-text subong sa akon nga Salamat! Ato nga Bombo International Correspondent direkta sa Houston, Texas, Sir Nor Morania. Salamat, sir. Kag maayang aga. Okay. Sige. Salamat, Ged, no? Grabe, no? Amo na balang ginambal naton. Imaginabla, sa Amerika, amo ni gali ang nagakalanabo because amo nang hambal ni Sir Nor. Sa naobserbahan niya, ang weapon, ang armas, diri sa aton niya, di ba? Definitely, hindi ka makadali-dali. Especially mga kabataan, maski bago ka nag-18, kung gusto mo, hindi gidya because hindi yan madali mga access, kamahal, no? Dito yan, bali Sir Norma, bakal lang na yan sa mga tao, mga kasweldos lang, pwede lang na sila kabakal. So, reaction sa mga kauturan ta, good morning, Bomboan. Ang opinion ko, ang Second Amendment sa US, amo ni ang headache nila, kay very easy makabakal firearms. Besides that, daw kultura na sa mga Amerikano to possess and own a gun, ano pa budlay kakason ang Second Amendments of December 1971. #sad, gani man, no? Sir Ferdinand, insakto na, no? Kay, amo na, manang hambal ni Sir Nor Morania, kahapos lang gid. Weapon can easily access, even minors can buy. If US government implement gun-controlled ban, most likely it will not happen in schools. Remember, manufacture weapons, oo man. Nang imaginable sa Amerika, sa mga eskwelahan, pila na niya ka nagkakalanabo, may, kay nga damo pa reaksyon sa mga kauturan. Tradisyon na to, Bomboan, sa Houston, Texas, nga ang mga tao makabitbit armas, gakatabo ang krimen sa ilang lugar. No? Tsakto na, Sir Eric. Kay nga, sa mga kauturan naton, kay sa aton iya nga mga kabombo, hapos lang. Pwede ka lang gidya bombo halod, kabitbit armas. Nobody will question you, basta yati. Makabakal ka lang niya. No? Allowed lang na iya. That is why, ini nga bata, 18 anyos, nakabakal siya duha ka armas. Syempre, ano bala ang bintahan na siya, maproteksyonan mo lawas mo, pero disbintaha, paro ka nun, do hindi ka gali feeling mo do kung ano lang na dikta, ihuyop sa pinsar mo, kung may armas ka, pwede ka lang anytime makapaniro, amo na disbintaha. That is why, hindi na bago sa Amerika, kag nagakatabo permi iya mga kabinan sa Amerika. Amo na blang ginawonder naton, hindi lang sa Texas, sa mga nagkalain-lain nga mga estado sa Amerika. No? Kasubo gidya kaayo sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabompo. No? Ang iya nga sahi iya sang sitwasyon. So, we'll see naman. No? Kay imagine, una tigin patay niya, gintiro niya actually napatay ang iya nga lola, gintiro niya ang iya nga lola. So karon ato sa hospital ang iya nga lola. Tapos after that, kanto siya sa eskwelahan, naniro to siya. Imaginable lang pila 7 to 9, 10 years old nga mga kabataan, 19 sa ila sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo. 19 sa ila ang mga nadulaan gid iya mga kabinan sang kabuhi, kag duha pagid ka mga manunudlo. Duha pagid iya ka mga manunudlo. No? And including sa iya nga sa ilan, so 22 sila tanan. Including sining 18 years old, kiti panginmatay man siya, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya mga kabombo. Iyari na ang aton mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning!
Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga gid sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ang incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez antes man siya magpungko by noontime of June 30, tigin na may mga pila na siya sa mga ginhekutar kag mga ginahimo sa karon. Isa na dira, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, ang ining pag-meeting niya sa City Engineer's Office agod nga masugilanunan ining 800 million pesos nga pagatukuron nga Coliseum diri sa may syudad. Tang ilaya nga plano sa iya nga transition team, ila nga gusto nga tibasi pwede pa malang hindi 800 million pesos gidya ang magasto mapanubo-nubuan ini nga kagayaban nga pundo pwede pa gamiton sa pagpakayo sa mga merkado namon diriya sa may syudad sa Bacolod. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, si Provincial Planning and Development Officer or Head Miss or Ma'am Maria Lina Sanogal or Marlene Sanogal na terminate bilang PPDO head. Pero siya, nag-file siya sang kaso sa kay Attorney Ray Frando Diaz kay Governor Bong Lacson sa Civil Service Commission. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita bago lang kulanggid Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas na interview man ang aton nga Bombo International Correspondent direkta iya sa may Houston, Texas, si Sir Nor Moranya. Nag-update kita sining pinaka-latest bala nga natabo nga shooting incident or pagmasaker sang 18 anyos nga bata nga lalaki dito iya mismo sa Texas. Ang pinaka-latest subong data, 22 ng patay. 19 ka mga kabataan sa sinanga eskwelahan kay excited patutani nga may activities sa school para sa ila sa nga mga recognition or graduation. And then, duha ka mga manunudlo kag including siya ang 18 anyos ning bata ning lalaki patay man ni may anom tubtob pito pasubong nga ginabulong sa hospital including ining grandma o kon ang lola sining assailant nga ni nga una niya nga gintiro before siya nagkadto sa may eskwelahan agod nga maniro man sang mga kabataan dito including ang mga manunudlo. Ang ginahambal diri sa investigation tinaka-purchase siya sang armas duha gid abi kabilog. Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Kaya ang explanation gani sa ato ni Bombo International Correspondent Nor Moranya nga sa Amerika ya Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas hapos lang gid magbakal sang armas. 18 anyos ka pwede ka na gid makabakal sang armas lutang kag tawo to ya may mga armas at isway nga balitaan ta na lang gid diri sa aton sa Pilipinas nga from time to time may mga massacre or may mass shooting because ang mga tawo to ya pwede lang gid allowed lang gid nga magposes ang armas. So amo ning mga balita natmon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Amon diri ang mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz ang nagluntad nga shooting incident diri sa may banwa sang President Rojas, particular sa barangay Santo Niño. Kung diin gani ang biktima diri ang isa ka anay barangay kapitan sang barangay Bayuyan sa amuman nga banwa. Kilala diri ang biktima kay anay barangay kapitan Nelson Daluyo kag residente sa nasambitan nga barangay kung diin gani nga ginbanggaan ni siya sang mga riding katapos ang riding in tandem kag ginluthang sa ulo ang amo nga biktima. Lapos sa nga tangkugo, dead on the spot. Pinapahayaga nga ti wala makilala pa sa karon ining mga riding and tandem sakay sa Honda TMX nagaduag pula nga motorsiklo. Ang driver nakasuksok sang helmet nga itom kag jacket nga itom. Ang backrider nga amo ang gunman nakasuksok sang bonnet nga itom kag jacket nga brown nga may pagkapatig nga medyo ugis-ugis na.
Sunoy na sa hepe sang President Rojas Municipal Police Station na si Police Captain Alfred De Leon. Kagdugang padri sa ilang follow-up investigation kay manatabo ini kahapon sang aga mga alas 6 sang aga isa ilang pag follow-up medyo nabukid ini nga bahin nang nagdiretso pasaka ng ang motorsiklo sang mga sang riding in tandem kadto sa direksyon sang pagwa na sa pilar, banwa sang pilar or dira na sa may mga banwa nga sakop na sang probinsya sang Iloilo. Sa panawagan diri sa mga kapulisan nga kung sino man na nakakita non siplatan nila dira ang ginlawag naton nga description sang riding in tandem ti magpakigangot lamang sa mga katapos sang kapulisan kay sila nagpakigangot naman dira sa iban nga mga kaiping nga mga kabanwahanan and even dira sa may bahin sa probinsya sang Iloilo para nga kung may may aras na magpalabot sa ila nga nasiplatan nila ang amo nga bihikulo. Kinakabig wala pa diri sang sang motibo no ang mga kapulisan pero may pila diri ka mga anggulo nga ila nga consider nga posible no motibo sa mga katapos ang riding in tandem sa paglutang patay. Isa gani dira ang may kangtanan sa pamolitika kay man anay barangay kapitan ang isa dira posible man sa duta man isa siya ka mangunguma may mga kamaisa rin siya kag ang natabo sa nasambitan nga biktima sang natinalikdan nga tuig 2015 kung sa rin ginlagas ini siya sang isa ka motorsiklo man nga wala makilala ang driver. So muna sa karon nagapadayon investigasyon sa makatapos ng President Rojas Municipal Police Station sa amo nga insidente. Sa pihak nga bahin atong 56 tanan ka mga rescue vehicle sang nga ginpang purchase sang administrasyon ni Contreras ni Governor outgoing Governor Esteban Evan Contreras ining 56 ka mga rescue vehicles ginapabalik sang sangguniang panlalawigan temporaryo gid lamang nga ilang ginapabalik para sa inventory agod nga may baluan kun ano diri ang ila balang criteria sa pagpanagtag sining nasambitan nga mga salakyan sa mga kabanwahanan. Naibaluan nga ining rescue vehicle nga ini sunod diri kay board member Jonathan Sanibesa may arasang 25 million pesos nga budget sa 2020 kag another nga 20 million pesos nga budget sa 2021 sa kabugusan 45 million pesos tanan ang pondo nga ginalokar sa amo nga 56 ka mga rescue vehicle. Kag ang madata na naman nga kaso sang pagpang-hold up diri sa syudad sang Rojas kasanag na sang amon diri nga city proper pero ining mga wala kuya nga mga hold-uppers nagapamiktima sa gihapon sang ila nga mga mabiktima nga nagalagaw sa 10 oras ang kagabihon o kon kaganhon diri sa syudad sang Rojas. Ginalantaw diri sa amon sini makatapos ang Rojas Component City Police Station suno kay Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo nga posible isa lang ka persona o isa ka grupo ang yara sa likod sang pagpang-hold up diri sa amon nga syudad sang Rojas kay man ang ila diri nga ginapunterya ining managalagaw-lagaw sa 10 oras ang kagabihon o kon kaganhon nga nakinuti sa ilang nga cellphone sa dalanon. Amo ni so far maulita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz, Balisimo, Bombolinsi. Kamugi nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, haylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Mayong aga Bombo Lensi, kag mayong aga man Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Una diri ginaduso subong ni Kalibo sang Guriang Bayan member Ketche Luces nga magtukod ang lokal nga gobyerno sang Kalibo sang isa ka mental health facility. Ini matapos nga matalupangdan ang pagkinalhit sa mga individual nga may diferensya sa paminsaron diri sa amon sa banwa sang Kalibo. Ket tiempo na inaini
suno sa ila nga makaangkon man ang banwasang kalibo sang pasilidad nga makabulig sa mga individual nga hindi masarangan sang ila pamilya nga maipabulong. Kay kung sa may mga diferensya lang sang paminsaron ang aton pagaistoryahan, manggarunon gid kami diri sa banwasang kalibo. Dugang man nga balita diri sa amon na uli man sa rambulan ang masadya tani nga binaylihan sa barangay Pagsanghan diri man sa banwasang Banga bilang kaparte ini sang ila selebrasyon man sang ila kapiyastahan kahapon nga adlaw sang Miyerkules. Suno diri kay Kagawad Arnolfo Dominguez nga natabong insidente kahapon sa aga-aga samtang nagapatapos na tani ang ini nga binayli. Ginasugid nga may anas ang duha ka mga individual nga nakaangkon sang way pagkailintindihan sa tunga man sang dance floor samtang nga naga-asaot-saot nga nagresulta gid sa ini nga rambulan. Ang iban sa mga biktima padayon gid nga naka-confined subong diri sa Aklan Provincial Hospital matapos nga ginpanglampusan sang butong kag may ara man nga tinamaan sang bubog sang nabasag nga bote. Samtang dugang nga balita man diri sa amon, dismayado gid ang isa man ka negosyante nga nagapanag-iya sang isa ka restaurant matapos nga ginbit-bit sang way nakilala nga persona ang iya nga mga ginpamakal nga pagagamiton sa iya paglaha man sa iya nga business nga which is isa ka restaurant. Dito ini sa may bahin sang Numancia ang iya nga business pero siya amo ang taga-Banwasang Kalibo kag nagpa-record naman ni siya sa Kalibo Municipal Police Station matapos ang ini nga insidente. Kay ti Bombo Radio Western Visayas nanindahan siya kag ginbilin niya lang anay ang iya ginpamakal sa prente sang Kalibo Public Market apang sa iya pagbalik kapag talikod pagbalik waay na ang iya nga ginpanindahanan. Sa pag-review sang CCTV footage ang nagkuha sa iyang karga, ang iyang ginpamakal, isa ka babae nga ginatansya nga may kataason nga 5'3 hasta 5'4, medyo chubby, kag nagasuksok sang violet nga t-shirt, kag iniman ang nakasuksok sang shorts. Amo lang ni so far, ang aton nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lensi! Damo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon dari ang mga nagapanguna nga balita ti padayon padari nga gina ang paghibalo sa kapulisan sa iban pagidyang nga mga detalye may kaangtanan ni sa pagkasapo sa lapsag nga nasulod sa plastik kag wala na yasang kabuhi sa may kanala sa Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Disunod dariya sa pulis sa may La Paz Police Station nga tugtubya kahapon, hindi pa yan nila maistorya sang maayo ang ining iloy sang lapsag nga 24 anyos. Kay posible, yara pa iniya sa state of shock nga admitted pa sa gyapon tubtob subong sa may ospital. Tinaibaloan nga nagwa sa investigasyon nga sa iya ginaistaran nga boarding house nagbunag ang ining babayi. Pero santo ya sa lalaki nga ka-live-in partner ni sang 24 anyos nga babayi, hindi kuno yalapsag ang ilaya nga haboy. Di padayon niya sa gyapon niya nagapanginwala ang ining lalaki. Kay ti ambal niya dugo lamang kuno toya ang nasulod sa may karton. Sa pihak nga bahin, ginagpakigangot man kita dari aga pa sa aton nga Bombo International Correspondent direktaya sa may UAE si Mama Evangeline Perez Espinosa. Bangod nga ti ang UAE amo ni ang first Gulf country nga nag-announce nga may ara na sila yasang una nga kaso sang monkeypox. Pero tinagpahayag man ang ilang Ministry of Health and Prevention nga fully prepared na sila nga i-handle ang anuman niya nga outbreak o kung anuman niya nga balatian, specifically ang ining monkeypox virus.
kahit ang UAE amo ni siya ang second nga Middle Eastern country matapos ang Israel nga nakadetect man sang monkeypox. Kaga ang ining babayi ang ining kaso nga ni natukiban sa isa ka babayi nga 29 years old, naghalin ini siya sa may West Africa. Kag subong nagapadayon ni siya nga ginadapatan sang medical treatment. Di ang naman in place naman ang ilato yung mga precise mechanism sa pagdiagnose sa mga suspected patients. Kag manginang ilato yung technical advisory team para sa pandemic control, nakapreparar naman sa comprehensive guide para sa ilang surveillance kag early detection. Samtang ti kahapon ginproklamar na Bombo Radio Western Visayas sanday President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio. Tegani kabay pa nga sa ilay nga pagpungko, Bombo Radio Western Visayas, kabay pa nga mag-uswag na ang Pilipinas kay do permi na lang yan kita nga nagabayad sang utang sang administrasyon. Di ba labong buan? Ti amo gidi, Bombo Lindsay, kay ti, syempre, amo na lang ginahambal nila, ti the people have spoken. Kuno mo, 31 milyones na ka mga tao ang nagboto sa ila, di pero pareho sila boto, ti botambalon, ti respetuhon ta, kay ti majority, no, sang tao nagbutar sa ila. Ang aton lang dira, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nga sa ilang pagpungko sa pwesto, kay hindi mo pan sila makritisar. Subo kay tiway pa man sila gani kasugod. Sa pagsugod nila, ti damo iya problema. Luwas sa utang, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Din problema, tagi jablas gatong, no, de bla, why ni siya na sulbar sa current nga administration, butang balon gataas, ganubo, pero gataas, gidya, generally speaking, ang problema sa gatong, nga naka-epekto, maski sa aton nga mga nagapanguna nga mga balaklon, ti kabay pa, isa na sa hatagan sa pagtamod, sining incoming nga administration, Bombo Lindsay. Amo gid bomboan, kag ti mahingyo pa yung daan ang Department of Finance sa next administration, sa sining administrasyon man ni Marcos, nga kakaso na lang ang VAT exemptions agod nga ti maka-generate pagid sang at least 142.5 billion pesos kada tuig. Kag ina gamiton, Bombo Radio Western Visayas, sa pagbayad sang utang sang Pilipinas. Kaya makon mo ang mga imol, mas maga-imol pagid kung mag-amo sini. Di kun utang, lipay-lipay, magbaydanay na, kita payaang sukton. Ka very wrong gid, Bomborita. Ang masubo-subo, no, nga realidad, Bombo Radio Western Visayas sa aton iyang pungsod Pilipinas sa panggobyerno. Pero ti hambal ganin nila, waay pa kita natawo, waay pa natawo ang mga masunod naton nga mga henerasyon, may ara na yagid man nga mga utang ang aton iyang pungsod Pilipinas sa iban iyang mga nasyon. Kag magkabigan ina nga hindi na posible madula iya Bombo Radio Western Visayas sa aton nga mga Filipino. Kag iban nga mga nasyon, iban nga mga pungsod, may mga utang man na Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Kaya mo gid ti sakto gidambal ni Bomboan nga dako naman nga libog sa ulo sa nga masunod nga administrasyon bangod nga ti magluwas sa utang agod nga ti respondihan ang ining pandemya, manubo man nga daan ang revenue sa idalom sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung sa diin ang utang sang Pilipinas naglabot na sa 13 trillion pesos. Kagamo ni subong ang mangin mani ginaalantaw mani sa mga pumuluyo naton kung paano niya paano ni solusyonan i-address sang incoming administration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombo April. Tama ka gidira, Bombo Lensi, no? Kay ti amo gid ni ang ginapangatubang amo ang problema diri sa aton sa pungsod Pilipinas, kaya wais ang improvement. Kay ti bago nila aywan ang ila administration, may ara nagagisang utang. Ay ti ang next administration, hindi lang ang iya problemahon ang iya man nga future nga mga plano, kundi problemahon niya pa ang dati pa nga mga kapalpakan man sang nauna pa nga administration. Hindi lang kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, no? Kay ti amo ni, no? Just like ang mga pumuluyo ang magbayad sang ini nga mga
utang, no? Ibalik sa pumuluyo. Ang ginutang para kuno sa mga imol, para sa COVID response, para sa mga proyekto, para sa pumuluyo. Kay gali, pumuluyo man ang magabayad. Binbalik lang gali man sa aton, Bombolensi. Amo gidido kita man lang mismo ang nagastoya kag naghatag mismo sa aton nga kaugalingon. Ti ang ining utang nga daan gasampawanay na lang ni halin sa sadtuanay nga mga administrasyon mabili na Manila sa next naman nga administration. Dayon ang next administration may bilin man nga utang isaylo naman masampaw naman to sa masunod naman nga administrasyon. Wala na yasang improvement san o kita yan ni mauswag ang aton nga pangabuhi kag wala kita sang may problemahan nga utang man. Ti lang tawon ta sa sining pagpungko man lang tawon ta mangina ang liderato sang magapungko nga presidente kag bag-o ya nga vice presidente. Sige lang alang na gid ang ako nga tiyempo di ko na pagbalik. Okay, sige. Salamat, Gid. Bombo Radio Western Visayas. Kagway naman kita iya mga kabilan minabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, Time in punto las 6 ang takna sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 26 na kita sa bulan sang Mayo, tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Pagpatindog sa Bacolod Coliseum, mahimo nga hindi na madayon kundi himuon na lamang nga trade center. Provincial Planning and Development Office Head Maria Lina Sanugal, ginkakas na bilang empleyado sang Kapitolyo. Samtang PPDO Head Maria Lina Sanugal aminado nga wala na ini nag-report sa trabaho, humalin sa siyang ginsaylo sa Governor's Office. Pulis sa Bacolod ginreklamo nga ng kastigo sa empleyado bangod sa naatrasar nga lechon. Balita National, President-elect Bongbong Marcos kag Vice President-elect Sara Duterte nagproklamar na sa bahin sang National Board of Canvassers. President-elect Ferdinand Marcos Jr. nagpangayos ng pangamuyo kag well wishes para sa pagpadalagan sa pungsod.
Samtang Malacanang nagpalabot sang pagpanginbulahan sa ilan na dayong Bongbong Marcos kag Vice President elect Sara Duterte Carpio matapos sa ila proclamation. Vice President-elect Sara Duterte nagpasalamat sa oportunidad niya makasalbar sang kabuhi sang iban. Sa aton balita, international gunman nga naglutang patay sa 19 ka mga kabataan kag duha ka mga manunudlo sa elementary school sa Texas nagpost sa social media na tuy sa iya intensyon antes ang krimen. US President Joe Biden nagpanawagan sa mga lawmakers nga maghimo na sang tika nga angot sa gun control. Balita sa negosyo, Department of Budget and Management aminado nga may bastante nga tion ang Marcos administration agud nga magpili sa masunod nga secretary. Sa balita sa hinampang samahang basketball ng Pilipinas nag-ako sang responsibilidad sa hindi pag-champion sa SEA Games. Balita sa entertainment, Presidente Rodrigo Duterte nagbisita City Mayor-elect Albi Benitez kag ilang nga ginplastar ang mga plano nga pagbag-o sa igatukod nga Coliseum sa syudad sa Bacolod. Kalakip sa transition team, amo Sunday Congressman Greg Gasataya kag Councilor-elect sa Tadi Saison Al Espino, Jason Villarosa kag kasubong man nga amo Sunday Attorney Cesar Distrito nga nagpapili bilang vice alcalde kag Homer Baez bilang konsehal apang wala nagdaog. Ang transition team ang nagparigayon sa meeting sa City Engineers Office upod sa mga opisyalis sa Development Bank of the Philippines o kun DBP. Ang agenda sa mga ini ang nanungod sa Coliseum construction nga yara pa lamang sa karon sa early phase kag may natalana nga budget nga 800 million pesos. Sunod sa Attorney Cesar Distrito, gilalantaw nila nga mas maayo kung buhina ng pundo para sa proyekto kag ini ang pasimplihon. Gilalantaw man sa mga ini kung mahimo nga i-repurpose na lamang o kung i-convert ang proyekto bilang isa ka convention o kung trade center. Patag sini nga giliyon nga gincheckar de Benitez ang mga proyekto sa syudad agon nga makitaan ang mga nagakinahanglan sa nagakaigong pagtuon. Tinutuyo sini nga makitaan kung sarang pa nga ma-renegotiate sa contractor ang mga proyekto. Pasalig ni distrito nga ilaman, ginpamatian ang bahin sa mga city engineers, bahin sa contractor kag willing o kung willing ang mga ini nga mamati sa proposal sa panibago nga administrasyon. Patag ni distrito nga imbes nga ulaton pa nila ang Hulyo 1, mas maayo nga subong pa lamang amat-amat na sa mga ini nga batunan ang mga proyekto sa syudad. Igatuan namon ang construction sang Coliseum kay para nga makita naton kung ano na ang progress dito. And the purpose is really basi maka-renegotiate ang pagpungko ni isang bagong administrasyon ni Mayor Albi Benitez. We can make the necessary renegotiation. Namati man kita sa side sang mga city engineers, sa side sang contractor, kung ano na ang progress. They are willing also nga mamati man sang proposal sang incoming administration. Ang kabahin sa pagpayag ni Attorney Cesar Distrito, member sang transition team ni Mayor-elect Albi Benitez. Nagpanindugan ng kasumpong ni Bacolod City Mayor Evelio Nardia nga wala sang basihan ang pag-file sinisang electoral protest nga nagapangayo sang manual nga pag-iisip sa mga boto sa May 9 elections. Madumduman nga sa piyak sa masobra sa 60,000 ka mga boto nga abanse sang kasumpong sini sa mayoral race. Nag-file sa gihapon sang electoral protest si Leonardia sang Mayo 20 pagi sa iya nga mga legal counsel nga si Attorney Marcos Vaflor kag Jairi Alimon. Ang protest ang gin-file sa Comelec Central Office sa Intramuros, Manila kag nadakit bilang election protest case number 008-2022. Sunod sa spokesperson na Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nga si Attorney Bong Dilag, ang reklamo ni Leonardia ang exercise and futility
baseless kag frivolous complaint. Sunod siya hindi matuod ang mga akusasyon nga may massive vote buying kag fake voters ang ginpahanugutan nga magkasang boto nga nagresulta sa mysterious kag hindi mapatihan nga resulta sang pinilaay sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Dilag, wala sang documented o kon registered protest o kon objection sa mga watchers ni Lunardia sa mga presinto. Sunod diri mas gindak o kon ginpabakod pa sang COMELEC ang ilang nga posisyon sa clean, honest kag orderly nga ginpatigayon nga piniliay. Panindugan sang abogado kun tani batunon na lang sang kampo ni Lunardia ang kamaturan nga ini ang napaslawan bisan masakit. Well, as we have emphasized, we deem it to be an exercise in futility, a baseless and frivolous complaint. Why? Because of the allegations, ang mga aligasyon, nga there was a massive vote buying and a massive turnout of fake voters. Now, wala man sang documented or registered protest or objection sang ilang mga watcher sa presinto. Not we can recall. Ang kabayan sa pagpayag ni Attorney Bong Dilag, ang spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez. Samtang ginkakas na ang ngalan ni former Negros Occidental Provincial Planning and Development Office o PPDO Head Maria Lina Sanugal sa listahan sa mga capital employees bangod sa malawig na sininga hindi pag-report sa panibagong gindesignar nga pwesto. Kahapon ang pagwa sa Executive Order number 22-23 Series of 2022. Si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga opisyal na nga nagapalos sa ngalan ni Sanugal gikan sa mga empleyado sa probinsya. Ini ang in accordance naman sa Civil Service Commission o kon CSC Memorandum Circular number 13 Series of 2007 nibuluan nga sang Marso. Ining si Sanugal ang gipapanaog sa Governor's Office kag napaidalom sa opisina sa Provincial Administrator gikan sa pwesto sini bilang PPDO head bilang kabahin sa iya sini nga constructive dismissal. Sunod sa EO, si Sanugal ang wala na nag-report sa trabaho humanin sa Marso 18 tubtob sa karon samtang wala naman ini sang leave of absence santo sa certification naging pagwa sang Provincial Human Resource Management Office nga napetsahan Mayo 19 tuig 2022. Bangod nga prolonged unauthorized absence si Sanugal. Ini ang nagtuga naman sa pagka-delay sa paghatag sang payroll para sa mga PPDO officers. Santo sa CSC Memorandum Circular number 13, ang mga opisyalis nga malawig na nga pag-absent kag wala sang approved leave ang makonsiderar nga absent without leave o kun awol. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz sa piyak sa makapilad nila kabeses na paglabot kay Sanugal, nagapamaliban na ini sa pagserbisyo. Nagapati naman sa Diaz nga may mas peaceful kag matawhay kuntani nga solusyon kun ini ang nagasabat sa ila. Apang bangod sa malawig sining hindi pag-report sa opisina, wala naman ang mainisang mahimo kundi ang paluson ini bilang government employee. Kami ka-process ang amon nga payroll. Kung wala ka, arasya mo. Pag number niya, ideally, waton yung gina Hindi gid siya nag-refuse siya despite several reminders. So, we have no other recourse, but muna, di considered siya terminated for cause. Insofar as the records of the province is concerned, wala na siya. Tutay naman lang ilalib credits. Sobra na isa kabulan. Nakibot lang kami nga nagreklamo siya nga ginsaydo siya when it was already agreed with us. Ang kabahay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Magluwas sa gipagwa nga executive order. May separado pa nga sulat nga ginpadala mismo sa puloy-an ni Sanugal kung sa di nakasulat ang opisyal nga pagpalo sa iya bilang empleyado sa provincial government kasubong man ang iya sini nga mga biolasyon. Kasunod sa pagwa sa Executive Order number 22-23 Series of 2022 ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga opisyal na nga naga-terminate kay Provincial Planning Development Office akong PPDO Head Maria Lina Sanugal bilang empleyado sa provincial government, nagsabat naman ini nga naka-file naman siya sang kaso sa Civil Service Commission kaga ombudsman batok sa gobernador kag kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Aminado si Maria Lina Sanugal nga wala na ini nag-report sa trabaho malinsang siya ang ginsaylo sa Governor's Office kag napaidalom sa opisina sang Provincial Administrator. Patag sining nga ginhambalan na niya ang iya nga staff
nga hindi na pag-ilakip ang iya nga pangalan sa payroll bangod hindi na ini mag-report agud nga hindi madelay ang ilang nga mga sweldo. Rason naman sini sa hindi pagtrabaho ang hindi nagakadapat nga mando natuhoy sa constructive dismissal nga kaangay na nga demotion para diri. Suno kay Sanugal, wala na siya plano nga mag-report tub nga wala pa sang desisyon ng CSC sa iya nga gin-file batok sa gobernador sa provincial administrator. Panindugan sini nga ang mando ang more than academic kag makabig na nga oppression kag grave abuse of authority nga yaman niya gin-file sa Civil Service Commission. Pahayag sini nga ginapakita sang duha nga sila ang makagagahom gani ginalantaw ni Sanugal nga kung sarang ini nga himuon sa iya nga department head mas labi na gid nga mahimo ini sang duha sa opisyal akon sa ka-opisyal sa mga ordinaryo nga mga empleyado. Sa nilang payroll para hindi sila madelay kay kung di na pagkakasonyalan ko to laton pa kuya nila mag-DTR kay syempre kaway na kuya report kay makatarungan ang gin order sa akon while ka wait kuya sa Civil Service Commission nga decision di ko ano mag-report nila niya mo tan academic na nang ilaya kag kapakita agad sa ilang oppression gid sa grave abuse of authority kay kwan gid sila nga powerful sila mo man sa gabi na ko nang kontak ko sila bila kontak sa akon gason masali sa laway sa balong ni pangitaon nga katultol man ding nadulong ha. Ang kabayan sa pagpayag ni former Provincial Planning Development Office Head Maria Lina Sanugal. Samtang ginalauman ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga malabot ang target nga 80% sa total population ang mabakunahan sa COVID vaccine sa pagpadigayon sa provincial mass vaccination sa Negros Occidental. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ang probinsya yara pa lamang sa 76% nga fully vaccinated. Ang mass vaccination mangin simultaneous sa tanan nga LGU sang probinsya sa tagsa ka Huwebes kag Biyernes sang semana sa bilog nga bulan sang Hunyo. Inisyatibo ini sa provincial government agud nga ma-improve ang kanamuon sa mga negrense pagi naman sa house-to-house approach sang team sang mga vaccinators kundiin partikularmente nga target ang mga lugar nga manubo ang turnout sang bakuna. Samtang ang sektor sang senior citizens o A2 category amo ang gilalantaw nga problema sa bahin sa vaccination program sa gobyerno bangod jutay lamang ang nagpabakuna. Subay naman sa vaccine gipahig ni Tumimbang nga wala sang problema bangod bastante ang stocks ayan sa storage sa cold room facility sa Provincial Health Office. Justice ay pasakaon tagid ang atong vaccination sige ta na by this June ang amon nga concerted effort sa provincial vaccination day as proposed by Attorney Ray and the governor. We're doing this with the support of the province and we're asking likewise the support of the regional for anything that might help them. Ang kamay naman sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, isa ka pulis ang ginaaligar ng kastigo sang iya nga empleyado bangod wala maluto sa insakto nga oras ang inog-deliver nga lechon. Suno kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, nagpa-blatter sa ila estasyon si Romel Lapore, 37 anyos, residente sa Purok Maynabianon, Barangay Singkang Airport. Agud di reklamo si Police Staff Sergeant Freddy Villas, nagatrabaho sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo matapos ini ginaaligar ginsumbag sa tiyan kag ginsipa bangod wala naluto sa insakto nga oras ang lechon nga ila inog-deliver. Si Villas ang nagapanag-iya sang isa ka lechonan sa syudad. Suno kay Puerto, magluwas sa pagkastigo, ginpahog pa sang pulis si Lapore nga siya ang pagapatyon kag ipakuot kunini ang magreklamo. Santo sa payag sa empleyado, ginhambalan man ini ni Villas nga maga-ubusay sila kwarta kung ini ang magademanda. Suno kay Puerto, may pila sa liog kagbut ko ng biktima kasang ini ang nagpablatter. Gani iya nga ginabisuhan niya siya ang magpa-medical kagay padangat sa Internal Affairs Services ang magapadala kung mapamatud-an gidman nga siya ang ginkastigo. Ang Police Station 8 naman na mag-aasikaso sang complaint nga physical injury batok kay Villas. Suno sa Station Commander sang tinalikdan nga tuig, ginkastigo man ni Villas ang duha sini ka mga empleyado matapos may mabuka sa iya lechonan. Sunod pa diri, makaduha ka beses na nga nasuspende ang pulis bangod sa mga reklamo batok sa iya.
nakita ko may mga kwan sa liog, may mga kwan sa butkon niya. So, umbalya, do galay matsyag do naton siya. Tingin ko ipa-blatter kasi medical ka dito. Kaya kung mag-file ka physical injury, kami sa stasyon diri ang mag-asikaso sa imo complaint. Tapos kadto ka sa IAS. Ang administrative case siya, IAS ang mag-cater. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8, samtang nagpanghinwala naman si Vinya sa ginareklamo batok sa iya. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Sergeant Freddy Vinyas, ginpahayag sini nga hindi pata sa iya bahin bangod makapila ka beses na nga wala nagakaluto sa insakto nga oras ang lechon kag dako ang iya nga pierde sa iya negosyo sunod diri ka mahal sang baboy kag ginasunod lamang sini ang benta. Sunod kay Vinyas, iya gin komprontar sila pore kag ginhambalan sang yara na sila sa salakyan nga liwaton ng pagluto. Sunod diri may iban man nga mga empleyado sa salakyan sang natabo ang pagkumprontahanay. Sunod pa sa iya wala niya gin exercise ang iya pagkapuli sa insidente kundi bilang isa ka amo sa empleyado. Gindugang man sini nga kun magpasaka gid man sang kaso sila pore, ma-file man ini sang kaso bangod may mga sala man ang empleyado sa iya. Iya man pag-aatubangon ng reklamo batok sa iya. Pero nilang ilaw. Hindi mo na sa ako niya pagka-pulis, walang ginagamit. Kasi kay ako may natagiya. Ang kuhan mo, natabuhan lang din ako na din negosyo. Ikumprontar ko sa ilaw naman, pero nilang ginahimo ang ilaw. Sa kuhan nga natabuhan, to lang sasay kami bus-busin. Ilaw na daan, isa pa, lain pa ginang ubran nilang inluto. Kaya mo tantabogin na daw, taas busis ko lang. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Staff Sergeant Freddy Vinyas, ang ginareklamo nga pulis nga nang kastigo. Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kangamoyan to ang mga kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Kag sabay naman sa mga detalye sa ato nagapaunang nga balita national, international. Kaiban pagid nga mga dalalagko, may init-init madalagko nga mga balita sa aton siniya pagpanumbalik dili lamang sa Bombo News and Views Morning Edition. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Time 23 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaron, lito na kita sa madetali na sa ito nagapauna nga mga balita nasyonal. Ginproklamar na sa Kongreso bila ika-17 nga presidente sa Republic of the Philippines, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Asubo man si Mayor Sara Duterte Carpio bilang ika-15 nga vice-presidente sang pungsod kagabi. Si Marcos nga nagpadalaga sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas kag nagkampanya sang plataforma nga pag-isa ang nakaagom sang 31,629,783 votes sa official tally para sa presidential race, samtang si Duterte Carpio ang may 32,208,417 votes. Si Marcos kag Duterte ang labing una nga tandem nga na-elect sa duha ka pinakamataas sa posisyon sa pungsod humalin kay former President Gloria Macapagal Arroyo kag anay Vice President Noli de Castro sang 2004. Bangod sa 58% nga votes, si Marcos ang mangin labing una nga presidente ang gipili sang mayoriya matapos ang EDSA Revolution nga mo naman ang nagpahalin si amay si late dictator Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto. Samtang 61% naman ang nakuha nga boto ni Duterte Carpio. Ang proclamation ang ginpangunahan ni Senate President Vicente Soto III kag House Speaker Lord Alan Velasco. Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. May we request the duly elected President, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., to proceed to the rostrum. Honorable Sara Zimmerman Duterte, the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. May we request the duly elected Vice President Sara Zimmerman Duterte Carpio to proceed to the rostrum. May we also request the family of the duly elected Vice President, Inday Sara Duterte, to accompany her to the rostrum, please. Ang kamay sa pagproklamar sa Kongreso sa ilan na President-elect Bongbong Marcos kag Vice President-elect Sara Duterte. Samtang nagpangayo sang pagpangamuyo kag well wishes si President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa publiko kag ginpahayag nga luyag niya nga mangin maayo nga pinuno para sa pungsod. Sa atubang sa mga reporters pagkatapos ang iyang proclamation, nagpromisa si Marcos Jr. nga hindi man sila perpekto, apang magapaninguha sila agud nga malabot ang perfection. Gani nagpangayo ini sang pagpangamuyo kag well wishes. Bangod luyag niya nga mangin maayo nga presidente, bangod kun maayo ang pinuno, mangin maayo man ang pungsod. Humbled man ini, bangod bilang isa ka public servant, ang pinakaimportante nga buta nga iya mabaton nagikan sa mga pumuluyo amo ang ilang nga boto nga nagapatimaan sang paglaom kag pagsalig para sa ila futuro. Sunod diri ang pagbaton sini sang masobra 31 million votes nagikan sa mga Filipino ang isa ka importante nga ekspresyon sang pagsalig siya naagom sa iya nga public life. Gin-congratulate man ni Marcos sa mga ahensya kay mga personnel nga involvado sa electoral process. Sunod siya ang na-inspire sa responsibilidad niya ginhatag sa iya. Sa karon wala pa sang anunsyo kung saan ang petsa sang inaugurasyon ni Marcos Jr. apang siya ang natala na nga mag-assume sa opisina sa Hunyo 30. I am humbled because for anyone in public service or in a public life, the most valuable thing you may receive from a fellow citizen is their vote, because embedded in that vote are their hopes and their aspiration for the future. I am inspired by this responsibility that has been given me. So I ask you all, pray for me, wish me well. I want to do well, because when a president does well, the country does well, and I want to do well for this country.
Ang kabayan sa pagpayag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang congratulate naman sa Malacanang si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Sara Duterte Carpio matapos sa ila proclamation sa Kongreso kahapon. Ginhangkat ni Acting Palace Spokesperson Martin Andanara ang mga Filipino nga suportahan ang bag-o nga mga pinuno. Sa isa ka statement, gipag ni Andanar nga ang proclamation ceremony sa Kongreso ang nagmarka sa isa ka historic milestone sa politika sa pungsod kag nagapakita sa demokrasya. Sunod sa iya kadungan sa pagsulod sang bag-o nga mga pinuno sa responsibilidad kapag panghangkat sa ilang mga opisina, nagapanuwagan ang palasyo sa mga pumulo nga suportahan ang mga newly elected leaders. Si Marcos, 64 anyos, kag Duterte Carpio, nga mangin 44 anyos sa Mayo 31, ang formal nga mag-assume sa opisina sa Hunyo 30 sa Udto, kag magapabilin sa pwesto tubtob tuig 2028. Sila ang magabulos kay President Rodrigo Duterte kag Vice President Leni Robredo. Sunod sa kay Andanar, magatrabaho ang Presidential Transition Committee sa kampo ni Marcos para sa isa ka malinong, matawhay, smooth nga pagpagbago sa administrasyon. Sunod sa iya, wala pa na finalize ang meeting date ni Duterte kag Marcos na tuy sa mabutang may kaangtanan sa transition. Samtang gindedicate ni Vice President Sara Duterte Carpio ang iyang kadalagan sa 2022 election sa mga biktima sang terorismo, pagpang-abuso, krimen kag bullying. Sunod kay Duterte Carpio, ginadedicate sini ang iyang oportunidad nga magserve bilang Vice Presidente kay Kian Gabriel, Larry, Jarin, Frederick kag tanan nga nagtaliwan bangod sa terorismo, pagpang-abuso, kriminalidad kag bullying. Nagpasalamat man ini sa oportunidad nga makaluwas sang kabuhi. Ginhangkat sang Vice President-elect ang mga pumuluyo nga magbuligay para sa isa ka pungsod nga malinong kag may pag-isa. Sunod sa iya palangga sang tanan ng Pilipinas kay nagapangabay nga ubayan sa Ginoo ang pungsod. Ginpasalamatan man sini ang Commission on Election sa CONCOMELEC, mga manunudlo, ang uniform personnel kag ang Kongreso bangod sa general peaceful kag matawhay nga eleksyon. Sunod diri ang iya kadalagan, ang kadalagan man sang tanan nga nagbulig, nagpate kag nagsuporta sa iya. Wala naman sinigin sabat kun nga wala nakatambong ang iya nga pamilya sa proklamasyon. Kaya nagpasalamat na lamang sa media sa interaction pagkatapos sang proklamasyon. The Commission on Elections, our teachers, police and soldiers, and the honorable members of Congress in joint session, thank you for a generally peaceful and orderly election. Ang akong pagdaog, mao'y kadaugan sa tanan, nitabang, naningkamot, o misuporta ka nato. The opportunity to serve as Vice President, I dedicate to Kian Gabriel, to Larry, to Jaren, and Frederick, and all those who passed because of terrorism, abuse, criminality, and bullying. Thank you for the opportunity to save lives. Magtulungan tayo para sa isang bayan na mapayapa at nagkakaisa. Ang kabayan sa pagpayag ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Sa anong ginapusan nga balita national, nagpamalibad naman si Vice President Sara Duterte Carpio nga sabto ng pamangkot kung nga wala nagtambong iya sini pamilya sa iya proclamation kahapon sa Batasang Pambansa Complex sa Quezon City. Pagkatapos ng proklamasyon, nag-deliver si Duterte Carpio sang victory message sini sa mga media kung saan iya gin-dedicate ang iya katalagaan sa mga nagkalamatay nga biktima sang terorismo, abuso, bullying kag kriminalidad. Apang sa gipamangkot ini natuloy sa absence sa iya sini nga pamilya, kalakip ng bana sini nga si Mans Carpio, amay nga si Presidente Rodrigo Duterte kag mga uton nga sanday Davao City Representative Paulo kag Davao City Mayor-elect Sebastian, iloy nga si Elizabeth Zimmerman kag ang mga kabataan sa seremonya. Naghipos lamang ang Vice President-elect kag nagpasalamat antes naglakat sa kinaandan, ginaupdan sa ilang mga pamilyang newly elected President kag Vice President kung magsaka na sila sa rostrum sa Batasang Pambansa Complex agon nga magbaton sa ilang Certificate of Canvass kag iproklamar bilang electoral victor sang Senate President kag Speaker of the House. Apang sa tiunan ni Duterte Carpio, siya ang nagaisano lamang kagabi si Presidente Rodrigo Duterte ayara sa Malacanang Palace ka nagbaton sang credentials sang apat kabag-o nga mga ambassadors sa gikan sa Cambodia, Indonesia, Argentina kag Greece.
Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapangunang nga mga balita international, nagpost pa sa social media ang gunman nga naglutang patay sa 19 ka mga kabataan kag duha ka mga manunudlo sa isa ka elementary school sa Texas na tuy sa iya intensyon antes ini nagsulod sa isa ka 4th grade classroom kung saan nagluntad ang pagpanglutang sunod sa mga state kag federal officials. Sunod sa kay Lieutenant Christopher Olivares, tagpamaba sa Texas Department of Public Safety, na nirado ang suspetsado nga si Salvador Ramos sa sulod sang classroom kag ginahibalo pa sa mga otoridad kung ano ang motibo sini kag kung ano ang nag-trigger sa iya. Nagsugod ang krimen sa gilutang ni Ramos ang iya 66 anyos nga lola nga si Cecilia Martinez Gonzalez sa Guya, siya puluyan sa Uvalde. Sunod sa Texas Governor Greg Abbott, si Ramos ay isa ka high school dropout nga wala sang criminal record man gani o kon mental health history. Wala man ini naghatag sang bisan ano nga warning sa iya krimen. Tubtub nga naglabot ini sa eskwelahan kung sa din nagpost ini sa Facebook nga iya pagalutangon ang iya lola nga nagtrabaho bilang teacher's aide sa elementary school tubtub tuig 2020. Sa ikadwa sini nga post sa FB, ngipag sang gunman nga natiro na sini ang iya sini nga lola. 15 minutos matapos siya nag-abot sa eskwelahan, nagpost si Ramos nga pagalutangon naman sini ang isa ka elementary school. Si Ramos ang naggamit sa malaba nga rifle nga ginalantaw nga isa ka AR style gun kag ginahibalo pa sa mga investigador kundiin kag paano niya ini nga nakuha. Ang mga opisyales nga nagresponder sa shooting ang nangbuka naman sa mga bintana agud nga mabuligan ang mga manunudlo ka estudyante nga mag-evacuate sa amo nga eskwelahan. 17 tanan ka mga persona ang pilason samtang bangkay sa mga nagkalamatay ang nakuha na sa campus apang nagapabilin ini nga crime scene kag gindismiss sa mga estudyante sa sulod sa isa ka tuig. Sunod sa kay Bombo International Correspondent Nur Moranya, direkta sa Houston, Texas, tubtub karon in shocked pa ang mga residente sa natabo. Sunod sa kay Moranya, isa sa mga factors kung nga madamo sa mga nagakatabo nga shooting incidents sa Estados Unidos amo ang availability sa mga armas sa pungsod. Sunod sa iya kabahin sang constitutional right sa isa ka persona sa Estados Unidos ang paghupot sang armas luthang basta yara lamang sa legal nga edad. Wala man sang traffic o kung specific nga layi nga nag-regulate kung pila ka armas ang sarang nga mahupot sa isa ka persona. Sunod pa sa iya, barato ang armas luthang para sa mga Amerikano. Magluwas diri, wala maayo nagapalibog sang palaboyan ang mga Americans bangod kalabanan sa mga ini, suportado gid sang gobyerno. Tungod kay constitutional right, amendment number 2, right to bear arms to defend yourself sa tawag na armas no bumbuan. Ang bilog diri nga US ya especially diri sa mga sa Texas no maka-own ka gid sang armas kag dason free ka mag-own sa armas kung hindi kaya free tani nga mag panghalit sang perios mo. Ang kamay naman sa pagpag ni Bombo International Correspondent Nur Moranya direkta sa Houston, Texas. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, gindeklarar ni US President Joe Biden sa isa ka emotional nga speech ang subong nga tion nga maghimo sang tikang sa kasakit matapos nga nagluntad ang pagpangluthang sa isa ka elementary school sa Texas kung sa diin 19 ka mga kabataan kag duha ka manunudlo ang nadulaan sang kabuhi. Suno kay Biden mahapos lamang maka-access sa nagkalain-lain nga sa isang armas sa Estados Unidos samtang nagahambal iya ginpresentar ang kasubo kaakig kag frustration sa mga Amerikano kag namangkot kun nga ila ginapahanugutan nga ini ang paday nga matabo sa pungsod kinpag sini nga ang mga manufacturer sa mga armas luthang ang duha ka dekada na nga nagahimo sa kag nagabaligya sang assault weapons kag nagahatag sa ila sang pinakadako nga ginansya. Suno kay Biden dapat makaangkon sang kaisog nga manindugan batok sa nasambit nga industriya. Apisar sini wala naman nagduso sang specific gun control proposal ang presidente o kung nagpanawagan sa Kongreso nga magboto sa legislation. Si Biden ang nag-deliver sang iya remarks sa Roosevelt Room sang White House
2 ka oras matapos ini nag-abot nagikan sa 5-day trip sa South Korea kag Japan. Sunod sa iya wala na sang iban pa nga pungsod nga may kaangay nga problema sa mass shooting. Sunod diri antes siya nagpungko sa pwesto. Siya naglaom nga hindi na matabo ini mga pagpanglutang sa iya nga termino. Nakig-unong manini sa mga ginikanan nga nadulaan sang mga kabataan. These kinds of mass shootings rarely happen anywhere else in the world. Why? They have mental health problems. They have domestic disputes in other countries. They have people who are lost. But these kinds of mass shootings never happen with the kind of frequency they happen in America. Why? Why are we willing to live with this carnage? Why do we keep letting this happen? Where in God's name is our backbone to have the courage to deal with it and stand up to the lobbies? It's a time to turn this pain into action. For every parent, for every citizen in this country, we have to make it clear to every elected official in this country, it's time to act. Ang kabayan sa pagpayag ni US President Joe Biden. Samtang sa aton man nga balita sa negosyo, may nagkakaigo pa nga tion ang masunod nga administrasyon agad nga mag-appoint sang masunod nga pinuno sang Department of Budget and Management o kon DBM sunod sa officer in charge sang ahensya. Sa karon wala pa nahingadlan ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iya team sang economic managers kag budget secretary. Samtang payag sang DBM nga na-finalize na sini ang mga suggestion sa legislative agenda nga igapursu sang masunod nga administrasyon suno kay DBM OIC Secretary Tina Canda. Nagapati si Canda nga hindi pa late si Marcos Jr. sa pag-anunsar sang iyang choice bilang budget chief. Suno sa iya, ang mga problema amo ang kunang appointee ang nagikan sa pribado nga sektor kag hindi pamilyar sa procedures kag finances ang gobyerno. Una nang ginpahayag ni Canda nga ang incoming administration ang dapat magtrabaho sa tight budget nga kapin 5.268 trillion pesos sa 2023. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 32 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 66 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 15 centavos. Ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 95 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 18 centavos. Sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kay Petron stations, ang unleaded na may balora 77 pesos and 10 centavos, top to 78 pesos and 9 centavos, ang premium na balor sang 77 pesos and 85 centavos, top to 81 pesos and 59 centavos, samtang ang diesel na balor sang 72 pesos and 53 centavos, top to 73 pesos and 22 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagpangayos ang pasaylo ang samahang basketball ng Pilipinas o kon SBP kag ginako ang bilog nga responsibilidad sa nangin resulta sa performance ng Philippine basketball team sa natapos nga 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Suno kay SBP President Al Panlilio, sila ang nag-share sa pagkadismaya sa mga Filipino basketball fans kag ginaako ang bilog nga responsibilidad sa nangin resulta sa ilang 31st SEA Games campaign. Nagpangayo ni sa pasaylo nga wala nila nahatag o kon nahatagan sa nagkakaigo nga suporta ang ila teams agod niya makuha ang bulawan. Nagikan sa 4 ka mga gold medals ang 2019 edition sang SEA Games, isa lamang ka gold ang depensahan sang Gilas nga nagikan sa women's 5x5 team. Wala naman nakuha sang Gilas 3x3 team ang kadalagan samtang naperde ang Gilas Pilipinas sa Indonesia kay nakakuha sang silver. Ini ang labing unang kahigayonan humalin 1989 nga napaslawan ang men's team nga makakuha sang gold. Suno sa SBP wala sila sang excuses kag ila natun-an ang ilang leksyon. Nagpromesa man ini nga ila pagabawion ng ilang spot. Samtang sa aton naman balita sa entertainment, nagbisita si Presidente Rodrigo Duterte sa haya ni late Queen of Philippine Movies, Susan Roses kagabi. Si Duterte ang nagpadulong sa Heritage Park kaupod si Senator Bongo kag sila ang nakigunong sa bata ni Roses nga si Senator Grace Poe. Subong adlaw na tala na igalubong si Susan Roses sa Manila North Cemetery. Si Roses nga nagtaliwan sang Biyernes ang balo sa aktor nga si Fernando Poe Jr. o kung si FPJ, ang King of Philippine Movies. Mismo si Senator Grace Poe ang nag-anunsyar
sang kamatayon siya sini nga Iloy nga si Jesusa Sonora po sa matuton nga ngalan sa Mayo 20 sang sini nga tuig 2022. Si Grace po isa sa mga presidential candidates ang nagpadalagan sa eleksyon sa 2016 kung sa din si Duterte ang nagdaog. Kahapon ginbato naman ni Senator Grace Poe ang Portrait of Recognition bilang isa ka living legend outstanding Filipino nagikan sa Philippine Postal Corporation para sa Iloy nga si Susan Roses. Gin-tweet ni Poe ang litrato sini samtang ginabaton ang token of appreciation sa sini Iloy nagikan sa PhilPost officials ay nagpasalamat sa pagkilala kay Roses bilang isa sa mga living legends outstanding Filipinos. Sunod sa iya ginapabugal kag ginakalipay sini nga nabaton o kung mabaton ang amo nga recognition. Si Roses ang nalakip sa mga napilian para sa bagong stamps ng outstanding Filipinos nga napamatud-an nga nangin inspirasyon sa ilatag sa tagsa kapatag. Kaupod ni Roses sa Nora Honor, Gloria Romero, Rosa Rosal kag Vilma Santos. Scientists nga sa Dr. Ernesto O. Domingo kag Dr. Baldomero Olivera kag bowler Olivia Bongku, kasubuman ang basketball player na si El Presidente Ramon Fernandez. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga kababainhan. Ini ang masaming nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kang isang hugot nga pamungos o kun hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init. Bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kaga ginahimo sini vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kon ang pag-bleach sini ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kay nagakadapat lang agud nga maghukas ang higko sang excess oil. Kung magpanghusay magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Samtang sa aton balitang espesyal, masami sa mga magkagugma, particularmente na sa mga lamharon pang edad, ang nagatabo-tabo, labi na gid kung hindi luyag nga may buluan sa ilang mga ginikanan, ang ilang relasyon. Relate? Lagyan man bala ninyo ang ining nga mga hitabo, mga kabombo? Kaanga man sini ang isa ka lalaking electrician sa Pungsod, India, nga ginpahalin sa ilang lugar. Bangod sa ini ang masami nga kabangdanan sa dugay-dugay nga power outages sa ila sini nga village nga tugas sa masami sini nga pag-upod kag pag-utod sang power supply sa bilog nga lugar sa tiyon nga ini ang makikita sa iya sini nga nobya. Sa sulod sa pila na kasimana ginaantos sa mga residente sa Gainspur, isa kagamay nga village sa Fumia District sa Eastern Bihar, ang masami nga pag-brown out nga nagakatabo masami inoras lamang makaligad sang pagtunod sa adlaw. Ini ang ginakatingala gid sa mga pumuloy bangod ang power company ang wala man naka-report sa bisan ano nga power grid malfunctions. Kag wala man ini nagakatabo sa kaingod nga mga minuro o kon village. Bangod sini mas nagdamo ang naghatag sa atensyon sa oras kung sano masami nga nagakatabo ang brown out kag natumod na ini ang nagakatabo makaligad lamang sang pagtunod sang adlaw. Bangod sini nagsuspetso na ang mga residente nga may foul play gani ila ini nga ginaimbestigahan. Isa kagabi, ari sa liwat nga natabo ang nakaanda na nga brownout. Pila ka mga residente sa Gainspur ang naghuman sang search party kag ginpangita ang sabat sa ila palamangkutanon. Matapos ang maid-id nga pag-usoy sa dalanon nalabot sa mga ini ang village schoolyard kung saan ila na diskubrihan ang duha ka magkahagugma, ang duha ka mga punay kag mga kapispisan kag daw kaangay nga sila ang ginatago lamang ang ila sini nga relasyon. Naibuloan nga ang lalaki nga isa ka electrician tuman ka desperado nga matago ang ila relasyon gani ginautod sini ang power supply sa sulod sa 2-3 ka oras kada gabi sa tiyon nga sila ang nagakilit anay sa tinutuyo nga wala sang may makakita sa ila. Matapos mag-ako sa pagsabotay sa bilog nga village sa sulod sang pila ka semana, ang electrician ang ilaligan na kastiguhan, ginkalbo kag ginparada sa dalan bilang silot. Sa piyak sini, mahambal man nga nakaangkon sang happy ending ang duha bangod nga matapos natukiban ang ila secret romance, sila ang persahan nga ginpakasal sa mga village elders, no? Pahayag sa residente sa village na si Marar Ram Murbo,
Ang lalaki ang gikasal sa nobya sa tubang sang Skar or Sarpanch ukon ang nagdesisyon sa village kasi iban pa nga village council members. Ang pagpakasal ang ginaligar nga nagsalbar sa electrician gikan sa pagpangatubang sa mga legal violations bangod wala na ini ginpasakaan pa sang kaso. Uy, happy ending manggali no? Philippine Standard Time 45 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo kag amoy yadto ang pagdulong namo sa inyo sa madalalako bag-o kag subong mapres ka mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes Petsa 26 sa bulan sa Mayo 2022. Standby na kamo sumasunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Lacciones, aton siningan news analysis may tigulo sa masunod nga eleksyon. Ang mga alkalde, mayara naman sang pagabuyan, labi na gid sa lugar kung sa diin siya ang mahuyang. Tingwaan nga ang kapitan ang maislan para sa masunod nga eleksyon, siya ang pagasuportahan. Mayara man nga gikan sa piyak nga partido. Sa karon nagaamat-amat na kamang para manginkalyado. Sa partido nga iya ginayaw-yaw kag ginakontra sadto tungod sa nakita niya nga palabuton nga pundo. Amoy ni ang lakat sang aton politika. Pagbulo baliskad kun kaisa, labi na gid kun sila ang makabintaha kag makatagman para sa ila bulsa. Aton gid sila pirmi nga panilagan, labi na gid ang mga may plano sa pagpadalagan. Hibaluon maayo ang ila katuyuan para hindi naton sila hinulsulan. Ang ini nga pangunang-una ang pananawan ng ginpadala ni Jeffrey Pilayo sang Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man. Sa ngala sa Shata Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes sa 26 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ika-apat ang adlaw sang Webes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa Shata ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. May isa ka miyembro sang Aki Quadra Robbery Group diri sa Maya Syudad sa Bacolod nga naserbihan na sang mandamiento de arresto bangod sa kaso may kang tanan sa violation sang Republic Act 9165. Kaga 300,000 pesos nga balor sang illegal nga druga na konpiskar sang City Drug Enforcement Unit sa ginpatigayon ng buy-bust operation. Mamo Grace Lynn Lebaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, isa anay ka membro sang Aki Quadra Robbery Group ang ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso no may rakantanan sa illegal nga droga. So Bombo Arlene, ining si Lloyd Martin Lopez. Lloyd Martin Lopez ang kagapo na nakpan sa barangay Takuling, especialmente sa Purok Planeta 6 Road, Puente Villa, Subdivision, sang gipatigayan ini, sang Police Station 6 o Marlin. So, may ara ni sang warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Jovi Victoriano Joso sang Regional Trial Court Branch 49, Syudad sang Bacolod. So, Marlin, subong ara na sa kusudiya sang Police Station 6 diri sa Bacolod City. Samtang isa ka high-value individual ang nadakpan sa kaso noon sa drug buy-bust operation patigayon sa Bacolod City Drug Enforcement Unit kag iningalanan kay Jesus Cordova Jr. Jesus Cordova Jr., 26 anyos, kag ini siya Marlin nakaisdal sa Purok Bayanihan 1 Barangay Punta Taytay kag nakuha sa iya Erlin ang 394,400 pesos nga balor sang illegal nga droga. May ara sa 17 tanan ka mga heat-sealed transparent plastic sachets containing suspected shabu kag nagabugat ini sang 58 no, more or less 58 grams ang nakuha sa suspect. Kag subong na naman sa kusiya sa Police Station 9 ining si Jesus Cordova Jr. Bambar. Okay, pila ka grams inaasang illegal nga druga pa mo, Grace? More or less 58 no, ka mga gramos Bambar. Okay. So, support man nagawa. Aba na nga kung magadangat na sa mo nga balor, makabig ka na yung high value individual. Insakto na Bamba Erling. So kabata pa sini sa iya kagibalon tama no ang dugang background pagid kay posible makatudlo pagid sa mas dako-dako no nga personality sa pag-engage illegal drugs. Okay, sige. Thank you mo, Grace. Yes, Ma'am Marlene, ini si Bombo Grace din Lebaton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lebaton. Sa minuto sa Banwa ang nabilin antas ang alas sa Shata sa aga. Dugay-dugay magasulod ang ato na Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like French fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig, nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ngayon ng Huwebes, Mayo 26, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang proklamasyon ng COMELEC sa 55 mga nanalong mga party list group tuloy-tuloy na mamayang hapon. Samantala, President-elect Marcos sinimulan na rin ang mga paghahanda para sa pag-upo sa pwesto. May mga pila pa rin sa mga supporters at Vice President-elect naman Sara Duterte. Nakahanay na rin ang mga gawin bago pa man ang pagpasok ng Marcos administration. Ang Malacanang naman tiniyak ang gagawing pag-welcome ni Pangulong Duterte sa kanyang magiging successor sa palasyo na si President-elect Bongbong Marcos. At sa atin naman police report, babaeng department manager ng Isabela 2 Electric Cooperative abay binaril patay. At sa international news tutukan, pinirmahan na ni US President Joe Biden ang isang executive order para sa reforma ng mga kapulisan sa Amerika. Samantala si Pope Francis naman, labis na ikinalungkot ang massacre sa mga estudyante at guro doon sa may Texas. Sa sports balita naman, malaking pagbabago daw asahan na ipapatupad sa Gilas Pilipinas matapos na hindi makuha ang gintong medalya sa katatapos lamang na Southeast Asian Games. At sa entertainment news naman, mga iniwang alaala ng veteranang aktres na si Susan Roses patuloy na ginugunita sa second tribute para sa kanya bago ang libing mamayang tanghali. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, tuloy na nga ang proklamasyon ng Commission Elections sa COMELEC. Doon po naman sa 55 mga nanalong mga party list groups. Itinakda ang proklamasyon mamayang alas 4 ng hapon doon sa Philippine International Convention Center Forum 2. Ito po ay 10th. Sinilabas na complete list ng mga nanalong party list groups. Ang lahat ng mga ito ay entitled ng isa o higit pa na upuan sa darating naman na 19th Congress. Ang top-notcher nga sa naturang listahan ay ang party list group na ACT-CIS, habang ang grupong Kabataan at Gabriela na naharap naman sa mga petisyon para sa kanselasyon ng rehistrasyon mula sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ay ipoproklama na rin, habang yung United Senior Citizens na pumwesto sa ika-37 noong nakalipas na linggo sa canvassing sa report ng COMELEC ay wala raw sa listahan. Ang Senior Citizens PL na nauna nang naghain ng disqualification laban naman sa naturang grupo. At narito po itong mga ipoproklama na mamayang hapon na mga party list. Ang number 1 nga dito itong ACTA-CIS, number 2, One Rider PL, number 3, Tingog, number 4 party list ang 4Ps, number 5 ako Bicol, Sagip, ang Probinsyano, Oswag Ilonggo, number 9 Totok Tuwin, number 10 ang Sibak party list, number 11 Senior Citizens PL, number 12 ang Duterte Youth, Agimat, Kabataan, Angat, Marino, ako Bisaya, Probinsyano ako, number 19 LPGMA, number 20 party list group API, number 21 Gabriela, number 22 CWS, Agre, number 24 P3PW, number 25 ako Ilocano ako, number 6 Kusug Tausug, number 27 Anwaray, number 20 party list Kalinga o Kalinga, number 29 Agap, number 30 Co-op Natco,
Number 31, Party List, Malasakit at Bayanihan. Number 32, BHW Party List. Number 33, ang GP Party. Number 34, ang BH. Number 35, ACT Teachers. Number 36 na party list, ang TGP. At number 37 naman, na top-notcher din, ang Bicol Saro. Number 38, Domper PTDA. Number 39, Pinuno. Number 40, Abang Lingkod. Number 41, PBE Party List. Number 42, OFW Party List. Number 43, Abono. Number 44, Anak Kalusugan. Number 45, Kabayan. 46, Magsasaka Party List. Number 47, Party List, One Pacman. Number 48 naman ang APIC Party List. Number 49, Pusong Pinoy Party List. Number 50, TUCP. Number 51, Patrol Party List. Number 52, Manila Teachers. Number 53, Ambis OWA. Number 54, Philreca. At number 55, yung Alona Party List. Yan ang nakatakdang proklama na mamayang hapon. Babalikan natin ang usaping yan, kung di pa rin sa pagkipag-ugnayan natin sa COMELEC. Kahapon nga mga kabombo, kay Star Nation, gabi po kagabi ay natapos na rin itong formal na pagproklama na kay President-elect Bongbong Marcos at President o Vice President-elect Sara Duterte Carpio. At dito nga sinasabi na magsisimula na rin sila sa paghahanda para naman sa pag-upo na sa pwesto. Ang tawag po dito ay transition. May madagdag pang mga detalye dito si Bombo Dennis Samito. Pumasok na ang transition team sa panibagong bahagi. Ito yung yugto kung saan ay sinisimula na yung mga paghahanda para sa paglilipat ng kapangyarihan mula kay Pangulong Rodrigo Duterte patungo sa bagong presidente ng ating bansa. At ito nga ay si President-elect Bongbong Marcos Jr. At kagabi ay naisagawa na itong proklamasyon para sa nanalong presidente at vice-presidente sa pamamagitan ng 31 million votes mahigit ay naitaas na ang kamay nitong si President-elect Marcos at yan ay sa pangunguna ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ang leader ng Kamara, si House Speaker Lord Alan Velasco, habang ang leader naman ng Senado ay si Senate President Vicente Tito Soto III ang siyang nangasiwa sa naturang pagtataas ng kamay, deklarasyon ng panalo nitong si Marcos Jr. Ganon din para sa pagka-vice presidente kay Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio. At kaugnay nito, Bombo Elmar, ay umaapila ng panalangin si Marcos Jr. kaugnay doon sa mga paghahanda at pagsalubong niya sa paghawak ng tungkulin na gagampanan. Napakasensitibong tungkulin kasi ang kanyang magiging trabaho sa susunod na 6 na taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni President-elect Bongbong Marcos Jr. Because for anyone in public service or in a public life, the most valuable thing you may receive from a fellow citizen is their vote. Because embedded in that vote are their hopes and their aspirations for the future. But also embedded in that vote are the trust and the confidence that they give to you to take them to that aspirational future. And that is why to have received over 31 million votes from our countrymen is as valuable a expression of trust as can be had by anyone in public life. And so for that, I thank our people. And beyond that, I promise you that we may not be perfect, but we will always strive to perfection. Thank you very much. I congratulate all of those involved in the electoral process, the COMELEC, all our teachers, our BIs, up to the National Board of Canvass here in Congress. For what I can say is, in my experience, the best run election that we have seen, and that it has reflected truly the voice of the people
and the choice of the people. So I am more inspired by this responsibility that has been given me. So I ask you all, pray for me, wish me well. I want to do well because when a president does well, the country does well. Yan ang bahagi nga ng naging pahayag ni President-elect Bongbong Marcos. Sabi niya, kung ang leader ay maayos ang kalagayan, ganun din ang magiging patakbo sa bayan. Kaya sana raw ay ipanalangin siya ng ating mga kababayan sa paghawak ng bagong tungkulin na sabi nga mabigat na tungkulin, pero nangako siya na kanyang gagampanan alinsunod doon sa itinatakda ng batas. Samantala, ito naman yung naging mensahe ni Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio kaugnay doon sa kanyang mga plano at ano yung kanilang pinagkakaabalahan ngayon bago pa man ang pag-upo sa pwesto bilang susunod na Vice Presidente. Narito ang tinig ni Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio. Magtulungan tayo para sa isang bayan na mapayapa at nagkakaisa. Mahal natin ang Pilipinas. May God bless the Philippines. Daghang salamat. Yan ang maikling mensahe ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. At kaugnay niyan, Bombo Elmar, tuloy-tuloy na yung trabaho ng transition team sa pangunguna nitong si Attorney Vic Rodriguez, tagapagsalita at Chief of Staff ni President-elect Bongbong Marcos dahil sila yung susunod na hahawak ng masaselang tungkulin sa ating pamahalaan pagsapit ng June 30 ng tanghali ay yung susunod na administrasyon na yung mga ngasiwa sa maraming bagay at syempre yung pagbalangkas ng gabinete at iba pang mga programa na nakapaloob doon sa naisin din ng susunod na leader ng ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, so tapos na rin ang trabaho dyan ng mga congressman at mga senador, Bombo Dennis, matapos yung napakabilis kahapon nung nakalipas lamang na araw, Miyerkules tapos Huwebes o Martes at sa pagkalipas ay Miyerkules tapos na kaagad Bombo Dennis. So ano nang next ngayon na trabaho ng mga congressman at mga senador dyan? Okay, yung mga ballot boxes na ginamit ay susoli na ito sa jurisdiction ng Commission on Elections dahil hindi naman ito pwedeng manatiling nakatambak dyan lalo't wala namang question. Unless may susulpot na mga question, pero doon nga na-waive na yung anumang objections. So ito yung nangyari, Bombo Elmar, at yung COMELEC na uli ang in-charge doon sa mga ballot boxes na ginamit dito sa nakalipas na halalan. At pati na yung mga dokumento na hinahanap. Yung bigong makapagsumite, mukhang mahaba-haba, ipapaliwanag nila, Bombo Elmar, doon sa mga nagsumite ng ballot boxes na walang laman, ay kinakailangan i-explain nila ito sa tanggapan din ng poll body kung anong nangyari. Bakit yung mga COMELEC officers doon sa provincial level ay hindi nagampanan ang kanilang tungkulin na maisama yung certificate of canvass para maisailalim nga dito sa canvassing process ng both houses of Congress. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Matapos ang formal na proklamasyon kagabi, ano kaya dito ang next move din ng Palasyo ng Malacanang, lalo na itong si Pangulong Duterte? At may detalye naman dito si Bombo Raymond Tinasa. Yes, Bombo Raymond, babalikan kita dyan mamaya, walang signal si Bombo Raymond. Okay, Bombo Raymond, please come back. Bombo Elmar? Yes, you're coming in. Okay na, go ahead. Okay, ayun, okay. Ito nga, matapos ang formal na proklamasyon kay President-elect Bongbong Marcos kahapon, kagabi, Bombo Elmar, nagpaabot na rin ng congratulate o kaya pagpaabot ng pagbati ang Palasyo ng Malacanang. At kagunangan ay tiniyak ng Malacanang na i-welcome ni Pangulong Duterte ang sunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas at papalit sa kanya sa pwesto sa katauhan ni incoming President Bongbong Marcos. Ayon kay Acting President Spokesman Martin Andanar, bahagi ito ng tradisyon sa papalit na liderato ng bansa. Tiniyak ni Andanar na siya mismo ay kung siya masunod ay pagkakang ito naturang tradisyon at protokol gaya ng mga nakaraang pagpapalit ng liderato ng bansa.
sa kabilang dako naman, Bombo Elmar, ay wala pang abiso ang Malacanang sa ngayon kung magipagkita nga si Pangulong Duterte kay President-elect Bongbong Marcos bago ang June 30. Makita na sa mga nakaraang mga pahali ng Pangulo ay sinabi itong kanyang imbitahan ang kanyang successor sa palasyo para kanyang makausap at maitur, maipasyal sa palasyo ng Malacanang at mapag-usapan yung usapin ng kanyang kampanya laban sa iligal na droga. Na itong bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Antanar, Bombo Elmar. Noong Enero ay gumugulong na ito. Ang ating marching order ay bawat division ng PCOO, bawat division ng Office of the Presidential Spokesperson, lahat ng ating mga attached or lined agencies ay dapat may report para sa papasok na team ng presumptive president. Ay kailangan ma-explain ng husto yung mga current projects, the rationale of the projects of the administration of President Duterte. I'll give them the reason why we have engaged or we have implemented these projects para nung sa ganun ay maintindihan ng papasok na team ng presumptive president kung bakit natin ginawa ito, with the hope that matutuloy yung mga projects na para naman sa ikagaganda ng PCOO at ng Office of the Presidential Spokesperson. At ikatlo, para din mapakilala sa ating presumptive president or sa team na papasok kung sino-sino ang nasa ilalim ng plantilla ng PCOO at ng Office of the Presidential Spokesperson para makilala nila anong sa ganun ay hindi na sila mangangapa kung sino yung in charge nito or in charge niyan, and who among our people dito sa PCOO ang talagang maaasahan at ika nga who will never drop the ball kapag dumating ang panahon na merong pangailangan na masagot ang mga krisis na pwedeng mangyari sa ating bayan. Yan, Bombo Elmar, yung bahagi ng payag ni Secretary Martin Antanar. So sa kanyang tanggapan mismo bilang outgoing na PCO Secretary at acting Presidential Spokesperson, so talagang sila ay nakahanda na dahil gaya na napaul na rin ang incoming na si PCO Secretary ay itong si Attorney Trixie Angeles, Bombo Elmar. So talagang nakalatag na. Talagang pinaghahanda na nila yung maging turnover din sa tanggapan ng PCO, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide, isa po sa pinakaabala dyan sa mga COMELEC Commissioner. Abay, kasama natin COMELEC Commissioner George Garcia, kasama niyo si Bombo Elmar, aking partner si Bombo Everly. Kumusta na po kayo? Good morning sa iyo, Commissioner Garcia, sir. Magandang umaga po, Bombo Elmar, Bombo Everly. Magandang umaga po sa lahat po na nakikinig sa atin sa buong Pilipinas. Nakahinga na siguro kayo ng maluwag dyan. Napakatagal mo ng election lawyer. Kilala po kayong election lawyer. Kahapon, sabi nila, record-breaking. So, paano ang reaction dito ng COMELEC at paano masasabi mo rito na napakabilis itong proklamasyon na Commissioner Garcia sa Presidente at Vice Presidente, sir? Tama po, Sir Bombo Elmar. Alam niyo po, ito po hindi accomplishment lamang ng Commissioner election. Ito po tulong-tulong nating lahat. Kasama rin po kayo na mga kasama natin sa media, sa pamamahayag. Tayo po ang nagsama-sama lahat dito, lahat ng ahensya ng pamahalaan, DepEd, AFP, PNP, Coast Guard, ang ating pong Department of Energy, ang Citizens Arm, lahat po ay nagtulong-tulong para maisakatuparan ang pinakamalinis, pinakamaayos, pinakamabilis na halalan sa kasaysayan po ng ating bansa. Hindi lang po ito accomplishment ng COMELEC, ito po ay ating lahat sa sambayan ng Pilipino. Kanina may report kami mula doon sa naging statement ng COMELEC din sa ibang usapin naman to yung party list representative, ano naman ang magiging senaryo mamaya? Dahil sabi niyo po, tuloy na po yan mamayang alas 4 po ng hapon, Commissioner Garcia, sir? Sadya po, Bombo Elmar, Bombo Everly, mamayang hapon po magkakaroon na tayo ng proklamasyon. Pinakamabilis din po ito sa kasaysayan ng ating party list system
ng ating proklamasyon. Maaaring medyo na-delay ng konti dahil nga po sa special election sa Lanao del Sur. Subalit mamaya po ay tuloy na. At ang mapoproklama po natin ay 62 party list representatives sapagkat dapat po 63 Bombo Elmer. Kaya lang po meron po kasi isang party list na may problema pa kaya hindi minarapat ng komisyon na hindi muna o hindi sila maproklama muna pansamantala at para mapag-aralan po yung kanilang kaso. So mamaya po, expect natin matatapos na po yung kahuli-hulihang aktibidad ng COMELEC sa eleksyon na ito at yan po yung proklamasyon ng ating mga party list congressmen. Itong party list, napag-usapan niyo na ba dyan kung ilan yung uupo, yung seats nila dyan sa House? Dilan sa nakalipas na araw, sabi niyo po talagang hirap dito, komplikado. Dilan sa meron tinagdagang panuntunan dito yung Supreme Court. Ilan ba talaga, ilan yung nangunguna hanggang yung sa dulo po kung 63 lahat, Commissioner Garcia, sir? Tama po, Bombo Elmer. Alam niyo po, ang ating saligang batas, yung Article 6, Section 5 ay nagsasabi na ang party list ay 20% ng kabuuang miyembro ng House of Representatives. Ang ibig sabihin po nun, para sa ating mga kababayan, para naunawaan po nila, sa bawat pagtaas ng miyembro ng Kongreso, dahil halimbawa, nag-create ka ng bagong legislative district, siyempre po yung porsyento ng yung 20% ay tumataas din. Sa kasalukuyan po, ang 20% ng kabuuang miyembro ng House of Representatives ay, tama po kayo, 63, 63 po. At yan po, sabi ng Korte Suprema sa kaso ng Banat versus COMELEC, ay kinakailangang fill upan natin lahat. Nung una po kasi, bago yung desisyon ng Supreme Court sa Banat versus COMELEC, kahit na po hindi punuan. Ngayon po, ang mandato po sa atin ng Korte Suprema, punuan nyo yung tatlong yan. Dapat puno lahat yan. So kami po ay obligadong punuan lahat yan. Ngayon po, base po sa desisyon Bombo Elmar ng ating pong Korte Suprema, yung number 1 na party list, kung sino man siya, ano na nakuha, ay automatically may 3 upuan o may 3 seats po yon, entitled sa 3 representatives. Ito po ay sa kasalukuyan ng ACT-CIS. Pagkatapos po, yung nakakuha na mahigit 2% naman, kasi automatic na may seat ang isang 2% na party list. Yung ano bang ibig sabihin ng 2%? 2% ng bumoto sa party list system. So halimbawa po, Bombo Elmar, halimbawa po ang ating total na nakaboto is 83.4%. Mga 55 million Filipinos po yan. Ang halimbawa po sa 55 million, hindi naman po lahat bumoto sa party list. Halimbawa po, bumoto sa party list dyan ay 30 million. Doon sa 30 million nyo po, i-compute yung 2% na yon. So kung sino po yung nakakuha ng 2% o mahigit sa 2% at hindi naman sila yung kauna-unahan, sila po ay entitled sa 2 seats. At pagkatapos, yun naman mga susunod after makakuha yung mga yon, kung sino man po yung ilang party list na yon, na makakuha ng 2 seats, irarank niyo po yung mga susunod, yung mga nakakuha na 1.98, 1.96, 1.5, yung pababa, irarank niyo po yon. So kung sino po yung pagkatapos na makakuha ng 2 seats na yon, pababa hanggang sa mapunuan mo yung 63. Talagang kailangan mang computation pa pala dyan. Ano po talaga? Sige, babalikan natin yan. Ang aking partner si Bombo Everly, may paglilinaw din dyan. Go ahead, Bombo Ever, your question to Commissioner Garcia. Yes, magandang umaga po, Commissioner Garcia. Follow up ko na lang din po. Yes po, sir. Follow up ko lang din po yung about sa party list dahil nauna rin pong inihayag po ng COMELEC na hindi po idedeklara yung mga party list group like yung Kabataan or yung Gabriela na meron pong mga pending cases na hinaharap. So paano po, ano yung pong magiging status po, Commissioner Garcia? Ay, hindi po. Ang katotohanan po ay atin silang idideklara, atin po silang ipoproklama rin, kahit na sila, kasi yan po yung ating president. Ang ating pong binanggit kahapon, meron po kasi mga party list sa Bombo Everly na may problema internally. Halimbawa po, Bombo Everly, Bombo Elmar, ay merong intra-party dispute. Yung bang 2, 3 minsan na nag-aagawan sa party. Nag-aagawan. Hanggang ngayon po, madami pa rin ganyan. Talaga namang hindi pa rin tumitigil. So yan po, alam naman po basta kami magproklama doon sa mismong nominee nila kung ganyan may awayan pa sila. Meron naman po halimbawa na party list naka-participate po pero hindi po accredited. Na-deny po yung petition for accreditation, kaya lang naka-motion for reconsideration po. May mga ganun. Pero po yung naging president po natin, kahit na nung nakarang eleksyon, kahit naman po may pending na kaso sa COMELEC, lalo pat maaari hindi naman ganun ka-meritorious yung kaso, parang unfair naman po doon sa party list na hindi natin ipoproklama. So tayo po ay will always adhere, Bombo Everly,
sa atin pong nakasanayan noong mga nakaraan. Maaaring ito po yung patakaran, pero dahil yan yung naging precedent, and therefore we still have to follow the precedents po. Commissioner Garcia, follow-up ko lang din po itong isa pa pong issue na ito, yung mga natagpuan po na mga ballot boxes, mga election paraphernalia at mga voting receipts po doon sa isang bakanting lugar doon po sa Amadeo, Cavite. Ano na po yung follow-up or update po sa investigasyon po hinggil dito, Commissioner Garcia? Tama po. Maraming salamat po doon sa pag-enumerate nyo rin ng mga nakalagay doon. Again po, inuulit natin, Bombo Everly, muli po, wala pong balotang involved doon, wala pong nakalagay na original ballot, wala rin po nakalagay na excess ballots po. Lahat po ng balota ay properly accounted na deliver sa City Hall of Manila, sa City Treasurer. Ngayon po, doon sa inyong katanungan kahapon nga po, dahil maaga kami po ipagkatapos ng canvassing ng Lanao del Sur kahapon, kami po dumiretso kaagad sa Kongreso para po masaksihan yung proklamasyon kasi kami po invited yung Commission on Election. Hindi ko po kaagad nabigyan ng impormasyon patungkol doon sa report dapat sa amin ng aming logistics contractor. Dapat po kasi magbibigay sila sa atin ng report. Ano ba talaga ang nangyari? Bakit nadala doon? Sige na po, kunyari nadala, Bongo Everly doon. O sige, nadala doon. Bakit iniwan doon? Bakit hindi sa Santa Rosa dinala? Bakit doon dinala sa Amadeo, Cavite? So yan po yung mga katanungan na dapat namin makakuha kami ng dapat na kasagutan. Maaari pong ito'y kinukonsider natin mga basura, mga nagamit na. Kaya lang po nagkikreate po kasi ng duda sa ating integridad, lalo na sa integridad ng ating ginawang napakalinis na halalan. Ako po'y magbibigay kaagad, Bombo Everly, Bombo Elmar, ng update dyan. Pagkakuha ko po ng pinaka-report at yung mismong investigasyon na ginawa mismo ng kumpanya na doon sa kanilang mga trabahante. Ay, Delensa, maraming nag-aantay din dito. Isa pang issue po, balikan ko yung kahapon na nangyari na canvassing ng both houses ng Congress. Medyo may pitik yung ilang miyembro doon sa COMELEC kaugnay sa mga missing daw na mga Certificate of Canvass pa COC, Taguig Pateros at iba pa. Nagkalinawan na ba yung COMELEC at doon mismo sa canvassing kahapon na nadili daw at the other night pa? Commissioner Garcia, sir? Tama po, Bombo Elmer. Alam niyo po, talagang nangyayari po yung ganyan. Ako na mismo humihingi ng dispensa sa ating Kongreso at siyempre po sa Sambayan ng Pilipinas. Sa inyo rin po, humihingi tayo ng dispensa. Nagkakaganyan po talaga on behalf of the Provincial Board of Canvassers at yung mga ibang Board of Canvassers na hindi kasi nila nailagay yung COC sa loob ng ballot box. Ngayon po, sa rules po kasi ng ating canvassing body, yung pinasa po ng Kongreso, nakalagay po doon naman na kung may problema, pwede po kasing ang paraan ngayon, hindi na po pinapatawag personally papunta yung mismong chairman ng Board of Canvassers, in this case, yung mga provincial election supervisors. Kalimitan po ay ngayon po, ang nakalagay sa rules, virtually pwede na nila makausap. At yung po mga ginawa po ng Kongreso natin, pagka halimbawa hindi nakita yung COC sa loob, ay pinapatawag po nila sa virtual at the same time, kinukuha nila kahit by Viber yung kopya man lang ng COC. Sadya po talaga nagkakaroon ng gano'n. Alam niyo po ba kung bakit? Sa sobrang dami po kasi dokumento, Bombo Elmar, na inaasikaso ng Board of Canvassers, walang tulog, walang kain, at ang pinaka-importante, walang ligo. Sa totoo lang kaya po minsan nakakaligtaan, minsan yung staff na dapat maglalagay sa kahon ng COC na nawawala. Ang importante po, Bombo Elmar, ganito po. At least po yung mismong Board of Canvassers naman ay nakapag-transmit ng result doon sa mismong consolidation system ng Kongreso. Kaya ang Kongreso po kasi dalawang ginagawa niya. Pinuproduce yung mismong manually prepared, yung physical document, yung hard copy, at the same time, piniprint yung COC. So napiprint po yung COC, ibig sabihin, nakapagpadala, ang mismong canvassing body, wala po yung kopya doon. Pero at the same time po, kami naman ay hindi rin titigil. Sabi nga po namin kahapon sa press conference namin, na kami po mag-i-issue ng memorandum sa ating pong mga Board of Canvassers upang kahit paano makakuha kami ng paliwanag para sa susunod po, hindi na po mangyari yung ganyan. At hindi naman po nakadelay ng canvassing ng ating Kongreso sa ating pagkakaalam yung mga nawawalang COC na yun sapagkat kahit naman po paano nakapagproklama sila in record time na 2 araw lamang. Alright, Commissioner Garcia, baka meron kayong paalala pa, lalo na doon sa mga umiiral pa ngayon, election period pa tayo, at doon na rin sa mga kumandidato, at ano pa kaya ang mga umiiral ngayon mga batas ngayon na nasa ilalim po ng COMELEC rules ngayon sige, nasa inyo po ang mga paalala po, Commissioner George Garcia, sir.
Bombo Elmar, Bombo Everly, maraming salamat sa pagkakataon. Pero ito po baka po nagkakalimutan yung ating mga kumandidato. Aba, kayo po required na mag-submit ng inyong statement of contribution and expenditure. Deadline po niyan June 8. Baka po nakakaligtaan, lalo na yung mga nanalo at yung mga medyo hindi pinalad sa sobrang kalungkutan ay nakakalimutan na magpapail nga pala ng SOSE. Whether natalo, nanalo, nag-withdraw o tumuloy, kayo po yung magpa-file ng inyong SOSE. Gusto namin malaman sa COMELEC, sino ba ang nagbigay sa inyo, magkano ba ang nagastos nyo, saan nyo ba ito ginastos, na hinatira ba, nagbayad ba kayo ng tamang buwis at iba pang mga bagay na gusto namin alamin doon sa submit po ninyo. Tatandaan po ninyo, pag ito'y pangalawang beses na kayong tumatakbo limbawa at pangalawang beses kayo hindi makakapag-file ng SOSE, kayo po ay magiging perpetually disqualified to hold public office whether elected or appointed. At kung kayo naman ay hindi makakapag-file, ay haharap po kayo sa fine at the same time pwede pa rin kayo humarap ng kaso mula sa Commission ng Election. So tayo po yung magko-complete. Number 2 po, again, tama po yung binanggit nyo, Bombo Elmar, meron pa rin po tayong umiiral na gun ban sapagkat ang gun ban po ay 30 days after the election. So yan po yung mga paalala sa inyo at sana po ay tatandaan natin. Ngayon, akin lang pong liliwanagin. Yung pong mga nag-withdraw bago ang campaign period, 90 days in the case of national position, 45 days in the case of local position, hindi naman kinakailangan mag-submit ng SOSE. Bakit? Kasi hindi pa considered kandidato by that time. Sabi ng Supreme Court, sa kaso ng Peñera versus Comelec, ang isang nag-file ng candidacy noong October 1 to 8 ay considered candidate lamang sa unang araw ng campaign period. 70 araw bago ang eleksyon sa national at 45 araw sa kaso po ng local positions. Maraming salamat sa mga pagpaalala na yan at makapanagin na napakaaga ngayon. Maraming salamat, congrats at gina rin sa ating mga teachers at buong naging bahagi nitong ating proseso ng demokrasya. Commissioner George Garcia ng COMELEC, maraming salamat po at good morning po sa inyo. Maraming salamat po. Mabuhay po ang inyong programa. Mabuhay po ang istasyon nyo. Mabuhay po kayo. Commissioner George Garcia, dyan po naman sa Commission on Elections. Mga kabombo, Kaisar Nation, balik po tayo sa ating mga pagbabalita. Mamaya na po tanghali ang paghatid sa uling hantungan sa, sabi nga dito ay showbiz icon, si Miss Susan Roses. Ano pa kaya ang mga huling mga tribute at mga paghahanda rin mamaya? At may mga update dito si Bombo Marlene Pajernos. Bombo Marlene, go ahead. Yes, so Bombo Elmar, Bombo Ever, andito tayo ngayon sa Heritage Park dito sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Dito nga kung saan nakahimlay ang mga labi ng arena ng pelikulang Pilipino na si Susan Roses. At kaugnay nga niyan, hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ngang ginugunita ng mga naiwang pamilya, mga kaibigan, mga mahal sa buhay. Gayon din yung mga kanyang tagahanga, yung mga alaala na kanyang naranasan nila noong nabubuhay pa siya. Ngayong araw nakatakdang ilibing nga si Susan Roses sa Manila North Cemetery at kaugnay niyan ay pinayuhan muna ang mga makikipaglibing kabilang na ang kanyang mga tagahanga na maghintay na lang doon mismo sa libingan o sa sementeryo para hindi na sila mahirapan pang bumiyahe mula dito sa Heritage Park hanggang doon nga sa Manila dahil sa kasalukuyan, tanging mga immediate family members na lamang yung pinapayagan na makapasok dito sa mismong silid kung saan nga nakalagay yung mga labi nga ni Susan Roses. Pero bago yan ay magasagawa muna ng funeral mass itong pamilya. Nagaganapin mamaya nga 9:30 AM hanggang 10:30 AM na maaari namang mapanood sa FB Live sa Facebook page ni Senator Grace po. Ngayon, dito Bombo Elmar, Bombo Ever, may mga nakikita pa tayo na may ilan-ilan pa rin bagamat na pinayuhan sila na maghintay na lamang doon sa mismong sementeryo ay may ilan-ilan pa rin mga tagahanga na narito na ilang araw na ang tinatagal since day 1 yung iba sa kanila nandito na sila at hanggang ngayon ay matyaga pa rin sila naghihintay. Nakausap nga natin Natsambahan natin si Nanay Rosie Pinelosa na dating kasambahay ni Susan Roses at hanggang ngayon nanggaling pa siya sa Bicol, nagtungo siya dito para lang ibahagi o makibahagi doon sa pakikiramay sa kanyang dating amo. At kaugnay yan, pakinggan natin yung bahagi ng kanilang mga naging pahayaga si Nanay Rosie Pinelosa at si Nanay RC Sanchez na mga tagahanga ni Susan Roses na nagsakripisyo pa para makadalo dito nga sa mga labi sa burol ni Susan Roses. Bago yan, Bombo Mars, I understand, meron pa bang mga malalaking bisita na dumalo dyan kagabi?
na humabol sa huling gabi ng pagbibigay tribute, pagbibigay pugay, Bombo Mars. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Kagabi dumating si si outgoing President Rodrigo Duterte. Kagabi sabi noong mga staff dito ay mga bandang 30 minutes o mahigit yung itinagal niya nung pumunta siya dito. At gayon din yung iba't iba pa makilalang artista. Nandito nga ay pakinggan natin nga ito nga yung mga bahagi ng kanilang mga naging pahayag. Ayan yung isang bahagi ni Senator Grace po at iba pa mga kilalang artista sa industriya. When my mom passed, lahat ng mga nurses at doktor sa ICU kumanta, "May right med ba nito?" And my mom apparently did this. And that was the last real gesture. I'm sure it took a lot of effort, but it brought out joy and good memories of the time she worked with you, and she was able to convey a very crucial message to our countrymen that you deserve to be well, that you deserve to be cared for, that you deserve affordable care. Ninang Susan is not only regal, is not only beautiful, but she is also a woman of principle. Natin ng parangal ang kanyang French leave, ang kanyang quiet but graceful exit. Shall we all see her to heaven where she will meet Ronnie once again and the Lord? Palakpakan. Yan, yung bahagi ng mga naging pahayaga ng mga mahal sa buhay, partikular na ni Senator Grace po na kanyang anak, si Senator JV Ejercito, at gayon din yung kilalang artista, veterana actress na si Butch Anson Roa. At bukod dyan na Bombo Elmar, Bombo Ever ay nagkaroon din o nag-alay din ng awitin. Yung mga kilalang singer naman dito sa Pilipinas, yun nga sina Pilita Corrales, Regine Velasquez, at saka si Bituin Escalante. At kagaya nga na nabanggit ko kanina kagabi, si Pangulong Rodrigo Duterte dumalo dito para personal nga na magpaabot ng pakikiramay doon kay Senator Grace po at sa iba pang pamilya na ni Susan Roses. At gayon din, noong isang araw naman si Bongbong Marcos o si President-elect Bongbong Marcos na ay dumalo rin dito sa nasabing lugar para nga din personal na magpaabot ng pakikiramay. At mabalikan ko lang, Bombo Elmar, yung mga tinig ng mga tagahanga ni Susan Roses na ilang araw nang nagtatagal dito para nga magpaabot ng pakikiramay, makibahagi sa pakikiramay sa kanilang idolo. Yes, Bombo Mars, so paalala na lang natin bago yung libing mamaya, so almost mga 11:30 siguro, baka nasa North Cemetery na. Ano pa aktibidades ngayong umaga dyan, Bombo Marlene? Sa ngayon, inaantay natin na magkakaroon mamaya ng funeral mass bandang 9:30 a.m. Batay doon sa mga staff nga dito, magdadatingan yung mga immediate family members, siguro mga pasado 9 a.m. na. Sa ngayon kasi wala pa masyadong mga tao dito. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Marlene, at ingat kayo dyan. Mula dito sa Heritage Park, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulata para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa mga detalye, kukuha rin tayo ng update naman sa nangyaring pagkasunog nga doon pa rin sa may bahagi ng Quezon Province, itong fast crop na may gitisangdan ng mga pasero. Ano kayang ginagawang mga investigasyon dito ng Philippine Coast Guard, yun na rin itong Marina, dilan sa 7 nga yung nasawi dito. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinaabot ni PNP Director for Operations and Deputy Commander ng Security Task Force na si Police Major General Valeriano De Leon ang pasasalamat ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa mga pulis at sundalo na nagsilbi sa special elections doon sa may Tubaran, Lanao del Sur. Mahigit 600 mga tauhan ng PNP at 600 mga sundalo naman ang nagpatupad ng seguridad sa halalan habang nasa
nasa 52 mga pulis ang nagsilbi din bilang Special Board of Election Inspectors sa pagboto ng mga mamamayan doon sa 12 barangay sa naturang bayan. Kaugnay pa riyan, sinabi din ni De Leon na naging epektibo ang pagbabantay ng mga tropa ng pamahalaan upang masiguro na hindi maulit ang failure of elections na nangyari noong May 9 sa lugar dahil na rin sa banta ng seguridad. Si De Leon nga ay nasa tubaran nitong nakalipas na araw para personal na pangasiwaan ang security operations sa naturang lugar. Ayon sa opisyal, nagkaroon lamang ng kaunting kalituhan at hindi naman pagkakaintindihan sa panig ng mga botante, pero maaga at maayos naman itong naresolba lahat at sa kabuuan ay naging maayos ang halalan. Samantala, kuha muna tayo ng ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pagkasunog ng fast craft, ito ay passenger ship o vessel. Yan po naman sa may bahagi ng Quezon Province. At may mga detalye pa rito si Bombo Anali Soberano. Gumugulong na ang investigasyon ng Maritime Industry Authority o Marina kaugnay sa nangyaring insidente kung saan nasunog ang fast craft na MB Mercraft 2 sa may katubigan ng Real Quezon na ikinasawi ng 7 individual. Sa panayam ng Bombo Radio kay Engineer Manny Carpio, ang Regional Director ng Marina Regional Office 4, 2 investigators ang ipinadala nito para magsagawa ng marine safety investigation upang mabatid ang punot dulo o circumstances ng nangyaring sunog. Sinabi ni Engineer Carpio, kasama nila ang Philippine Coast Guard sa isinasagawang parallel investigation. Anya, sakaling may makitang pananagutan ang may-ari at operator ng shipping company, mahaharap ito sa kasong kriminal at matatanggalan sila ng lisensya. Dagdag pa ni Engineer Carpio, matapos na mabatid nila ang insidente, agad silang nakipag-ugnayan sa may-ari ng nasabing shipping company. Una nang sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo na ang sunog sa nasabing fast craft ay nagmula sa engine room ng nasabing barko. Pakinggan natin ang pahayag ni Engineer Manny Carpio sa panayam ng Bombo Radio. Actually, nagpadala na kaagad ako ng ating 2 officers nung Monday. So unang ginawa namin is to respond lang muna doon sa mga biktima at doon sa incident. So that's the first action that we did. And then immediately po, sinuspindi na po natin lahat ng lisensya ng barko at pati na rin po yung mga opisyales na nandun na on board doon sa vessel. Ang pangalawang hakbang namin ngayon ay of course kasi simula lang ng investigasyon siguro ngayong tanghali kasi nagka-request po ako ng investigators ng Central Office to conduct the marine safety investigation. So antayin natin kung matapos yung investigasyon nila para makita natin ang punot dulo nitong pangyayari. Yan si Engineer Manny Carpio. Samantala, siniguro din ni Engineer Carpio na hindi nila palalagpasin pa ang ganitong mga insidente dahil hindi ito katanggap-tanggap lalo at may mga fatalities. Panawagan din ito sa mga shipping companies sumunod sa maritime rules and regulation. Muli si Engineer Manny Carpio sa panayam ng Bombo Radio. So, Engineer, mensahe nyo na lang po sa mga ibang shipping companies para maiwasan po ang ganitong mga insidente. Ang mensahe lang is we just follow or comply yung ating minimum requirements sa maritime safety. Lalo na yung mga naglalayan. Huwag nating kaligtaan ang pagsunod sa mga regulation o yung requirements na dapat yung i-comply. Lalo na yung pag-alis ng mabigyan kayo ng authority to sail, and then maraming mga conditions that you have to comply, and for the officers naman na nandyan, kayo po yung kapitan diyan o kayo po yung may overriding authority, making sure na competent, qualified, kompleto ang ating kagamitan, life-saving appliances, firefighting equipment and all others, kondisyon yung mga makina natin para for the welfare man lang sa ating mga pasahero na nakakasakay na sinasakay ninyo, na they will arrive safely from Port A to Port B, Muli si Engineer Manny Carpio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Patuloy ang pagbuhos ng pakikiramay at tulong para sa mga pamilya ng 19 na mga mag-aaral at 2 guro na nasawi sa pamamaril sa isang paaralan sa May, Texas. Unang nagpaabot ng pakikiramay si Ukrainian President Volodymyr Zelensky at ang Mexico government dahil marami sa mga naninirahan sa May Uvalde ay pawang mga lahing Mexican. Maging si Pope Francis ay labis din ng kalungkutan sa nangyaring pamamaril sa May Elementary School sa May, Texas at hiling nito na dapat itigil na ang mga pagbebenta ng mga armas. Sa harap ng mga mananampalataya sa St. Peter's Square ay nananawagan ito ng suporta sa pagbabawal na ng pagbenta ng mga armas para hindi na maulit pa ang naganap na pamamaril. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Pope Francis. Pope Francis begins, "My heart is broken over the mass shooting at the elementary school in Texas. I am praying for the children and adults who were killed and for their families. It is time to say enough to the indiscriminate trafficking of arms." Let us all commit ourselves so that such tragedies can never happen again. Samantala sa ngayon ay wala pang nakikita ang mga otoridad ng motibo ng sospek sa pamamaril. Sinabi naman ni Texas Governor Greg Abbott na bago pa man lusubin ng 18 anyos na gunman ay binaril pa nito ang kaniyang lola na nasa ligtas na kalagayan. Isa umanong miyembro ng Border Patrol ang nakabaril at nakapatay sa sospek nang magkaroon ng palitan ng putok habang nasa loob ng paaralan. Isinisipa ng gobernador ang pamamaril ng suspects sa mental health issue. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang naging payag ni Texas Governor Greg Abbott. All Texans are grieving with the people of Uvalde, and people are rightfully angry about what has happened. Events like this, they tear at the fabric of a community. Our job is to ensure that the community is not going to be ripped apart. All Texans must come together and support the families who have been affected by this horrific tragedy. Yan ang naging pahayag ni Texas Governor Greg Abbott. Samantala naman sa ibang balita, ang Department of Transportation handa raw harapin yung anumang kaso magkaugnayan naman dito naman sa pagpatupad ng taas pasahe lang itong LRT1 sa mga mananakay sa Metro Manila. May follow-up dito si Bomboy Jovino Galang. Pinag-aaralan na ng Legal Department ng Department of Transportation o DOTR ang arbitration case na inihain ng Light Rail Transit Line 1 o LRT1 sa hiling nila na dagdag singil sa pasahe. Sinabi ni Transportation Undersecretary for Railways Timothy John Batan na may mga inihanda na silang kasagutan ukol sa nasabing usapin. Paliwanag pa nito na hindi agad nila napagbigyan ang hiling ng Light Rail Manila Corporation ang operator ng LRT1 ng dagdag singil dahil sa ilang faktor gaya ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang pagtaas din ng inflation sa bansa. Magugunitang noong Mayo 6 ay naghain ng LRMC ng arbitration sa International Chambers of Commerce para pagpaliwanagin kung bakit hindi pa naaprubahan ang matagal na nilang fair adjustment na hinihiling mula pa noong 2016, 2018 at 2020. Siguro first of all, very clear yung policy natin na considering the current environment with inflation na tumataas ang lahat ng bilihin ng mga tao, hindi talaga natin tinitingnan sa ngayon yung pagtataas ng pamasahe. So we really are not able to increase or to grant the requested fare increase by our concessionaire for LRT1. And on the arbitration, the notice of arbitration that was filed, this is of course being studied by our legal department as well as together with our with DOTR's counsel, the Office of the Solicitor General, and we will handle this according to the concession agreement accordingly. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo!
Samantala sa iba namang mga balita, umaabot umano sa 11 malalaking kumpanya ang isususpinde ang trading ng Philippine Stock Exchange simula yan sa darating na Hunyo 1 dahil sa kabiguan na magsumite ng tamang panahon ng kanilang annual and quarterly financial reports. Kinilala nga ng PSE ang naturang mga kumpanya na dito sa CMA Holdings ng negosyanteng si Dennis Uy na malapit naman sa Pangulong Duterte at ang Araneta Properties na pag-aari ng kumpanyang brother ni presumptive President Bongbong Marcos na si Grege Araneta. Kasama rin sa kumpanya ang Leisure and Resorts World ni dating Congressman Albi Binetez, Medellines distributor na kapatid naman ni dating Senate President Manny Villar na si Virgilio Jojo Villar. Ang kumpanyang Basic Energy ng Phil Oil owner na si Ramon Villavicencio. Ang Philippine Business Bank ng Zest-O founder na si Alfred Yao at ang holdings na kilala Mas Housing Builder na si Luis Yu Jr. At gayon din ang iba pang mga kumpanya na sangkot sa naturang mga na ipapasuspinde ay ang TKC Metals ni Benjamin Chu at ang Vantage Equities. Paliwanag naman ng Philippine Stock Exchange ang naturang kumpanya ay nabigong umano nga magsumite ng kanilang 2021 annual report at ang kanilang 2022 first quarter report na ang deadline sana ay nitong nakalipas na May 16. Ayon pa sa paliwanag ng PSE, ang automatic suspension sa trading ng kanilang mga shares of stock ay nakabatay sa patakaran na Article 7, Section 17 kaugnay sa sanctions for non-compliance with certain structured reportorial requirements. Samantala, gusto naman nating linawin brother-in-law yan si Greg Araneta ng President-elect na si Bongbong Marcos. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation doon sa Isabela, meron pong department manager, isa pong babae ng kanilang electric company doon ang binaril patay. Yan, iba pang mga balita rin dyan ang i-report niya ng Bombo Radio Kawayan. Maraming salamat, namatay matapos pagbabaril ng hindi pa nakikilalang suspect ang department manager ng Iselcoto sa bahagi ng Barangay San Felipe, Tumawini, Isabela. Kinilala ang biktima na si Ginang Agnes Kapawatan Palse, 58 taong gulang, dating department manager at bagong talaga na internal audit manager ng Iselcoto sa bayan ng Tumawini at asawa rin ng isang hukom. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay General Manager Dave Solomon Sikyan ng Iselcoto, sinabi niya na katatapos lamang ng kanilang pagpupulong at pauwi na sila kagabi nang mabalitaan ng pamamaril kay Ginang Palse sa Barangay San Felipe. Naitakbo pa sa ospital ang biktima ngunit binawian din ng buhay. Anya gamit ng biktima ang service vehicle ng audit department ng Iselcoto at may kasama siyang driver at empleyado sa sasakyan nang mangyayari ang pamamaril. Batay sa pahayag ng kasama ng biktima, binaril siya ng mga nakamotor na suspect habang sila ipauwi na sa Tumawini, Isabela. Ayon kay General Manager Sikyan, masayang nagpaalam pa ang biktima sa kanila matapos ang pagpupulong kahapon dahil mayroon silang field trip sa Biyernes ng kanyang department staff. Hindi nila lubos na maisip na mangyayari ito sa biktima dahil napakabait nitong tao at wala silang alam na kanyang nakaalitan. Department Manager Agnes Palse, dati po siyang branch manager ng Tumawini, and then napopromote nga lang niya as department manager. Talagang wala makakaisip na mangyayari sa kanya yun kasi sa sobrang bait ng tao, wala kang makikitang shock ko kami lahat at napakalungkot isipin. Wala, hindi mo talaga ganun maisip. Hindi out of words nga ako, hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Hanggang ngayon, kanina na ang nabalitaan ko na itakbo pa siya sa IDGH pero yung kapatid niya na naninang ko, nakapag-usap pa kami at sinabi na nga na hindi siya nakaligtas. Samantala, nasunog ang ilang gusali ng Lasalet of Quezon sa Purok 3 Barangay Samonte, Quezon, Isabela kagabi. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Barangay Kagawad Leo Warren Dagyo ng Samonte, Quezon, Isabela, sinabi niya na alas 6:30 kagabi nang mapansin nilang nasusunog na ang bubungang bahagi ng faculty office kaya agad silang humingi ng tulong sa Bureau of Fire Protection. Agad namang nakarating ang bumbero at sinira nila ang gate na nakapadlock upang makapasok ang truck at makalapit sa nasusunog na gusali. Ayon
Ayon kay Kagawad Dagyo, hinihinalang sa wirings ang dahilan na pagkasunog ng gusali ngunit wala pang pahayag dito ang BFP. Tumulong din na sa pagkapula ng apoy ang mga kasapi ng BFP Santa Maria, Malig at Rojas na nasa mahigit 7 fire truck ang ginapit sa pag-apula ng apoy. Mabilis na kumalat ang apoy at nadamay ang mga kadikit na opisina at classroom kaya nagtulungan ng mga residente at faculty staff upang isalba ang mga gamit. Natupok ng apoy ang canteen, accounting office, registrar's office, faculty office, computer room, laboratory room, library, maging ang ilang classroom. Pasado alas 9 na ng gabi nang tuluyang ideklarang fire out ng BFP ang sunog. Yun po ang sinasabi namang dahilan at wala pa naman po kaming nakakausap na bumbero dito na fireman. Pero ang sinasabi nilang dahilan o cause ng sunog dahil po yata sa wiring. Okay. Tawag din sila sa Itelco at kinat na yung buong linya dito sa may Lasales po. At ngayon kasalukuyan ng marami ng mga bumbero sa mga kalapit na lugar ang pumunta po dito. Ang mga Santa Maria, Malig, Rojas, nandito na yung mga fire truck nila kasi mga nasa 7 na 7 fire truck na mahigit yung mga nandito, ma'am. Pabalik-balik sila kasi mabuti na lang malapit yung pinagkukunan nila dito ng tubig. Kaya agaran din silang nakakabalik agad pag nagre-refill. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela Basta Radyo. Bombo! Samantala, masayang nanalo ng gold medal sa katatapos lamang na Southeast Asian Game ang isang atleta, pero pagdating dyan sa Aklan, malungkot namang sasalubong sa kanya ang komatos na ama. May detalye pa rito ang Bombo Radyo Kalibo. Bombo Elmar, Bombo Ever, nakatakdang umuwi ngayong araw dito sa lalawigan ng Aklan ang Penchak gold medalist na si Mary Francine Padios. Ayon sa inang si Mrs. Donisa Padios, natapos na aniya ang kaliwat ka ng interview ng local at national media entities kay Francine sa Metro Manila kaya't matutuloy na rin ang kanyang pag-uwi ngayong araw. Mula nang nakabalik ang atleta sa bansa galing sa Hanoi, Vietnam kung saan ginanap ang 31st Southeast Asian Games ay makailang ulit na sila ang pag-uwi nito sa Aklan dahil sa kanyang hectic na schedule. Dagdag panigi ng Padios na nasasabik na silang makita ang anak na nakabulsa ng tagumpay matapos na masungkit ang unang gintong medalya para sa Pilipinas sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam sa larong Penchak Silat. Unang bibisitahin ni Francine sa kanyang paglapag sa lalawigan ang nagpapagaling nitong ama upang maipakita ang gintong medalya na bunga ng kanyang sakripisyo at sipag sa pag-iensayo. Pakinggan natin ang tinig ni Mrs. Donisa Padios, ang ina ni Mary Francine Padios. Sabi ko, uwi ka na talaga kasi nag-iintay din dito ang ating mga kapwa Aklanon na sobrang saya at tuwa na ikaw ang nanalo habang wala pa ang next schedule niya ng competition. Makapag-spend naman siya dito ng time sa amin. Yan ang ulat mula dito sa lalawigan ng Aklan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ninyo Rugin Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat po ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na medyo malakas pa rin ang piso kontra dolyar sa huling pagtalapos sa palitan itong forex exchange. Ayon sa BSP, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 32 centavos. Hong Kong dollar naman 6 pesos and 66 centavos. Singaporean dollar 38 pesos and 18 o 15 centavos. Yung European naman ay 56 pesos and 18 centavos. So yung euro, at yung Saudi Riyal, katumbas yan sa Pilipinas 13 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives.
We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Morning Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 1 minuto ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa Webes Pets 26 sa bulan sa Mayo sa mga tiga 2022. Ika-apat ang adlaw sa Webes ka-5 bulan sa mga year 2022. At na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-Balamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa subong manasan ka mga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Sabong aga maginakaupo ng inyong si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa Nueva Media ang atak na sabong aga. Sagdulong sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pong sila sabong man mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Ligo ganin dugang-dugang Bombo Harold. Sabong man sa dugang power sa mga balita nga tanong sa niya pagatutukan na sabong aga. Sa mga balita national, Banwa ang palasyo sa Malacanang nag-congratulate kanday President-elect Bongbong Marcos kaga sa mga Vice President-elect Sara Duterte. Kahapon din Banwa kadungan sa proklamasyon sa National Board of Canvassers sining duha ka mga nagadalaog sa presidential kaga Vice Presidential race. Samtang si President-elect Bongbong Marcos ang humbled kaga siya ang nagahingyo sa pangamuyo sa mga Pilipino para sa incoming administration para nga siya ang makaperform man sa maayo. Samtang President-elect Bongbong Marcos Banwa ang pilaman na diri ka mga ginaplastar niya nga mga plano although sa tinalikdan na paman ini silingan niya hindi man na kami perfecto but we will strive for perfection. That is why kung maayo ang leader ay pangamuyo nyo ginako especially man sa sining health kaya ti kung maayo ang kondisyon sa presidente maayo man ang pagpamalakad sa pungsod. Vice President-elect Sara Duterte nagapasalamat sa oportunidad ang makasalbar sa kabuhi kaga siya ang nagapanawagan naman ang magabuligay para sa kapungsod ang malinong kaga sumungman nagahugpong ang mga Pilipino. Kaya sunod sa iya, palanggaman sa mga Pilipino ang Pilipinas.
Ang nagadalaog nga party list group siga proklamaran na sang Kongreso subong adlaw sunod diri sa pahayag sang COMELEC. Samtang Department of Finance ang nagpahayag banwa nga kinahanglan na sang Marcos administration nga mag-raise sang 249 billion pesos kada tuig banwa para nga mabayaran ang utang sang Pilipinas sa masunod nga 10 ka tuig. Kaya subong banwa mayara sang makasaysaya ng 3.2 trillion pesos nga dugang sining ginautang sang Pilipinas para sa may COVID-19 response. Samtang Agriculture Group banwa ang nagapaandam sining looming food shortage diri sa may pungsod Pilipinas as within the year. Aboning forecast sa Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated. Sa mga balita lokal, ibano nato nakaroon ng pahayag sa mga manugbaligya sang bugas diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kaya total na proklamar na gimana kahapon si President-elect Bongbong Marcos nga nagpromisa nga ma-reduce uya sini nga tinghuan nga ma-reduce ang presyo sang bugas at padulong sini banwa sa 20 to 30 pesos. Direkta karon na dira sa Maya Burgos sa public market si Bombo Gracelyn Labaton. Isa man sa mga pahayag ni President-elect Bongbong Marcos ang promisa nga tinghuan nga mapanubo ang rate sang kuryente. Siyempre sa naman ang binimalipay ni Balakon na maganubo ang aton suning mga galastuhan. Manginakaw po dato nagkaroon ng convener sa Power Watch, Mr. Winnie Sancho. Anay senador nga subong nangin presidenta-elect na naton nagapromisa man nga ipadayon ang build program sa Duterte administration kag ma-prioritize ang ining development sa digital infrastructure. Karon meron man na diri sa mga anticipation ang or mga expectation sa banwa ang grupo sa mga negosyante diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa mga probinsya sa Negros Occidental. Maginakapod naton from Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Mr. Frank Carbon. Sa balita international, si Pope Francis heartbroken na banwa sining natabo nga shooting incident dito sa may Texas, USA. Kuna sa din Justin Webek mga kabataan ang ginpatay. Sinanagay sa hanon ng gunman. Kalakip naman sayang nga mga ginapatay ang duha ka mga manunodlo. Ginakondenar man sa Pope Francis ang way na gina sang kontrol nga baligyaan na sang armas. Sige, higiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 7 minutos sa banwa na kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Kahapon na ginaproklamaran na sa National Board of Canvassers bilang ika-17 nga presidente sa Republika ng Pilipinas si former president kagabata man sa former senator kagabata sa nganay presidente nga si Ferdinand Marcos Sr. ang aton na masunod nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Upoda naman na diri banwa si Vice President-elect subong Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Although tiwaya dito sa mga miyembro sa pamilya nga nagupod ko upod sa kay Mayor Duterte sa may plenaryo sa Kamara and sila ang ginaproklamar matapos ang halos duhaman na kasemana humalin sa natapos ang eleksyon sa Mayo 9. Ang nagapungko o kanang nagaserbe bilang National Board of Canvassers ang nagdeklarar kanday President-elect Bongbong Marcos bilang winner sa presidential race sa banwa. Kag ang Kongreso nagproklamar man sa running mate ni BBM nga subong alkalde sa syudad sa Davao
ang bata ni President Rodrigo Duterte, si Mayor Sara Duterte, bilang masunod ng Vice Presidente. Si Marcos ang nagpadalagan sa idalom sa Partido Federal ng Pilipinas. Kag nagkampanya sa platform sa Unity, ang nakakuha sa kapukusan nga 31,629,783 votes. 31,629,783 votes sa official tally para sa presidential race. Kag si Mayor Sara Duterte naman ang nagdaog sa vice presidential race nga mayara sa 32,208,417 votes. Si Marcos kag Duterte silang unang tandem to be elected to the top two elective positions in the country. Humalin sang nagdaog si former President Gloria Macapagal Arroyo and then Senator Noli De Castro. Inang tandem agad sila nga ginproklamar nga daog sang tuig 2004. Siling dirigan sang President-elect, siya ang humble dagatido sa Nobala. Ang matagan kung makakuha sa boto sa mga Pilipino nga muni so far ang may pinakamadamo nga numero sang boto. Humalin na sang pila na kadekada ang nakaligad Banwa. Silingan niya, abuan ang rason na kung nga ang ating pagbaton naton sa masobra 31 million votes from our countrymen is as valuable expression of trust and nagahingyo gid ako sa inyo sining nga suporta sa inyo sining nga pangamuyo nga kon or matapos nato ng ining termino nagang pagpadalagan nato na sa pungsod maayo gid kay sa kabogosan na Banwa si Marcos nagakuha sang 58% sang mga boto. 58% sa mga boto, kaga siya ang first president elected by the majority. Matapos ang EDSA People Power Revolution, nga muni nagpahalina sa pwesto sa yasining amay, ang late dictator nga si Ferdinand Marcos. Si Mayor Sara Duterte naman, on the other hand, Banwa, ang nakakuha man sang majority sang votes nga mayara sang 61%. Si Marcos kumalikan na to sa pre-election survey sa Banwa, why ni siya nagpanaog sa kaduang pwesto, kundi nga na-maintain na sini ang una, siya ang nagpanguna sa mga survey. Humalin sa nag-file sa certificate of candidacy ang mga gusto nga magpadalagan sa eleksyon. Despite facing controversies during the campaign period, angay nagid lamang sa mga tax liabilities sa pamilya Marcos. Kaga kapaslawan sini nga magtambong sa mga biggest presidential interview, mga forum, kagbisan pa ang mga debate na gin-organize ang Commission on Elections. Di medyo dasig-dasig lang ginadriban wang canvassing sa boto sa pagka-presidente at na Vice Presidente nga nagadugay agad lamang sa duha ka adlaw. So kahapon na gani at tumana dito ang sining Iloy nga si former First Lady Imelda Marcos. Siyempre hanggang sining asawa Attorney Liza Araneta Marcos. Ang sining bata nga si Simon, kaga sabang man ang sining utod nga si Senator Amy Marcos kaga Irene ang atuman nagatambong sa proklamasyon sa may batasang pambansa. Siyempre, isa na din sa mga makita ganyan natin sa mga kampanya ni Bongbong Marcos ang former president nga si Gloria Macapagal Arroyo. Kag Davao Occidental Governor Claude Bautista. Ato man siya dito, although si President Rodrigo Duterte wala nakatambong sa proklamasyon sa sining bata, nga aton na masunod ang Vice Presidente. Sa ambush interview sa mga katapos ng media Banwa, naghinyo din si President-elect Bongbong Marcos ang pagpangamuyo and buligan lang siya sa mga Pilipino para nga mapadalagan sa gusto ang pungsod
kaya tikon maayo man ang presidente o kung na nagapamuno sa ato na sa nga pungsod maayo man ang dalaga na sa ato na sa gobyerno o kung ang dalaga na sa Republika sang Pilipinas. Balikan nato ng pahayag kahapon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Because for anyone in public service or in a public life, the most valuable thing you may receive from a fellow citizen is their vote. Because embedded in that vote are their hopes and their aspirations for the future. But also embedded in that vote are the trust and the confidence that they give to you to take them to that aspirational future. And that is why you have received over 31 million votes from our countrymen is as valuable a expression trust as can be had by anyone in public life. And so for that I thank our people. And beyond that, I promise you that we may not be perfect, but we will always strive to perfection. Thank you very much. I congratulate all those involved in the electoral process, the COMELEC, all our teachers, our BIs, up to the National Board of Canvas here in Congress, for what I can say is, in my experience, the best run election that we have seen, and that it has reflected truly the voice of the people and the choice of the people. So I am more inspired by this responsibility that has been given me. So I ask you all, pray for me, wish me well. I want to do well, because when a president does well, the country does well, and I want to do well for this country. Thank you very much. Okay, banwa ba ning kabahin sang pahayagan ni President-elect Bongbong Marcos matapos ang ilasan ng proklamasyon na kahapon dito sa may plenaryo sang Kamara. Kung sa rin dito nag-convene ang mga miyembro sang Senado kag sang lower chamber sang Kongreso para mag-serve bilang National Board of Canvassers. Si President-elect Bongbong Marcos kaya siya pagkatawgon gid nato na technically nga presidente kon matapos ang termino ni President Duterte sa Hunyo 30 sang udto. So Bongbong Marcos and Mayor Sara Duterte will become the President na gid and Vice President respectively sa Hunyo 30 sang alas 12 sang udto. Magluwas sa pagdaduso sa unity o kung paghugpong sa mga Pilipino, si President-elect Marcos nagpromisa nga panubuan ang electricity rates kag sumungman mahatag ang sufisyente nga energy supply kag mapanubo tubdob sa 20 tubdob 30 pesos ang presyo sang kada kilo sang bugas kon siya ang magadaog sa presidency. Kaya total subong sa naman na ini siya sa mga ginabantayan naton na banwa sino man nga way nalipay kung kag hindi malipay kung maganubo ang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon nga mo ning ginapainan naton sang pondo or sang aton nga budget. Ang former senator nagpromisa man nga igapadayon na sini ang build program sang Duterte administration kagatagan sang prioridad ang development sang digital infrastructure banwa. May pila naman ni mga miyembro sang gabinete nga napili ni former Senator Bongbong Marcos, our President-elect, and syempre senadra si Vice President-elect Sara Duterte nga mangin pinuno sang Department of Education banwa. Nga nagpromisa man nga iya sining
tingwaan nga makaproduce sa mga skilled learners with a mindset to realize their full potential as individual. Kag nagpromisa si Mrs. Carpio nga siya ang mangin supportive kag mangin loyal sa kay Marcos. Sanggin pamangkot ini kung ano siya nga sahi isang busy presidente kung siya ang magdaog. Kahit hindi naman nila siya malipod manigar sa aton nga si President Duterte and the Vice President Leni Robredo why sila nagahilitohog. Una, ginataga na sa nga posisyon nila sunaha, ginabalan man niya isa ni kanila magkatambong sa mayamyambro sa gabinete. Sa baylo ka na taning dapat isa lang ginaya ang direksyon na bala, ang isa lang ang huyog sang presidente kagabi sa presidente as our top elected officials. Sa sining pahayag ni Presidenta-elect Bongbong Marcos maramo sa mga nagpahayag ba ng grupo sa mga mangunguma, this is possible kung matagkan sang subsidies ang gobyerno ang mga nagatanom sang humay. And may mga naghahambal man na ngayon siya ang imposible because kamahal naman ang subong sang production cost. Ang baligyan na sa aton sa mga merkado, inigay na maganubo 40 pesos ang kada kilo. Batano ang matabo kung nabadayon. Ngayon siya moon nga 20 to 30 pesos ang presyo sang bugas sa merkado. Direkta sa Burgos Public Market, Bombo Gracelyn Lewaton. Kamin. Bombo Arlene, live kita subong sa Burgos Public Market, specialmente diri sa retailer no sang bugas, si Tatay Ramon Dago Jr. Ma'am Arlene, kaupod ko siya subong, katupad ko siya. Makita manda ang mga presyo no sang bugas no sa iya sining baligyan. So atong kamustahon, Ma'am Arlene, kung ang baklanay bala sining panyempo man kay base nagtaas no o kung nagnubo ang presyo sang bugas. Tay Ramon, mayong aga si Bombo Grace. May aga mo. Kapunta si Bombo Arlene sa piyak ng linya. Tay, yes, Bombo Arlene. Do tama gi kamo kalapit abi basi maka-isol-isol lang kamo gamay. Yes, no, ma-isol today. Gamay tayo din ang gita ya. Okay. So, tay may-ari diri nga isa man ka retailer, bukod ka mo na. Oo, ito mo. Oo. Ito mo. Brother. So, kamusta man diri ang baklanay sang bugas? Ano hindi mayo bakal. Tungkol sa kunay. Bigado. Ang pandemic na wala ang tao trabaho. Hindi maayo. Hindi mayo bakalay. Pero pila na kamo katuig diri ka baligya? Since kunay dugay na kayo diri kami nagdrag ko. Mga pila ka years tay? Estimate 40 years. 40. Gagmay mga din. Bombo Arlene, kalawig na gid gali. So subong lang ni nga do mahina gid ang baklanay kag bentahanay. Oo, hina ma'am. So about ano na siya regarding man na sa naagyanta nga pandemic no kag ang pagtaas no sang mga balaklon. Ang pagtaas niya, hindi lang ko kundi live na mo. Bakal lang ko isang gobyerno. Sa presyo subong sang bugas tay, kamusta Yes, Ma'am Arlene. When we say mahina ang baklanay subong, mga pila abi ang ginubo. For example, sang wala pang pandemic 2020 before March, amonika sa mapaubos nila. How about subong? Tay ang baklanay ni ano gid big nubo no ang pagbagdang or nubo sang presyo sa sinibing bulan sang May. Ang pagnubo sa presyo ng bugas. Daw wala mo yan nagbugas, daw wala mayo nagtaas yan. Wala mayo nagtaas yung bugas. Daw ang presyo sa bugas, ang mga Japon niya. Pero nag-panghakroy kita sa bentahanay. Bentahanay, hindi mayo yung baklanay. Nangamba ko tungkol sa pandemic, ang tao doon ano, bra. Sa din mga awas.
Dahil sa presyo So, isang jutay na lang gabakal subong. lutay na lang mo Berlin according kay tatay kay tungod nga pandemic. Mga suki mo yatay. Ang mga mong bugas do na, may suki lang, jutay mo lang, hindi masyado kadamo. Ito sang bugas kadamo man yung kabaligya, sagwa, dal. May mga satellite market dan. Pero wala man nagsulod sa pensaran yung manirado abe kay tungod dutay ang gabakal. Ang wala man kita mo naman yung pangabian mo, ti. Magsira kung tinay. Kung si ano, abing kalan mo, mga dodo mo, pangabian. Mga pila ka Hindi magsira ka. Yes, Merlin. Mga pila ka percent ang inubo abi sang number sa mga nagabakal everyday. Mga pila ka percentay sang ginubo sang nagabakal kada adlaw. Ako, dako ko din, sang kumpara to siya sang previous siya nga wala pang pandemic. Nga tunga, sobrang tunga guro eh. Tunga. 50% pa Merlin. So pila mapaubos nila ka sadto, pila ka sako. Sang sadto tay sang wala pa pandemic, pila ang mapaubos nyo nga sako? Ay, hindi na ko kambal kung pila mapaubos. Kalang layo ko dyan kayo. Layo gid sa. Oo, layo ko dyan sang wala pa yung pandemic eh. Ito yung kusis, balo ka naman yung wala kong tao, nagdamon doon lang ba? Hindi mangita ko. Mga saan o ka mo? Sila ya kanon mo. Yes, mga Merlin, sakto na. Mga saan o ka magkakuha supply tay, laka lang man, kay dugay mo. Oo, hindi ang ginakuha naman, hindi ka supply sa akin mo, kan magaling ang supply gitu eh. Umuna eh, wala na mayo, kaya siling para sa unang dasig mong baklalay yung bukas. Dasig mo lang kuhain mo sa mga wholesaler. Di magbakal ang mga ang mga nagalabay diri sa imo, no? Kung mga suki mo, ano man ila sa nga ginabakal sinako kung kinilo-kilo. Laban yung kinilo gitu eh, kinilo lang gitu. Pan mo tayo isa lang kakilo mga laban na, nakataas ng 5 kilo lang. Laka na lang ang gabakal sang sako. May ara man to, kulit talagsa ko eh, hindi gitsado eh. Para mo na bago ikumpara sa wala pa yung pandemic ya, daw mabaklang gaya sa paglaksa ko. Tay bag-o naman siniyo aton nga administrasyon sa June 30 sa sini nga tuig kay tungod bago natapos sang eleksyon sa aton pungsod. Isa sa mga ginatuyo gid ni President-elect Bongbong Marcos nga mapanubo ang presyo sang bugas to the way down to 20 to 30 pesos, no? Anong mangin reaction mo bilang isa ka retailer? Ang sa reaksyon mas mayo na yung muna eh kung mas sunod din ang iyang ginam na promisa sa tao mabalik ko lang ilipin eh. Di mo mapadako ni kung mapadamo ang manugbakal kag ang bentana ay magmayo. Basta may barato yung bugas ya ang tao damo gid mababa. Kuan nga kuan sang bugas ng barato eh. Expect ka man tay nga amo ni mabalik ang 20 pesos nga presyo sang bugas isa kilo. Hindi na Expectar mo man na. Kasi naman sang legal to inipit to sang wala pa si Duterte nag gobyerno naman. Marlene. Pero anong mabakal gid subong? Anong mabakal gid subong tay? Ang paano yung mga kapangit ang tao ang barato eh. Ang barato wala nagalantaw sang quality. Yung quality kay mga maayaw ng klase bugas mga taas na presyo. Sa diyan dira kay sa mga nagamati pala sa radyo, ano dira pilatag pilang kilo nga mabakal gid subong mo Grace? Ang kilo nga mabakal o kung klase sang bugas nga mabakal gid subong tay para share taman no sa tagpalamati ta ano gid ang pirmi nga ginabalik-balik. May 44 ano gani 39 ano pa gid ban? May ari di Bomber Erlin 39 pesos amo ning pinaka barato. May 34 pa gitay. Oo, 34 pesos. Pwede mo makaon tao na. Oo. Pwede na makaon. Oo. So di na dang may pinakamabakal. So sa mga nagakalain ni nga presyo ni tay, sang bugas, din pinakabakal gid.
Muna yung mga porte ito ko naman subong sa presyo nga mas nubo sa porte, mamala ko sa tao, mga porte. Ng 40 pesos, Bomber Erlin. Halina siya sa Iloilo rice ni. Ilo na iban mo yung kalman, imported man. Oo. Aton bing pakita sa mga kauturan, no? Ang 40 44 pesos. ya abi, kag 42, ano na yan, medyo biya na. Medyo biya na ni time. Hindi ko kaan. Mayo man siya Bomber Erlin, no? May ara lang biya bala sa mga manugbakal, inigida mo na yung kadamo mga nagabakal. Sa 42, kag 44, damo gid sa 40. Hindi gidya amo na tay kabakal ining tag 42 pesos kag 44 ining 40 gidya. Ang mga mo yung taway pangita niyan barato, inam pa sa tao, ina pangita ito. Taas ang presyo na. Ano pa dito ito, may barato. Kag dubala man galayuan na ito tay no ang 42 pesos sa 40 pesos ang iyang itsura bala Bomber Erlin. Wala sila galayuan na lapitay man lang. 2 ka pesos ang ang diferensya. Ang 44 medyo maputi-puti siya tay no? Asmin ang mga Vietnam na. Okay. Di na yahalin ang 42 kag 44. Di niya tay halin ang 42 kag 44 tay. Pamala imported man na Vietnam. Vietnam, Bomber Erlin. So sila pa yung pinakamahal. Oo, Bomber Erlin. Ang inyo sining 44 kag 42, kamusta ang pagbakal? Ang may ara man ay bakal man na. May mga bakal na kita maayo mo klase mo. Pero dahog yes, gid dira madahog gid ang kwa ng tag 40. Yes, madaog gid sa Bomber Erlin ang tag 40 kay okay naman no kag hindi ka man maperde kung ikaw ang manugbakal bala. Kay nami man siya tig-angon. Nami man siya tig-angon tay. O may sa tig-angon. Puti. Mayo. Anong nga tig-ang mo tay personally? Ako lang mo yung pila. Mo siya mo 40 ka sa. Ang 40. Oo. So, kung ang plano abi ni President-elect Bongbong Marcos nga for 20 to 30 pesos, ano na, pierde gid na sila, mga pila na lang na ginansya nila, base piso, kondos. Ari tay kung magtupa man gid no ang ining 20 pesos, 30 pesos nga presyo nga ginatuyo gid ni President-elect Bongbong Marcos. Ano yung maperde ka mo o kung hindi? Ay hindi mga maperde gabi kay ang tao dasig ni baklanay na kuno mo na. Kung lutay ka siya pero dasig ang baklanay, wala gyud problema. Jutay no, jutay lang ginansya mo kung dasig ya. Dasig ka na yung recovers na. Imo nga i-base sa imo nga na budget sa daw mga kwan. Mas okay siya. Oo, nubo ang presyo sa bugas, dasig ng baklanay sa tao. Marlene. Pero wala sila ginansya na. Pero wala ka mo ginansya tay. May ara na ginansya basta kwan may ginakuha na yan, may ginayara na yan sa presyo sa wholesale sa retail. Base na sa magkuha sa sinako kag i-retail mo. May ginansya. Laing gibi no kung manugbakal ka kag kung gabaligya ka Bomber Erlin no base maperde bala ang nagabaligya kung aton naman yan sa bentaha to sa aton bala nga mga manugbakal. Pero ti dapat panubuon man ang presyo sa ginabaklan nila dito. Kay karon na bakal nila na 25 ni gani 30 ang baligyan nila dira 40 kung ipatuman ng 20 to 30 why na sila yung ginansya. Yes, so medyo ka imposible pa makaganansya dako no Bomber Erlin. Ano gani pangalan ni Sir Bomogres? Yes, Bomber Erlin. Ano gani pangalan niya? Si Sir Ramon Dago Jr. Dado? Dago ang last name, Dago. Senior? Junior. Junior. Okay. So, para inaabi mapatuman ng 20 to 30 pesos, anong recommendation niya, Abi, para sa gobyerno? Para hindi man sila malugi? Tay, para mapatuman ni ang 20 pesos to 30 pesos no, nga presyo sa bugas, anong rekomendasyon mo bilang isa ka retailer man di madugay na sa Burgos Public Market no, nga hindi man ka mo malugi? Anong mangin rekomendasyon mo? Hindi lang kumabiyan na sa gobyerno.
Hindi lang kambal, may mayara na to, muna, dugay pa siguro na. Ang 20 pesos na, pag isa ka sako, 1,000 ang per bag. Ang guro, ang presyo na sa ulsi, mag-bakro, sa kan, may barak yan siya, guro. Para sa mo, anong mangin isa ka strategy dira para hindi makaumaperde ng mga retailer? Asa ko naman sa may wholesaler, sa nakuhaan mo na kung sa ang ilan ay ang kuhaan. Hindi man na kuhaan, hindi man na magbaligya ang mga wholesalers ang iba tag 20 pesos kita yun ang kuhaan, ang isa ka sako may 1,000. May kuhaan na sa may may vlogs na, may ara lang yung bugas ang sinako guro 900 na lang. May kinansya ka nga magkuhan. Manubunubuan sa supplier. Oo, sa supplier ng kwas na. Pero Siguro sa rice production, ginabaklan na nila subong? Yes, Ma'am Berlin. Ang ginabaklan nila subong, ano na siya, direkta nga nagabakal dito sa may mga farmers? Tay ang imo nga supplier o kung ginabaklan isang mga supply mo sa bugas, direkta na agakwa sa farmers? May aras lang ko siya nga tanom sila ng partner mas sila, may agakuha mas sila sa bugas sa may ginakuhaan nila, may aras sila ginakuhaan niya ng ilay. Yung ginakuhaan mo, dugay mo na siya nga partner. Oo, dugay na kayo. Oo. Kamusta man ang paghatag sing presyo sa imo? Ate mo na may hindi man nakakaginansya, ito nubo ang presyo, may mag-wholesale ka mo. So, Erlyn, So dapat naman sila nga panubuan man na dito ang bakal sa mga farmers, pero tidanay maunang gigitanay sa mga farmers nga dapat gamay man ang ila gasto para mapanubuan man na nila ang pagbaligya. Halinggit Bomberlin sa puno no sa rice production bala kay dira man nagaresulta kung manubo o kung mataas ang presyo sang bugas. Okay. So, pero okay man lang sa ila, willing man lang sila magpatuman kung tag 20 hasta 30. Pero tayo okay gid sa imo kung willing ni or kung ipatuman ni ang 20 pesos to 30 pesos. Wala ka na mimo kung hindi ka lang siguro i-subsidize nila ang mga farmers tayo sa mga abono daw. Ang ilang mga kwanday, sila ma-supply daw ang bayaran nilang trabaho daw. Kataas mo sa mga kwandan, labor cost. Mga kwan sila, ang abono sa mga taas dan mo. Hindi pa nabuon lang sa gobyerno sila na iba kabalo na makakakuan. Kaya mo lang hambal nila sila ng 20 pesos. Okay, Ma'am Marlene, pero salik masaka sa tay. naman ang ila na yung benta. Yes, Ma'am Marlene, sorry. Masaka naman ang benta nila kahit mas madamo nagbakal mo. Ano sumo naga-starve ng mga nagabakal sa dito? Nagajutay sa mga nagabakal bugas? Adutay mo, Erlyn, kay nga abisi mo tayo ng rason nga maliban no, sa pagtaas or kung wala man nagtaas ang presyo maliban sa pandemic nga nagdutay ang nagbakal bugas. Di na sila gabakal sa imo lang ang gakwa. Ang mga consumer? Sige, may consumer ting Pili na sila sang lapit-lapit. Amo mo na Bisa mo interview mo sa kanang bakla na ito tungkol sa ang bakla na yun sa wala pa yung pandemic daw laing gid kalay-kalayo kayo. Posible Ma'am Berlin mga consumers ta may strategy man na lang subong iban. Oo, ang iban ti gakadto guro sa kilala nila nga mga farmers para maka-less man Ma'am Berlin kay kadako sa diferensya kung ara na sa market ng presyo. Okay. So, amo na silingan ni Sir Ramon, dapat buligan na gito yung mga mangunguma and then hatagan sila sang subsidy. Pati kung mahal karon ng ilang production cost, hindi man na sila makabaligya sang barato. Dapat ang ila sa nga production no maga-less man bala ang Berlin kay parang masuguran gid no, ang pagpanubo sang presyo sang ining bugas bilang nagapanguna gid nga balaklon diri sa aton pungsod. Okay. Sige, thank you gid Ma'am Grace. Yes, Ma'am Berlin, madamo nga salamat tay Ramon. Live kita Ma'am Berlin sa Burgos
Public Market. Ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Direkta dara sa Maya Burgos sa Public Market Banwa. Ang pahayag diri sa mga naga-retail sang bugas nga timasunod man lang sila pero tagan gid dapat una sa subsidy mga mangunguma. Sa nga tindirekta ng semana ginistorya nato ng grupo sa mga farmers, ang mga rice farmers diri sa Pilipinas. Agila nga panindugan ina siya ang possible kag pwede man nga ina siya ang imposible. Pero ang ilagade nga mas mabug-at diri sa impossible sang sa posible. Pero kung di na siya ang tingwaan man lang sa gobyerno naton, base pa man lang. Kaya total wala pa man nakapungko ang Marcos administration. Abol pa lang ni subong ang ilang mga ginaplano. Ini ang posible kung hatagan sa gobyerno sa ayuda ang mga mangunguma. Suno man sa mga rice farmers group, nagligad nga na istorya naton, dapat hatagan sang ayuda ang mga nagatanom sang humay nga dapat bisan binhi gani nila ang libre. Dugang paginadira ang abuno nga dapat subsidized man sang gobyerno kung pwede pa man lang 500 lang siguro magasto nila kada sako, mas mayo gid. The rest sinadira amo na ang shoulder sang aton nga gobyerno. And then mga pesticides sa pagid kag dapat mas introduce pagid sang aton nga gobyerno ang farm mechanization. Kay subong nga daan nakamahal man sang presyo sang diesel nga mo ni ang ginagamit sa pagpahan traktor. Kag subong man sa mga harvester dira ko nang inyo yang nga duta o kung inyo talamnan, malapad, and then matapan nga pwede kung masarangan mo malang yung harvester o kung makapanagtag ng Department of Agriculture sa iban pa nga mga farm na machineries, mas maayo pagid. Pero kung gamay malang imod sa nga talamnan, and then hindi pa matapan, hindi kagidya makagamit sang para sa mga harvester sa iban pa nga mga farm machineries sa Banwa. Si President-elect Bongbong Marcos na nagpahayag sila tido kinaglanagin nato ng dugang sa mga borrowings kay ang grupo sang mga mangunguma ang nagapanindugan man that this is impossible. Kung ihambala nga for example dira sang President-elect nga tingwaan ng mapanubo sa 20 to 30 pesos ang kada kilo sang bugas ng bakal na to na sa merkado. Kay kung amo na ang himuon nga shortcut lang yang aton nga gobyerno nga mga retailers o mga wholesaler lang ya ang manduan, patay ang mga mangunguma. Patay ang mga mangunguma. Kay subong 14 pesos sang bili sang kada ang presyo sang humay sa mga kaumahan. Pagabot sa merkado 39 pasaka sa 44. Kung kaysa gani may 45 pa. May rasang 46, 48 na gid pinakamatayog. Tikon ang presyo sang bugas mo naton nga 20 hasta sa 30, ang bakal din nato sa mga mangunguma 5 na lang. 5 na lang. Hindi na gani makalabot sa pulo. Kaya subong nga 14 pesos ang presyo sang humay. Pagabot sa merkado, more than double. Naga-triple pagani. Ang bili niya sina pagabot sa merkado. So kung 30 ang bili sang ang presyo sang bugas sa merkado, basi 8, 5 na lang gid ang presyo sang humay. Di mahibi na lang gid ang mga mangunguma kay mapatay sila. Hindi pag-interpret literally. Ba't makalamang ganun sila yung mga mangunguma ang tendency sila? Hindi na lang sila magtanom sa gumay. Matanom sila para na lang gidya sa konsumo sa ilang pamilya. Kung pila maiguan, pilang kinanglandon dra para sa personal consumption sa pamilya, amo na lang na ang itanom nila. So, wala na sa iban nga ipadalawat na padarang malabot na sa aton sa mga merkado, kaya nga hindi man sila gyapon makabawi.
Sa 14 pesos nga ina, iban sila nga mga mangunguma, hindi na gani makabayad to o kung kulang pa ang ila income sa pagbatubas nila sa bayad nila sa ginalilihan. O kung sa mga Indian national nga mga nagapap 5 por 6. Amo na nga siling pag pabati mo, mautang ka na to 5 por 6. Nadunot na ang uhot sang imo yung humay, kada ka pa thresher ka na, why mo pagyapon to na bayra ng imo utang. Hindi lang kabay pa nga, hindi lang ini pag-shortcut sa gobyerno. Dapat tungkad doon, gito kung ano gidang problema. Kung ano ang ugat sinitanan, nga ang nagasaka or kung amo niyang presyohan na isang bugas sa merkado, parang tanan daog. Okay, sa mga mangunguma, hindi sila mapierde. Atagan ng subsidy sa gobyerno. O kung mismo ang gobyerno naton mapainis ang dako nga pondo, magpanawagan sa mga mangunguma. Ginainganyo nato ng mga mangunguma, tanom kamo sang maayo. Atagan namon kamo sang binhi. Atagan namon kamo sang abono, pesticides. Kagi pang suhol dira pagahit kamo kon na magpahilamon. And then ang gobyerno man mismo ang mabakal sang tubas sa mga mangunguma para ang presyo sang bugas nga nagaabot sa merkado subsidized. Kaya banti okay man na maghambal kita magpromisa kita. Para buon na to ng presyo sang bugas 30 tubdob 20 na ginabi pinakamanubo. Siyempre hugyaw ang mga konsumidor. Hugyaw ang mga konsumidor. Sino man ang gabing hindi sila malipay. This is not impossible, Banwa. Kung natagan sa atensyon sa gobyerno ang tanan ng mga involved sinidri. Mahal ang presyo sang bugas, kay mahal ang production cost. Kung mamando lang kita yang ato dito sa merkado, panubuo ng presyo, ano naman lumpiga naman ang mga mangunguma. Te kung lumpiga ang mga mangunguma, nagkakalamang na sila sa ilang utang, dugay-dugay basiway na kita konsumuhon. Import na naman ang Pilipinas. So kung gusto naton nga malipay ang tanan, I'm sure ang Malacañang Palace magakuha man na dira sila sa mga lagting man nga mga economic advisors. Kaya hindi lamang yung mga ekonomista lang gidya balayang way nakahibalo kon ano ang mga nagakatabo gidya yang tutuod. Ilabi na sa kamay sa sitwasyon sa ngaton sila mga koturan nga mga rice farmers. But kung ikaw ya ang imo advisor kabidra for agriculture inang tutuod gidya balayang nga nakaagi gidya panguma kag nagaistorya gidya sa mga mangunguma subong. Kaya kung mapabayan nato ng sektor sa agrikultura Banwa, amo na siling ta nga bisan anong pakadako ang aton sweldo. Bisan anong pakadako ang aton sweldo, hindi ina gidya makaigo. Kay kamahal sang ginabakal naton sa merkado, nga hindi ina yan naton mapaiway. Pwede man niya gani yung masila nga gobyerno, total kada mo man sa mga preso, mabakal abi kita mangita kita dira duta. Baklo naton. O daw sabong di may carp. Pero may police power man ang kato na gobyerno, pwede man lang nila na magamit. Mabakal kita sa nga duta, sa muni nga barangay, muni nga banwa. Ang mga preso, dito isay himo, kita naman sang lain na naman nga mga presuan. Kahit total mga congested naman ang mga presuan naton. Tanan makamo mga preso, tagan sang isaylo dito sa isa ka area, o kung pila na ka area na dira for example, sa isa ka province nationwide, kag tudluan naton sila magpanguma. Total makagwa kamo at least may mga gamit silang livelihood skills. Tanan mga preso, taga naton sila sang duta dira abi pagpanguma kamo to. Tudluan man sila sa mga skills syempre. Kaya kinanglan man na yung mga hybrid naman yung ginagamit. Actually naton iso na yung mga binhi para hindi kaya siling yung pilaya ka binulan pa yung ulat asa nga makapamunga sila.
Kay total subong ang National Food Authority sa idalom sang rice tarification law, sila ang hindi na makabakal sang bugas sa luwas sang pungsod. Sila ang mabakal sang bugas palin lang gid sa mga local nga mga farmers. Teko na muna ang hatagan gid ma-focus sa darang gobyerno. Dugangan ang gilason niyang pondo ipamakalan nila sa may mga mangunguma. At least sa mga mangunguma hindi man sila maghilibi. Kay kasakit manina na kung sino ang naghahatag sa pagkaon sa aton sa mga lamesa sa banwa, sila paya ang wala pagkaon. 12 minutos sa nabilin antas ang Las Nuevas sa aga pagbalikan naton banwa kapain ba ka iban pagid daw sini nga mga probinsya. Mga ekspektasyon sa mga Pilipino sa nagahilapit ang Marcos administration pagpanubo sa electricity rate kag subong man ang pagpadayon sang build program sang Duterte administration. Sa pagbalik sang Bombohari Big Time. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
vegetables. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog. Ito sa nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa palatunturan Bomboharay Big Time ang Build the program ni President Rodrigo Duterte. Ini siya ang parayunon ni President-elect Bongbong Marcos. Kaya tisubong base dari sa report sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH 12 pagid lamang nagikan sa 119 ka mga infrastructure flagship projects ang nakompleto hasta sa unang kasemana sa bulan sang Mayo nga nagatotal sa 70.65 billion pesos o kun 1.4% sang kabugusan ng pondo nga 5.08 trillion pesos. Ini ang ginakabig ng mga infrastructure flagship projects o kun mga IFP. Sini nagahilapit ang pagsulod sa Marcos administration tagsa sini ka mga sektor ang mayara sang mga kaugalingon man nga mga expectations anggot sa may incoming president, vice president ka mga new set naman sang aton nga mga senators. This time makadto kita sa may sektor sang negosyo yara sa piyakalinya ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Mr. Frank Carbon. Sir Frank, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Erlin, mayong aga man po mo. Good morning, ma'am. Anong inyong mga expectations, sir, para sa Marcos administration sugod July 1? During election, now we're having a hard time kung ano ang direction ni Mr. Marcos. But lately, sang daw nakita ng magadaog na siya, daw slowly nagpagawa na siya sa iya ng mga policy director, which is very good. So number one, din amo nakita ni Camilos Aspician ni gusto yung prioritize naman. Kag ang ikadua, ang build rin. In short daw, may attention dito immediately on our economic recovery. That's very good. In fact, daw nagugod na siya gani pili sa iya economic team. Tiyara na si Kalitsakan, no? Kanida, naka-mention siya about kay Ben Diokno, nga daw pwede man siya DOF. Oo. So, Pilipi Medalya, pwede sa Central Bank, mabulos kay Diokno. So these are good people. We want daw very sila during the times
in the past nga nagservisyo sa gobyerno. Mhm. Oo, they did very well. Oh, so daw welcome na mo ni nga mga tao. Okay. Ginatubodan ni mo guro diri sir kaina atong BBM stimulus package sir no? Para ini sa aton na economic recovery. Yes, ma'am. So, in short, may naghatag na sa policy direction para sa economic recovery naton. Somehow do bayanihan 3 package na siya sir, maghatag sang funding assistance sa mga distressed industries like micro, small and medium enterprises. Ano ini ka-importante para sa inyo sir ang stimulus package nga ginaplano sa Marcos administration? Dungan na siya ang stimulus package nga part ng stimulus package is to recapitalize sa mga small business. Ma-abri sila liwat kag mag-create trabaho. Pero may counterpart ni siya. Amuning build with that they will create a lot of jobs naman sa mga tao kung may construction. So in short, kung maabri kami, tagaan kami kapital, paulamon kami kapital na barato, dapat may customer. Kaya kung biskan mag-abri kami, provide mong customer, maperdi lang kami, kaya may fixed cost kami. So that's what they're talking to Bong. Okay. So kinanglat may build. Kag may package, stimulus package, para the businesses could restart their business, no, reopen and start hiring. Kag kinanglan may kwartang tao. Balaan mo, I don't know, very few siguro have realized it, ang gasweldo sa amon nga mga tao, hindi man kami, kundi ang amon customer. Hindi namon matwildo ang amon kapital. Kung maubos na, kundi na may customer na mabakal, yung ginansya, part sinay-sweldo namon, part naman, idugang naman na sa among kapital para mag-grow. That's economic, that's business. So, ginangandungan. Which, amon nakita namon, that's the direction ang aton presumptive or incoming president daw luyag niyang tagaan immediately at immediate attention, which is very good. Kaya amo nang pinakadako ta sa mga problema, ang kakulang sang trabaho. That's why kiinaga pamati ko sa interview mo to sang taga-merkado, hinay din sa among bintahan ay biskan bugas, which is Amugani sir. Among number 1, biskan why lang kita sidaan kung may bugas lang, pero kadamay pagit siyang ibaklanay, no? Slinya, hindi pagka-pariyo sa to sa 2019 before the pandemic. Kaya nga, sa kulang pagit siyang kwarta nga ginakaptan siyang tao, kay kalabanan o ay pakabalik sa ila ubra, at kag atuman nga nakabalik, reduce income kasi ina-rotation lang sila sa subo. Pag 15 days lang yung ubra, sa 30 days, no? Nga iyakin ang lanon nga kwarta. So, we were really appreciating na nakita dayon na sang aton incoming president. Kaya dari abi sir ang plano nila is matagan sang pondo ang micro, small and medium enterprises. Kaya kalabanan giban sir no nga negosyo ari diri sa MSME. I-clarify ko micro and small. Okay. Ang MSME ng hambal mo para at least pareho on the same page kita is the micro, small, and medium. It's more of a micro and small. The medium size, 2 times na sila tayo. Then after sina, large corporation na. Okay. And micro and small, amo ni ang 3 million kapital nga panaog, 95% sang ato negosyo bilog na Pilipinas, amo man sa Region 6 pa. Hiring between 60 to 70% ng labor force na arada sa ila. That's why amo nang ginatagaan attention kay ang nasakit dinhi sang 2 ka tuig na pandemya ni ang low income household, which is ang ilang na source of income halini sa micro and small businesses para sila pangabuhi. Kang iban sila negosyo para especially yung gina-interview mo lang ako. Di amo to yung gagmay to sila nga negosyo, amo to sila mga micro and small. Oo.
So, subong abi sir, why pagid yan, no, nakabangon. May mga nagapabilin pa subong sir nga closed nga mga negosyo abi, ag mga magagmay, santo sa mga report abi nga nabaton ninyo dira sa MBCCI. Mga between 15 to 20% wa ay pagid sila kaabay. And most of these businesses are the micro, mga less than 3 million. Tungod kay ang duwa ka tuig na nag-lockdown. We have one of the longest lockdown sa bilog kalibutan mo. Sing duwa ka tuig na nag-lockdown, na sirado sila, way binta. Ang ila kapital na ubos na nila nagkaon, yung kuot na yung ni. That's why nga kinanglan may stimulus ang munang yambal na dapat ang atong gobyerno mapaulam sila either reform of the grant or ang barato nga loan tapos interest barato kag longer repayment period. Oo. Para makabaki ni sila tanan. Oo. Especially subong sir ginaduso pag in fact aprobado na ang wage order. So dugang pag hindi nga pala sa anon man sang mga employers. Amo pa ng isa nga gadua-dua man ang mga magagmay mag-abre. Eh ba hindi na sila kasaranggapon, no? That's why may meeting kami gani next week kung paano mahagan-hagan namon kung madayon gimani paano mga gagmay nga negosyo magstorya kami paano mabuligan nga maghagan-hagan ang ila nga pala sa anon. Kung nandiri kita sir sa may build the programa kaya mo maning isa sa mga ginapromisa kag gina-target sa Marcos administration nga ipadayon ang infrastructure projects. Kung ikaw abi sir personally may gina-prefer ka nga type sang infrastructure? For the last 10-15 years early, 70% sang aton infrastructure nga budget ato sa National Capital Region. 70% atol nga to. Pala nyo na siguro, no? Especially namon, it's about time nga dapat i-disperse man na di sa regions. Ikigahambal man sila ang aton mga economic planners nga kung mapag-growth ang aton mga regions sa Visayas and Mindanao, ang bilog nga ekonomiya sa Pilipinas magaduble ang pagdakoya. So, let's stop talking. Let's bring that money down here sa provinces o sa regions. Like example, kabalo ka nga bumaha, bilog almost 70% ng kapis baha, lubog ang ila pulong, ang ila palay. Tungod kay ang ila nga Panay River Basin, integrated water project which is flood control ina siya para sa province ng Capiz, kag at the same time ma-irrigate sang ila nga mga palay. Di kabalo mang ta, Capiz is simply agriculture, no? Palay na siya. Kag fishery, punong. Pulubong na siya. But for the last where we're monitoring this, no, ang PCCI, ang MBCCI, we were monitoring this project. I think nagpunol siya for almost 3 or 4 years na. Kanugon, no? Napuntado. Mapunduhan na ka maobra, kani wala na itong baha sang Siling nila at the first count nila to tapos 1.4 billion na damages nila. So can you imagine that? Small province like Capiz may damage nga 1.4 billion. So terrible, no? So siling amo nang isa unahon tagid. Kay kung maubra na ang matapos na ang Panay River sa Panay River Basin sang Capiz. Why labot makahatag damo nga trabaho kay bilyon na pesos nga project, it will be my economic dayon activity nga dugang. In short, duble may kwarta ka while may sweldo damo kay gamo construction workers. After sina, it will be sustained by more economic activity. Ang palay mag-improve kami irrigation, no? The whole year, basic na times 2, times 3 ila, so they could hire more. Ang muma ng fixed fund, no? Ma-protection lang, hindi sila permi magbaha, so they could hire more. So it will result
wealth creation, job creation. Amo na ang kinanglangan sa dit. Abo That's na why yan, nga, sir. pag-ubo na ang build na, isaylo na da sa diri sa Visayas kag sa Mindanao. Gusto na sa Luzon. For the last 10-15 years, ato na to sila. Kita di ba na siguro per ito nga project, no? Billion-billion. So dapat isaylo naman di. Amo nang gina-work out namon sa PCCI Subong nga obra kami economic agenda nga ihatag sa bagpo nga masulod nga presidente ta kay Mr. Marcos kag sa economic team nga tagaan na attention ang infrastructure project diri sa region sa Visayas at Mindanao para may economic activity. Hindi yan pagwapo-gwapo ng mga project, ha? Kundi it will result to more economic activity, job creation. Oo. O isa mo nang kinanglanon sa Subong. Subong kami sir nagkita na gid nato because epekto balasang climate change. Ang mga lugar sa unang nga wala ginabaha, subong nga dasig lang sir no, magasakang level sa nga tubig. So dapat may mga flood control projects gid. Kaya kung kaisa doon nagkakalasayan bala mga investors kung makita nila ginabaha ang lugar. Kung ginabaha ka, hindi sila magsulod. Kabalo ka man sila. Siya mo lang kaagi, erase. No? Hindi. Dapat turn off. Amo ginaisa sang aton subong dako nga gastusan is ang aton nga paglantaw sang baha, ang landslide, ang drought, agriculture kay food. Ang problema taya is kakulang sa pagkaon dasay. Wala sige lang ta import sa pagkaon, no? Oo. Pero ang atong agriculture, ang irrigation ta, ang drought nga pag-awayon ta, ang landslide, all of that, why ta ginatagaan attention. Siguro hindi man natago sa inyo nga agriculture ta subong daw gatako di problema, no? Mga farmers ta. Why ta pa ka ng farmers, trader pa lang yan, retailer pa lang to. Interviewon mo ang farmers, especially the right farmers kag business farmers ta. So, kay man na kumera kata sir bastante nga pagkaon nga mabakal bala sa mas barato yung nga presyo. Bisan hindi lagi na muna yung kadakong sweldo naton maigo siya eh. Pero bisan dako ang sweldo kung mahal ang pagkaon, kulang man gyapon ang sweldo, Sir Frank. Tama ka, kay ining inflation nga ginakaon mo subong. Hindi ini tungod kay damo ang demand, no? Damo ang magbakal sa presyo no hindi. This is supply induced, kakuling sang supply. That's why presyo ga sinaka. Pero kung mapadamo mong supply, hindi maganubo na siya. That's why ang gobyerno, tungod kay hindi kita ka-supply locally o domestically, ang kinanglanon nita, no? Isda, bugas, karne, baboy, manok. That's why, iting kabati ka man, may import na lang taanay tanan. Pagkaya, may inapta nga pagkaon, kag hindi magmahal. At kinanglan, hindi tamang kalimtan ng aton mga fishermen, kag ang aton farmers, especially palay, no? Vegetables, huligan tagid sila, no? Hindi pa na makita for the last 5 years, no? So, napabayaan na sila ang aton nga farmers, ang food security, tabla food production. Dapat tagaan gina sila atensyon. Okay. So, sa hinyo man gani ni Mr. Marcos, sa rin ti pangamuyuan niya lang ako because when the leader is well, so maayo man ang pagpadalaga na sa aton nga pungsod. Anyway, magasugod na sila sir sa pagapungko sa June 30 sa nga udto. So, watagan nato na sila sang kuana. Kaya ti total chance na ininila para nga masabakita pagid nga this is for the good sang Pilipinas. Thank you gid sa time nimo sir diri sa amon sa Radio Bacolod. While we're praying for the Mr. Marcos, Mr. Marcos or ang aton bag-o nga leaders magpamati man sa tawo. No? Hindi lang ang ila lang nga hambal ang ilang pamatian. Dapat this time nga ang tawo konsultahon na ang aton mga senador magpalaog na di ko magkonsulta, especially ang atong congressmen. Isang represented by district mo, di ba? Magkonsulta na kung anong kinanglanon sang tao. Amo man ang aton nga mga department heads, national government agencies, especially ang aton nga provincial, no? Mga national government agencies lang, provincial heads nila, kag region heads, magkonsulta gid sa tao para mabalaan nila ano ang kinanglanon. Like slang ko inang pakis na, so dapat tagaan din na attention.
Magmumong 70% of the fish lubog during agat. Can you imagine? Then, di mo pagtagano sa masulit lang na siya. Oo. Oo. Sir Frank, thank you good sir sa time ni mo diri sa Amon. Maayong aga sa liwat, sir. Mayong aga. So, tani ma-interview mo man ang mga fishermen, no, mga palay farmers, veggies farmers, ang aton nga sugod baboy, kag ano. Para mabalaan mo man. Na-interview na sila, sir, nagligad. Na-interview ko na last week. Thank you good sir Frank sa time ni mo, sir. Sige, mayong aga liwat. Erlyn, may salamat man. Okay, madamo nga salamat kay Mr. Frank Carbon, ang presidente or ang chief executive officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Amo na tuod kaya dapat mataga na gid sa atensyon ng sektor sa agrikultura sa nagligad sa grupo nga bantay bigas ini mangin imposible kung madirekta lang kitaya sa mga retailers sang hataga na gid balaya sang ayuda o kun atensyon ang mga nagatanuman mismo sang humay. Kaya subong nga daan mayra sang problema para sa Ukraine kag sa Russia, mas nagmahal paghid ang presyo sa abono. Kung inimataga na sang ayuda sang gobyerno, hindi gid makapahuway mga kotoran naton, especially sa mga nag-aalili. Kung mga nagadangop sa mga nagapaalili bala o kung sa mga naga-5 por 6. Imagine mong iban nga dandera nagapautang ng 1,200 yung simana. Kasi ano po rin gaba ba ng klase magpautang? Imbes nga makabuli ka sa imo isa ka pareho nga na kinahanglan na hindi na ganin makabayad gagal malumos na gadyo sa iya kautangan. Si President-elect Bongbong Marcos sa morning isa sa mga hingyo niya man kag plano ang mag-develop sang dugang nga mga planta, mag-harness sa mga geothermal, wind, nagiban pa nga mga renewable sources of energy para nga mas mapanubo pagidabanwa ang rate sang kuryente diri sa aton sa Pilipinas. Kay man so sa wala kaysa kada kuan giban tuod kada bulan na nagasaka ang rate sang kuryente. Because kalabanan man sa mga ginakuhaan na diri nga mga planta is inang diesel diesel powered nga mga planta. Subong abi nagsuli na gid ang presyohan na isang produktong petrolyo nagmahal o kon mas mahal ang mas mahal ang presyo sang diesel kung ikumparar nimo sa gasolina. Unlike before, asang way panibala, even before pa man gani ang inaway dito sa Ukraine. Before pa man ang inaway dito sa Ukraine banwa, amat-amat na to yung mas mahal ang presyo sang diesel sang sa gasolina. Kaya mo man nga ginagamit sang pila ka mga power plants. Nga ginakuha na sa nga mga power distributors. Kung magasaka ang rate sang kuryente, so sa mo naman ang pangalot-kalot naton isang ulo kag panghakroy na naman. Pero kung ini ang matigayon, so happy ang tanan nga tinguanan ni President-elect Bongbong Marcos nga mapanubo ang rate sa kuryente. So ginaplastar naman na diri maharness ang geothermal, wind, ag iban pang mga renewable sources of energy. Kag mas makapaduga nga sa planta, ngayon balang waya nagagamit sang sang diesel. Kay man na kung magmahal ang presyo sa produktong petrolyo, apektado man ang mga power generators. Nagligada to may nagatuhaw nga steam vent dara sa may Mount Canlaon. Yad na to sang Energy Development Corporation nga mga kabahin na sa exploration bala nagligada dira. So wabasi ko na pwede pa nang inimatagan sa atensyon magamit na naman lang nato as geothermal energy. Yara sa piyakalinya ang convener sang Power Watch diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod. Siyempre so naman lang ni malipay kung magnubo ang rate sang kuryente. Dengadan sa aton sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental mahal diri. Sobra na subong 10, 11. Unlike sa iba nga mga syudad, 6, 7 lang. Mr. Winnie Sancho, yara sa piyakalinya. Sir Winnie, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Yes, good aga, Bombo Erlin. Labi na sa ako mga
nagpalamati. Okay. Ano ang imo mapahayag diri as convener officer sang Power Watch kay isa sa mga ginalantaw ni Mr. Marcos amo ning panubo sang rate sang kuryente kung magsugod na ang iyang administration? Well, sa pronouncement niya, pero mayo ginatan nila kung policy statement para may impact, no? Kasi mayo man na welcome development man natin ang kurente sa significant kanya commodity nga nagatag ang kabugatan sa mga komunulo, no? It's too good to be true. Pero tanawon ta tayo, no? Kung magampot magandang panahon, kung matuman, kasi subong hindi pa man ta makagdal. Kabaloka, politicians are of the same breed and mold. Kasi, nagpromisa man na tapos Okay. Sige, sir. Dahil ang ganda, sir, i-fix lang naman ang imong sa signal. Liyo ko di gani may rin di siya global bombo kwan. Bombo Harold. Okay. Sige, mobile sa Sir Winnie. Mati-check nato na kay Timayo ini siyang balita. Kabaya pang unlike kasang iba nga mga waya to bala na kwan, way na tumba nga mga promisa, hindi mataga na sang igtalupangod kay karamo man sa mga factors ang nag-contribute sa pagsaka sang rate sang kuryente. Meron dira sang generation charges, may transmission charges, kag ang isa gid sa mga nag-contribute sa pagsaka sang generation charges amon ni ang kwan ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Ilabin na ang presyo sang diesel banwa. Although diri sa aton sa may province of Negros Occidental pila na ka mga planta bala nga mga sang renewable energy ang area diri ang solar powered planta bala adala sa may Northern Negros. Ang dala sa may syudad sang Cadiz, that is the biggest solar power plant diri sa may bilog hanggang Southeast Asia. O galing ako na tamo na mas mahal-mahal pa ginagani. Pero kung matagan man ang actually isang subsidy isang gobyerno, kaya tingnan mahal nga daan sa mga solar panels. Sa maning isama na sa mga nag-contribute banwa sa pagsaka sang presyo sang rate nato na sa may kuryente. Ang tubig pagidang nga no, pila nang rate sang tubig diri sa ato sa may syudad sa Bacolod. Ilabi na nga daan kon na privatized na bala. Ginuyatan na sang pribado sa nakumbuyahan ang planta o kon ang water district. Ti apektado gid dira ang servisyo wala man nagaumuan pero ang sukot amo na nagasaka. Our mission is to have adequate, reliable and affordable electricity for all. Siling nga diri ni former Senator and subong our President-elect Bongbong Marcos. So mag-focus ang sining administration sa production, transmission, kag distribution sa electricity nationwide and will add more energy resources para masiguro ang sufficient power supply. Kabaya pang mas mapasanyo kapag ang electrification program amo pag ang isa kay baniba na diri nga mga kabanwahanan na bala mga kabarangayan sila gyapon nga hindi malabot ang pila ka mga sityo sang linya sang kuryente. Sir Winnie, nautod kita sir. Amo lang nang mambal ko no, mas mayo ang development kasi kung matigayon nga proyekto, especially kung nangin banner program na sang bagong administration, it would be a big moral booster wala sa mga consumers no nga makatan sila sang pag-asa. So I hope that this concern will be given primordial consideration by the incoming administration para bala ang sapiring sa mga consumers sa power bugay na maumpawan man kag makasiling sila nga para man sa gobyerno ang ilang makinang lanon na bombornen. Aha.
Iba na bidre sir sa taga pila ka bulan nga ni sila makabayad. So kuan mo sila sir mautdan kagid sila and Hello? Hello sir. Matian mo ko sir. Oh, hello. Oo. Ano dapat? Sige. Clear na ko dira Sir Winnie. Oh, okay daw. Hindi makuha na yung signal black. Kaya sunod ko ba Gabiyahe ka. Okay. Iba na sir sila siling nga na taga pila ka bulan nga ni makabayad and then come out na mula ng pagbayad nila. So tingo bagid sir. Kaya mula na tani, bala medyo tagaan sa ang ginatawag liberal interpretation, no? Ng mga labi na gid ang mga matrasal sa pagbayad ng kurente. Tagaan liway, no? Pwede man na siguro ma-restructure, no? Hindi kay sila nga pagka-abot din sang due date, mangutod sila dayo, no? There should be a review, no? Ubol this policy, no? Para nga ang ang mga electric cooperative matadlong man tungod ng corruption agad ang mga anomalies, no? Nga hounding the power industry. Especially ang overcontracting na blang nadatag pabor sa power supplier, ginapili nila kundiin kung makalabo sila at siya doon na kasakit kaya ang nagataigo dahil ang konsumidor mo. So there should be a review, no? Pinanglan review in isang incoming administration and seeing to it that the power industry should operate to serve the people, no? Rather than to serve the interest of the power suppliers and the top cooperative officials in Berlin. Iba nang ganawin nga dancer ng mga power distributors sa bala pero may nag-brown out pero dasigay nga dan South Danay. Oo, brown out sila. Pero kasulupla ang nila ginakuha nga kurente. Baligya nila balik sa WISM at a lower price. So kung may trading losses, no? Nga nagkatabo. Dapat ang kulang din sa power industry, labi na gid ang Sunico, ang ginatawag nga transparency and accountability, no? Para may may konsuelo man ang consumers, ang mga consumers who are considered to be the collective owners of the cooperative. Hindi lang tawag natin, member, consumer, owner, NPO. Kung kayo isa daw wala pulos, lang yung magreklamo ko daw, wala man tagi na sapak. Nagbuhay man gani, di na patag sa atin Kung nagtigbuok ang presyo, rasunan lang ta na may increase sa generation charges, may increase sa transmission charges, pero wala ang matuloy din niya pag-explicar. So I hope this will be given from Berlin administration para malipay man ang mga consumidor. This is a good development. Mas mapanaboy ni sir kung na may aduga nga din nga mga planta kagway nagasalig bala sa diesel. Sir, no? Kahit kung magasaka ang presyo sa sining petroleum product, apektado gid ang mga power generators. Okay mga sabihin kasi kalabanan na coal-fired power plant kalabanan nga ginakuha, no? Sumasiling kung isa ang Sunico, nagsaka ko, nagsaka ang gasolina. Wala na yung rason o kung ng diesel. Si Oy man tayo balisis, coal-fired power plant man talin sa ibang nga planta, no? Matakoblado gininto nila kung isa mga tao bala sa mga subilano nga hindi amo, no? So I think it is high time na dapat ikuha na. Hindi lang sila nga straighten, no? Ang mga policies ang power industry. Para nga that the people would say that the cooperative belongs to the people. Okay. With this, Sir Winnie Sancho, thank you so much sa time ni Mundiri Sir sa amon sa Bamaraji Bacolod. Mayong aga sa liwat. Salamat. Good morning. Maraming salamat kay Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang Gawa. Kaga siya man sa mga conveners sang Power Watch. Kaya tabo ning isa sa mga ginalantaw kag syempre kalipay gid nato na sa mga Pilipino kun ini ang matigayon para nagid lamang sa plano nga pagdugang sa mga geothermal kag hydroelectric power plants pag-install sang dugang nga mga solar and wind power farms sa Banwa. So kung hungdo na sang gobyerno ang ining pagbutang pag-utilize ang large-scale battery storage, ini ang makabuligid sa preservation sang energy kag electricity. Hindi abi kita papareho sa iba ng mga countries nga mga pumuluyo bala, especially kung balayan nila inang konkreto
mag-install sila dira sa mga solar panels. Meron pa na yan sila sistema nga ang sobra sa ilang konsumo ginabaligya nila sa grid sang gobyerno. Para sa may Germany bala, so nagabaligya sila sang ining sobra sa ilang konsumo halin sa ilang mga solar panel sa balay. At least sinaya dugang mo pa yung pondo, dugang mo pa yung income, and then na mas makatipid ka pa sa kuryente. Kung na kaysa ganin Central Negros Electric Cooperative, yun din natin maintindihan, ma-brown out especially kung hapon bala. Ma-brown out 5 minutos, pagkadugay-dugay, balik na naman. Ini gani kung kaysa 1 minuto, kung 2 minutos, nagid, ay mo pa na unplug ang imo refrigerator, nagbalik naman supply sa kuryente. Pero sa danay, amo na no, especially nila sa buhinay kagot danay susperte ka na. Sige mo. Let us pray for the Marcos administration na kahit kung maayo man lang pagpamalakad sa aton sa mga elected officials para maninin sa aton tanan. Kung napierde ang inyong kandidato o kung ang kandidato ang ginusuportahan ninyo, tapos na to. Tapos na ang eleksyon. Ining mga nagdalaog mga kandidato nag-focus na kung ano mga plano nila. Total ang isa man sa mga signature campaign sa Marcos tandem, ang Marcos Duterte tandem, amo ni ang unity, natagan nato na sila sa tsansa. Kung maayo man lang pasalamatan naton kag-suportahan naton ang gobyerno, amo na ginahingyo ni President-elect Bongbong Marcos nga siya ang pangamuyuan kag i-wish nato na siya sa maayo lang yun because kung maayo man ang ato na sa presidente, ang yan sa kayong lawas, ang yan sa mental state, kag kabugusan na niyang well-being, so okay, ganang pagpadalagan na. Anyway, way pa man nakasugod. Way pa man nakasugod, hindi ba nato na sila abing makriticize naton, kaya way pa man nagandi nakasugod. Pero kung hindi maayo sa ulit, dira na nato na munuhon. Dira na nato na sa wayon kung ginahanglan na sa wayon. 40 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Good luck kag God bless ato na sa mga newly elected kag bisan pagani sa mga incumbent ang mga officials kabay pa nga ang Mayo subong nga nimuan nila padayono na nila. Kay ko na maayo kita man makabenepisyo sini tanan kita man nga mga pumuluyo pero kung di maayo ti antos man kita tanan. Iban pa nga mga impormasyon nga mga balita Banwa ang inyong mabatian na bantayan na ninyo sa Bamuhanay Zaudo. Daligid lamang sa matutuod nga numero 1. Upna na kitabwa sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas? Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Color. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang.
May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sandro? Sagwa ka naghalin? Abi ko kung ato ka sa imo kwarto. Dad? Bago lang ko nagwa, Dad. Mapahangin lang ko tani ako sa garden. Pero nabatian ko nga nagapanawag na si Manang Sonia nga manyapon. Gani nagsulod na lang ako liwat. Lord, patawara ako. Ganagbutig naman ako. Bao, ikaw nga bata ka. Hindi ka magtiner sa gwa. Kay madamo sang lamok dito. Labi na subo nga si Rom na. O ala, sige na. Dali na diri. Makaon na kita. Madiritso na lang ako sa lamisa. Dok, halangpon sang tulukay ni Lola kag ni Manang Sonia. Sang makita ko sila, nga nagapasiplat sa akon. Sonia, palihog. Butangis ang Diyos ang baso ni Sandro. Oo, Day. Sandro, kaina ka pa bala sa gwa? Bahay, hindi. Bago lang ko nagwa sa pertahan sang nabatian ko ikaw, nga nagpanawag para nga magkaon na. Nagyuhom lang siya kag nagkadto sa lababo. Mami, hindi ka lang kung tani makig sa ako na. Mi, pwede ba ako nga makapamangkot? Ano bala ina? Sino ba lang ara sa laragway nga to? Naguntat sila tanan sa pagkaon? Apo, tapusa anay ang pagkaon mo. Nga ba lang nga ginalikawan ninyong pamangkot ko? Sandro, anak. Bahay na ito sang kahapon ni mami mo. Magkaon ka na lang. Total, hindi mo man sila kilala? Mami, nga hindi kagid gusto nga magsabat. Sino bala sila? Makilala mo gid sila. Mami? Tapuso na to ng pagkaon, Gregorio. Nagtindog ka na, Apo? Busog na ako la. Mabalik na ako sa kwarto ko. Excuse me. Arin ako sa sulod sang kwarto ko. Tilawan ko abi nga magpaminta na. Basi kung makita ko si Nancy. Arin ang bintana. Malinong. Malinong ang palibot sa bunga gabi.
Kag bisan landong ni Nancy, wala ko makita. Husto, subong ko na buhaton ng ari sa una-una ko. Sigurado nga hindi na magbalik sa kwarto niya si Lola. Gani masulod ako dito. Wala gid ako sa nakita bisan isa ka klo. Husto, sa idalom gali sang iya kama. Maliili ako. Basi kung may makita ako diri sa idalom sang kama. Bah, nakabati ako sang tunog sang kadina nga daw ginaguyod. Kag daw dira nagahalin sa pirtahan nga ina. Matindog ako. Bag-o naman ini sa palamatinan ko. Ara naman. Mabatsyagan ko. Nga nagkubakubang dugan ko. Mapalapit ako sa pirtahan nga ina. Sa narumduman ko. Halin sang bata pa ako. Wala ko makadumdum nga ginbuksan ni Lula ang pirtahan nga ini. Aber, manilag pagid ako. Bah, nakabati ako sa lagabong sa sulod. Ara, do may ara sa sulod. Nga nagapos sa kadina, kag gusto niya nga makagwa. Ari ka, buksan ko balang purtahan nga ini. Sandro? Lula? Ano ang ginabuhat mo din sa kwarto ko? Kwan la? May nabatian ako nga gahod. Kag lason, may naglagabong sa sulod sa pirtahan nga ini, oh. Ay, kuwan. Apo, magpamati ka. Ay, wala pa maubos pamatay ang mga ilaga. Nga ara dira sa sulod. Amoy na siguro ang nabatian mo. Nagalinag sanay sila siguro. Ay, wala kasing dapat kabalakan. Ang nagatugas ang gahod, ang ilaga. Amoy na ang nabatian mo. Hindi, Lola. Tuman kadako sang among nga lagabong para tugahon lang sing ilaga. La, nagsiling ka sa akon nga someday maintindihan ko ng tanan ngayon eh. Ilabi ng pag-wild ni Mami. Apang ginagamuhan ng kinakula. Nagalingin ang ulo ko. Nagalingin na ini sa pagpanumdum sa nagakatabo ngayon eh. Ano kin pala nagakatabo la? Ha? Bay, la? Naghibi ka? Apo, tandaan mo, hindi kagin magsulod sa pertahan ngayon eh. Ang mga nagakatabo dire, mahibalan mo pag-abot sa gusto nga tion. Gani, magpamati ka siyang maayo sa akon. Hindi ako gusto nga mapahama ka. Kag mas, hindi ako gusto nga maumid ka, Sandro. La, hindi na ako gusto nga mag-inom sang bulong nga ginapainom mo sa akon. Nang bulong nga pang palimot. Ma? Sandro? Ba? Dad?
Ay, Sandro, magbalik ka na sa kwarto mo. Sige na. Oo, Lola. Hindi ko pag-isara ang pertahan sa kwarto ko. Mamati ako sa ila pagsugilanon. Nakaibalo na bala si Sandro, ma? Madali na lang niya mahibalaan, Gregorio. Hindi ako gusto nga mapahamak ang ako na po. Palangga ko gid siya katama. Kung ano man ang buhaton sang anak mo, buhaton kong tanan. Agod niya hindi maumid si Sandro. Gregorio, hindi ko nakilala ang akon anak. Nakahibalo ako. Nga bisan ano ang akon ipatag kay Sandro. Hindi niya mabaton ang likom sang aton pamilya. Oh, nagakahadlok ako. Nga sumpaon ako sang akon palangga nga apo. Ma, dako na si Sandro. Solterito na siya. Kag nakaibalo ako nga mahangpan kaniya. Tungod kabahin man siya sang pamilya nga ini. Diyos ko, gusto ko nakalimtan ang tanan nga natabo. Naadlok ako nga makilala kung sinong aras sa mga laragway. Kag hindi ko man masugid sa ila. Nga nakita ko na ang among lalaki mismo sa akong natubang. Kung tani, buwas, mabalik na sa normal ang tanan. Nga tani, damgo lang ang tanan. Apang hindi ini matabo. Tungod nagasugod pa lang ako sa pagtukib sang likom sang amon pamilya. Ato na sila ni Daddy kag Lola. Nagsulod na sila sa ila tagsa ka kwarto. Tubtub subong. Daw hindi gihapon ako makapati sang nabatian ko kag nasaksihan kay na. Kag wala gid ako maghuna-huna nga makaabot ako sa amo sini nga sitwasyon sa diin. Kabahin ako sang isa ka pamilya nga may madulom nga sekreto. Kagkaina. Gusto ko na gid nga mahibalaan kung ano ang amo nga likom. Apang subong. Doon nagaduha-duha na ako ang hibaloon ini. Diyos ko, dapat ko pa ba lang tukibon ang tanan? O kung ibaliwala ko na lang? Apang pareho sa nabatian ko kay Daddy. Kabahin ako sang pamilya nga ini. Kag hindi ko mahimo nga makapalagyo. Mas maayo siguro kung mahibalaan ko sang timpano pang tanan. Para mahandaan ko ang malason nga revelasyon nga tubangon ko. Sinugid palang ara sa laragway nga to. Sinugid pala. Isara ko na lang portahan sa kwarto ngayon niya. Apang hinayon ko lang. Mapungko ako sa akong kama. Kag tilawan nga istoryahon ko
ang kalag ni Linda. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magamatang umagsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung Number 1! Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Hindi ko kaya ang wala sang katapusan nga pamangkot. Kag tungod ko no guilty ako sa kamatayon sa akong pamilya. Then, I must be guilty sa kamatayon sa akong pasyente. Kag kung wala ko naghalin mismo sa among ospital, mahimo nga mapilitan man gihapon ako nga mag-resign. Kag sugod sadto, nagsugod ka na sa pagpangita sang kalinong? Gintulok niya ako. Kag hinali lang nga daw nagdulom ang nawong niya. Abi mo? Hindi ako makaibalo kung anong dapat ko nga pinsaron sa imo, Miss Mendoza. Ginpasugtan ko ikaw nga pamangkuton ako. Labaw sa kay bisan sino sa sulod sang malawig nga panahon. Apang wala ko sa nakita nga malisya sa imo. Siguro, hindi ikaw ang tipo nga hindi man basta ginabaton ang mga nasulat sa pamantalaan. Pag wala man ako nagdiretso sa duog nga ini, kaupod ang isa ko kaamigo nga doktor. Duha ka tuig man kami nga nag-medical mission sa Kaiping nga Banwa. Apang nagpakasal siya sa nobya niya. Gani isano na lang ako. Dito kag nagdesisyon ako nga magkadto sa duog nga ini. Kagtapuson ang research nga nasuguran ko na. Kag pagkatapos ang research, di na ako mapadulong gikan diri. Wala ako makaibalo. pero kinahanglan mo gihapon nga magbalik kung sa diin ka naghalin. Hindi mahimo nga magpadayon ka nga amo na lang sinitubtubsan o Julius. Ah, ba? Daw kapasitive gid sa imo katama. Kwan, ang buot ko silingon. Sorry. Of course. Siguro, wala na ako sang labot dira.
Pero nangin kabahin ako samtang nagapamati sa imo. Tungod siguro sa mga training ko bilang isa ka travel writer. Okay. Amoy nang unang sensible nga mga tinaga nga nabatian ko. Bahin sa bagay ngayon. Kag may mga abyan ka? Sigurado nga suportahan kanila sa hitabo nga ini. Sa banta ko, wala ko nakaangkon sang madamo nga mga abyan. Nga man. Siguro nangin masako lang ako. Ang mga abyan sang asawa ko siguro, ma-imagine mo kung anong ginahambal nila batok sakon. Ang iban ko nga abyan sa ospital, may mga nag-aapin sakon, may ara man nga nagakontra. Isa man ina sang rason ko nga naghalin ako. Apang kinahanglan mo gihapon nga magbalik. Hindi ako sigurado kung may kusog pa ako kung magbalik pa ako o kung may kaisog man. Ang kasubong ko daw puno sang kapayas. Ang babakod nga nagatindog, apang lahong ang satunga. Wala ako nagapati nga amo kasi na. Mas maayo gid kung pamatud-an mo nga wala ka sang sala. Nga inosente ka. Inosente ka sa kamatayon sang amo nga pasyente. Bisan dira na lang. Mabuligan mong kaugalingon mo. Apang kinahanglan ko gihapon ang bulig halin sa iban para mataboy na. Kag wala ko makahibalo kung kay sino ko ina pangayoon. Subong lang ako nakasugilanon sang bahin sa akon. Kag dapat ang imo problemang sulbaro naton. Kag inding kay sa akon. Gusto ka? At dali na. Mapadayon kita sa mga buluhaton ko. Gusto ko naman nga magkadto sa mga talamnan. Well, dito kita sa lugar sa mga ate. Nalipay ako sa nasaksihan ko nga pagbaton sa mga ate sa imo sa ilang nga komunidad. Di pa serbi pa sila sang merienda sa aton. Tinanok nga saging kag kamote. Mga mabuot sila. Kag mamag-an nga akong pamatyag kung silang kaupod ko. Nakita ko man nga nalingaw ka sa pagpakighambal sa ila. O ano? Mapadayon pa kita? Tama na lang siguro ini Kay basi kung mahapunan ako pabalik sa ginadayunan ko sa ubos. Okay. Pero maghapit ka na sa balay. Para nga makapahuhay ka sa makadali antes ka magdulhog. Magpungko ka diri, oh. Salamat. Kung hindi ako magsala, nagapalanakit pa pating kaunuran mo ay. Gani ginasuggest ko nga sa madason na lang naton kadtuan ang iban nga site. Kag ginasuggest ko nga buwas among imo writing day. Husto ka. Kag kuntani. Madumduman ko lang ang tanan nga ginapanghambal sang ate nga ginsugilanon mo kaina. Ginagamit mo man ang notebook mo kag kamera kaina. Kung sa bagay.
Ang madason naton nga kadtuan, among tinago nga mga kuweba nga wala pa nahibalaan sang kadamaan. Salamat ha. Gusto ko gid ina. Gusto mo nga magpangapi antes ko ikaw idulong sa dulunan? Salamat na lang. Apang busog pa ako sa ginpamahaw sa aton sa mga ate. Malapit na lang kami sa dulunan. Apang do hindi pa ako gusto nga matapos ang amon pagsugilanon. Abi mo? Sa tong una naton nga pagkitay, atong ginrescue kong notebook mo, kalain sa ginapaminsar ko sa imo sadto. Ha? Tungod ba lang careless ako? Hindi. Ano man gali? Kaya ang laom ko, isa ka man kasahi sa mga tao nga ginakaugtan ko. Kag ano naman nga klase sang tao ang ginatumod mo? Mga reporters. Nakaangkon ka bisang malain nga experience sa ila. Apang hindi man tanan monster. Siguro. Pero hindi lang ako pagsuguan nga mangin polite sa ila. Akig siya sa mga reporters? Dorina? Yes? Gusto ko nga magpasalamat sa imo. May mo nga nakabulig ako sa imo subong nga adlaw. Apang tuman kadako sang nahimo mo para sa akon. Kinuyatan niya ang kamot ko. Kagin pisil sang mahinay. Hindi ko gid malimtan ang adlaw nga ini. I've been turning point in my life. And thank you. And I will keep in touch. Sige. Ato na siya. Mabatyagan ko pa ang kainit sang iya palad sa akon kamot. Kun kaina, tuman katahom para sa akon ang adlaw nga ini. Subong, daw amat-amat na nga nagdulom. Wala siya makahibalo. Nga nagasuksok ako sang maskara. Kag daw hindi ako makahibalo. Kun bada, ipadayon ko pang akon bulaton bahin sa iya kabuhi. Tungod isa ako sa ginasiling niya nga mga ginakaugtan niya nga mga reporters. Kag karon nga nakuha ko ng tanan nga bahin sa iya kabuhi. Mapaalam na ako sa iya. Mapauli na ako. Kag dalon ini sa amon editor. Para nga i-publish ini sa mga pahayagan. Apang imposible nga mabuhat ko pa. Tungod mas lang nga naguba na gid ang pagsalig ni Julius sa akon. Subong pa lang. Do ginapananaw ko na ang nawong niya. Nga puno sang kaakig. Kagang iya kasing-kasing. Puno sang pag-ulikid kag pagpalangga. Ay, ano ba lang dapat ko nga buhaton? Sulaton ko ba lang kasaysayan sang iya kabuhi kag magpanago? Para nga hindi na kami magkita ay. O kung isugid ko kay boss, nga ginauyatan ko na ang life story ni Julius. Apang hindi ko na inipag-isulat. Kag mag-resign na lang. Ay, nabudlayan ako magpili. Apang nakahibalo ako kung ano ang dapat ko nga buhaton.
aga na gali. Kag may duha pa kasi mana ako sugod subong nga adlaw. Kag madamo pa ang mahimo nga matabo sa sulod sang panahon nga ina. Kag kinahanglan ko ang duha ka semana nga ini. Para nga hindi man maminsar sa akon sa malain si Julius. Bahin sa akon hinali nga pagkadula dire. Basi parang kung makaangkon ako sang kaisog. Agud nga isugid ko sa iya ang bahin sa buluhaton ko. Ay, ang maayo pa. Mahimo ako sang notes. Hindi ako makapokus. Ang mayo pa. Mawalking ako. Basi pa lang kung may mapinsaran ako nga paagi. Para nga masolbar ang problema ko nga ini. Ay, amo man gihapon ang natabo. Wala sang bisan isa ka idea na nagsulod sa kaisipan ko. Pamatsyag ko. Daw nangin manhid ang utok ko sa nagakatabo. Ay, ang mayop. Mabalik na lang ako sa ginadayunan ko. Hi. Oh. Oh? Ginkibot mo ako Sorry nga nagkadto ako nga wala makabaybalo ha. Pero excited na ako nga masugiran kasi ni. Oh? Ano bala ina? Imbitahon ko ikaw nga magbiyahe pakadto sa isa ka bantog nga beach resort. Ha? Ay, nga aman. May tinipon-tipon nga buhaton dito. May isa ka asosasyon nga may tinipon-tipon dito eh. Nga gina-manage ko. Kagusto ko nga mag-upod ka sa akon. Asosasyon? Oo. Anibersaryo namon eh. Gani kinahanglan namon nga magtipon-tipon dito. Gani dito kita madiretso halindiri. Ate, sige. Hulata lang ako sa makadali. Kay mahimos lang ako. Hindi ako makahangop. Nga abala nga amo na lang sinikabugnaw ang akon pagtamod kay Lionel. Ano palang natabo sa akon? Do kasubong pala nga nadulaan ako sang gana nga magupod-upod sa iya? Nga aayhan? Old flame has to die.
Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down the roses at my head
nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakin sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Luyag ko nga maakig ka mo sa akon. Luyag ko nga subulo niya ako. Hindi ako maluyag nga magbatsyag ka mo sang kalisod kung wala na ako. Agay, ang dughan ko nagasakit. Ginahapuhap niyang iadughan. Salamat. Nagaganhagan jutay ang ako na batsyagan nga kasakit. Amo ako sini kung madumduman kung ako nabuhat nga sala sa inyo. Nagasakit ang dughan ko. Apang kinahanglan buhaton ko. Nakaibalo ka bala. Kung nga naglakat ako sa iban nga pungsod. Nagpangita ako sang doktor nga sampaton sa balatian ko. Kadagakita ako si Dr. Salvador. Isa siya ka-insik. Apang siya sampaton sa akon balatian nga kanser. Nagsiling siya ngang akon balatian, wala na sang bulong. Kung di makapagar lang sang kasakit, kung magataki ini. Ayhan, nag-abot na ang tion nga ina. Mapatay na ako. Hindi ako makapatod kung saan o. Apang may talana ng kabuhi ko, Rosie, anak. Kaginapakamaayo ko. Kamakaibalo ka sang tanan. Kagon mag-abot ang tion nga ina. Nga mapatay ako. Mapatay ako nga malinong ang akon balatyagon. Kagang imo amay, makita niya ako sa piyak ng kabuhi. Dito na lang ako mangayos ang patawad sa iya. Kung ang matuod, samtang malayo ako. Nagapanawag ako kay Veronica. Agad nga si sao ng imo kahimtangan. Kagsiling niya, maayo ka man kuno. Kani nga, nagsiling ako nga wala sang malain nga matabo sa imo.
amoy ng kamatuoran, Rosie. Palangga ko gid ikaw. Kamusang imo amay. Ginpatay mo si tatay. Ginpatay mo siya. Kriminal ka, Nay. Kaya hindi ako magpati nga si Tom ang nagpatay sa iya. Ikaw ang nagpatay kay tatay. Ikaw, Gid. Hindi ko ikaw mapatawad. Nakaibalo ako sina. Apang isugid ko sa imong matuod. Kung patihan mo, salamat. Pero kung hindi, wala ako sang mahimo. Si Tom, boyfriend ko sang una pa. Sang wala ko pa nakilalang imo amay. Apang sa makilala niya ako, ginagaw niya ako kay Tom. Ganin napilitan akong magpakasal sa iya. Bangod, nagadala na ako sa imo eh. Ginpaagi ako sa pakusog sang imo amay. Ginrape niya ako. Ano? Hindi makabuhat sina ang akong amay. Nabuhat niya, Rosie, anak. Kag ikaw ang rason kung nga nagpakasal ako sa iya. Kaginbayaan ko si Tom. Gindala ako ni Peter sa balay nga ini. Kag diri ka nagdako. Sang ulihi, nakaibalo ako. May balatian ako. Kanagbatsyag ako sa pagkarebelde. Nagrebelde ako sa akong kapalaran. Hindi ako maluyag nga magbatsyag ka mo sang kalisod kung mapatay ako. Kanihungod ko nga maakig ka mo sa akon. Labi na ikaw, Rosie. Apang nakaibalo ka bala? Nga kung unang ang ginasakitan. Rosie, anak ko. Kung nakahibalo lang ang Diyos, ang kasakit kag ang kalisod nga nabatsyagan ko, wala sang tupong. Kadamo sa akon mga luha nga nagailig sa akon mga mata. Naaging patay mo ang akon amay. Naaging patay mo gid siya. Sugiri ako. Hindi ko malimtan ang gabi nga to. Ginsugiran ako sa nga akon kaupod nga waitress sa bar. Nga nabatian niya. Ganaghambal si Tom. Nga patyon niya si Peter sa gabi nga to. Ganigin pangita ko si Tom. Apang wala ko siya makita. Ganing nga nagpauli na lang ako. Apang malapit na lang ako sa balay. Sa nakita ko si Peter nga nagsulod sa may kamalig. Nakaibalo ka naman. Nga nagasulod sa kamalig si Peter kung gabi. Agod tanaw ng iya mga gamit. Kaya nakita ko si Tom nga nagsulod man sa kamalig. Tumano niyang plano niya nga patyon si Peter. Kani nagsunod man ako sa iya. Agod punggan ang plano niya nga patyon si Peter. Naabtan ko nga ginakastigo siya ni Peter. Kalakibot sila sa mag-abot ako sang hinali. Nagkakita sang kahigayunan si Tom. Ginkuha niya ang pala. Kagamo atong ginlampos niya sa ulo ni Peter. Tagatumbay ni dayon. Kanagpalagyo siya. Kag ako naman, nagtawag sa ambulansya. Kag sa makita ko ikaw sa guwasang kamalig, wala ka makahibalo nga si Peter. Ato sa sulod sang kamalig, kag patay na. Kag si Tom, nagkadto sa pulis, kag nag-surrender. Ginako niya nga siya ang nagpatay kay Peter. Kag ako naman, ginpatawag ako sa pulis. Kag ginhambala nila akong hindi maglakat. Kimadamo sila sa iusisaon sa akon. Nagkuha ko sang madayunan sa banwa. Kani, wala na ako makapauli. Kag insugiran ako ni Veronica nga ara ka sa ila. Gani, sa natapos ng pagpangusisa sa akon sa mga pulis,
Nagpamaton ako nga maglakat sa iban nga pungsod. Agod maglingaw-lingaw. Kamagpangita sang doktor para sa akon balatian. Nasang tiyon nga to. Masami nga nag-aatake sa akon. Sa ospital lang ako permi, anak. Dito na ako nagakaumpawan. Kag wala sa nagaulikid sa akon bisan sino. Agay, nagasakit naman ang dughan ko. Primo, may isugid ako sa imo. Ano ina, Veronica? Nanawag sa akon si Rosie Bagulang. Hmm. Nag-abot ko na si Muli. Dito siya nagdiretso sa balay nila Sadto. Ano? Oo. Nagkadto ko na siya sa iban nga pungsod. Agod ipabulong ang balatian niya nga kanser sa utok. Kanser sa utok? Nagbati man si Rose? Wala pa makahambal sa akon si Rosie. Veronica, hambala si Rosie ha. Nga palayuan niya si Muli. Butig ang ginhambal sa babae ngayon na. Pero, paano kung may balatian matuod siya? Kag amo sina kagrabe? Nakaibalo ako nga bisan anong matabo utod mo gihapon siya, Veronica. Pero pagkatapos ang iyang nahimo, may nawong pa siya nga ipakita kay Rosie? Makigambal ako kay Molly. Kinahanglan, mahambal ko anay siya. Malain siya, Veronica. Malain. Ang katulad niya daw isa ka manog. Kag ang manog, magapabilin nga manog hasta sano. Manog ina. Sapat. Apang tawo si Molly. Kag ang tawo, may pagbago. May paghinulsol. Kag, kung batuno ni Rosie ang iloy niya, may mahimo pa bala kita? Wala matuod kita sang mahimo. Wala kita sang mahimo kung batuno ni Rosie ang iloy. Apang para sa kon, Veronica, ang natabo nga ini, isa ka trahedya. Natulugan si nanay. Nagtawag ako kay Tita Veronica. Tagsang nagbalik ako, natulugan siya. Kag nakita ko sa iya mga nawong, ang agis ng luha sa iya mata. Nagabatsyag ako sang kaluoy sa iya. Pagkatapos ang tanan nga nabuhat niya sa amo ni tatay, nagpauli siya. Kag nagsugid sang amo sinis sa akon. Matuod ba lang nga may balatian siya nga kanser? Matuod ba lang nga sa pihak sang tanan? Palangga gali niya ako. Kag amo man si tatay. Matuod pala ina. Sa sulod sa nga kuntughan, nabatsyagan ko nga naluoy ako sa iya. Ang akon iloy nga akon ginsumpa. Mabaton ko man balas siya gihapon. Wala makahibalo si Rosie. Nga nagabugtaw ako. Nagapakunok-puno lang ako nga nagakatulog. Gali. Ginapanilagan kong tanan niya nga mudo. Parehas ang pagpati ko. Jutay pa nga arte.
Kamagahumok na sang lubos ang iya balatyagon. Nagkaibalo ako nga maduha-duwa sa akon si Veronica. Apang mahapos ko nga patalangon ng utod ko nga to. Ang matuod, wala na ako sang kwarta. Manang ako na remedyo sa akong duwa ka ba na nga kano, naubos ko na. Kagwala ko pa rin naubos libot ang bugos ng kalibutan eh. Kani kinahanglan ko pagidang kwarta. Kagalin sa una, ginhandom ko nga ako ang malag-iya sang propidad ni Peter nga ginbilin sang ginikanan niya sa iya. Kag matuman na inasubong. Wala makaibalo si Rosie nga sa kilid sang akon mga mata. Ginahimutaran niya ako. Wala ko maguna-huna nga magdako siya nga amo sinakataho. Kag bangin karibal ko siya. Nagkaibalo ako. Sa edad ko nga ini. Makakita pa ko sang lalaki nga gusto ko. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligid sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Autopit sa 26 sa bulan sang Mayo 2022. Webis karon nga daw Webis edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Punsa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa itong pagpangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton ng mga Bumbo reporters, subong man sa aton ng mga Bumbo correspondents nga na-assign, sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagiman sa aton Bumbo mobile app. Sa karon banwa makita kag babatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal, ang NOTF o Negros Occidental Teachers Federation ang nagpatigayon sa isa ka press conference ini may kantanan sa isa ka hold up incident nga nagluntad sa nagaligad nga simana sa diin na involved diri ang ila sinilayason officer nga gin hold up matapos ka naga-withdraw sa kwarta. Hibalo naton karon banwa kung ano kadako gid man ang kwarta nga nataban sang hold upper kag anong sistema, no? Ano ang sistema ang pag-hold up sini sa isa ka liaison officer sa Negros Occidental Teachers Federation o kon NOTF. Kag samtang sa piyakabahin sa pila pagi ka mga balita lokal, banwa ang provincial capital nagbalik na, no, ang empleyado sa mga probinsya sa provincial capital balik na sa 5 days work week. Subot siya noon Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes kag Biyernes, no? Kumplito na gid ang 5 ka adlaw nga dapat sila mag-report sa ilang duty dito mismo sa provincial capital. Kaysa nagligad hasta lang Huwebes pagka Biyernes work from home, no, ang ginahimo daw kag ang mga empleyado sila na tag sa kapuluyan nagatrabaho.
Samtang sa pilaping ka mga balita lokal, Comelec Officer Attorney Rivo Sorbito may payag angot sa election protest nga gin-file ni outgoing Mayor Bing Leonardia. Sa balita nasyonal, ari ginatutukan nato ning payag karon ni incoming President Bongbong Marcos nga siling ya daw nakita niya kuno nga daw pwede gid nga mapanubo ang rate sa aton nga balayran sang kuryente paagi sa pagpatuman sang renewable energy. Mga kabyanan dugay na ini ang renewable energy. In fact, may ara nakita sang kasuguan sina ang renewable energy. Ang problema lang ang aton nga gobyerno daw wala iya sang determinasyon nga ipatuman ang ini nga Akta Republika. Akta Republika na ni siya, no? Republic Act number 9513. Daw ang ining Akta Republika nga sa diin amo ni siya ang akta nga promoting the development, utilization and commercialization of renewable energy resources and for other purposes. So, Akta Republika na ni dugay na ni sang time pa ni Gloria Macapagal Arroyo, natapos na ang termino ni Gloria Macapagal Arroyo, nagpungko na si Noynoy Aquino, nakapungko naman si Rodrigo Duterte bilang presidente, pero until now wala mapatuman ang ining renewable energy. Ining Republic Act 9513 mga kabyanan, no? Nga sa diin mayo man ko matutukan ini sa subong administration. Samtang istoryahan ta na karon dugay-dugay, no? Samtang sa piyakabahin sa balita international, US President Joe Biden pakamalaot ang 3 ka asod-asod nga missile test sang North Korea. Amo nito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon diri sa pang-Wibis edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Dugay-dugay kuhaon naton ang report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Ini nga may kantanan sa press conference nga napatigayon karon sang NOTF, Negros Occidental Teachers Federation. Balikan naton ana ini ang sabahin sang ginpayag mga kabyanan ni presumptive President Bongbong Marcos nga siling niya kinalanon lang para sa pagpanubo sang rate sang kuryente. Siguro kita tanan, kamo, ako, ikaw, siya, tanan kita nagasuffer karon sa kataas ang balayran naton sa kuryente. That's why nga gina-minimize naton ang paggagamit sa mga appliances nga di kuryente, bisan pagani ang pagpaandar naton sang aton nga aircon. Daw ginakulbaan na kita magsigi-sigi ka paandar kay pagkatapos ang isa ka bulan, pag magabot na ang bill basi taga lumapaw blang balayran kay hindi kita makabayad. Nga bisan na kung kaisa kaginuot maagwanta lang tani sa electric fan kay basi hindi nato masarangan ang pagbayad sa kuryente. Ina mga kabyanan, bangod sang kamahal, no? Kamahal sang rate, no, sang aton nga kuryente. Kay ti nagamahal kay may ara sang private nga mo ni ang producer sang elektrisidad, ang ginagamit pa na coal-fired power plant. Kag sang una ang gobyerno nag-try man diri sa aton diri sa Negros sang gamit sang geothermal. May drilling nga ginhimo, dako man tong gingasto sang gobyerno sa PNOC bla sang una nga nag-drill man to sang buho subong gani sige pa daya agwasa ang steam nga may katuyuan to sa tubanwa nga makakuha kita sang enerhiya gikan sa idalom sang duta amo nang geothermal power plant. Pero wala man to matigayo, naggasto lang to kita dito sang binilyon kag pagkatapos nagsiling lang dayon ang PNOC nga siya daw hindi pwede, daw hindi ni siya feasible. Daw gamay lang sang power nga makuha naton diri. Dako ang gasto. Kaya siyempre hindi magdako ang gasto kay mas dako pa ya ang
Mas dako pa ya ang gintaban sang sa gindapat. Kaya muna nga way materialize. That's why nga ang aton nga mga electric cooperative subong banwa padayon niya nga nagabakal sang mahal nga kuryente plus nga nagabakal sang mahal nga kuryente sa aton nga mga power producer, may balayran pa ang aton nga electric cooperative sa pag-aagyan sang kuryente nga muna ang NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Kaya pagkaabot sa electric cooperative, dako ng aton nga pagbayaran kay sila na mag-distribute sa tanan nga mga pamalay nga makaangkon sang kuryente, i-distribute na nilang ang kuryente nga nagikan sa source, sa power producer. Dako na kung makita ninyo sa bill nyo na lang tawa nyo kay kadamo sa mga additional nga mga balayran, may mga transmission charges, may mga ang pinakalalagid sinadira nga magbayad kita sang kuryente sang mga kawatan. May mga madamo sa gyapon nagapangawat sang kuryente nga ang losses sina mga kabiyanan ginalukdo na naton nga mga consumer. So amo na nga kamahal sang aton nga ginabayaran nga kuryente kada bulan kung na mga systems loss na kagiban pa nga mga charges, gamay man tani ang atong bayaran sang kuryente. So ang pagtan-aw karon ni presumptive President Bongbong Marcos nga mapanubo ang rate sang kuryente paagi sa pag-implementar sang renewable energy, no? Kag pag-angko naton sang large scale battery storage. Ti ko magsiling ka battery storage, it's either nga gamiton ina siya sa solar power o kun sa wind, no? Kaya ang wind ang turbine nga maga-producer sang elektrisidad, i-store na niya ang kuryente sa battery storage. Amo na ang ginasiling nila nga kabudlay kuno ang solar kay kamahal sang battery. Kamahala na kay commercial ang battery mo. Ang nagabaligyan ang mga nagahimo sang solar battery, ginapamahalan man nilang presyo kay sila man lang nagahimo. Pero kung ang gobyerno sila maghimo sang solar battery, siguro hindi man tama ka mahal ang presyo sa iguan sila. So amo ni banwa nga payag ni Bongbong Marcos nga aton presumptive president siya more plants harnessing geothermal, wind and other renewable sources of energy and replicating the San Miguel Corporation's foray into large-scale battery storage are among the key option on para sa pagpanubo sa pag-slash sang electricity rates sa pungsod Pilipinas. Ti amo ni ang mga ginalantaw, no, nga pamaagi nga hindi lang kita 100% magsalig sa mga electric cooperative, nga ang electric cooperative nagasalig man sa ilang nga ginasupply nga kuryente banwa dito sa ilang nga power source, no? So, ti amo na ang isa sa mga ginalantaw. Kaysa pagkamatuod banwa, sa nasiling ko na gani, nga may ara kita kasuguan. Ining kasuguan, Republic Act 9513, nga ginaprubahan na niya sang Kongreso kag Senado, kag ginapirmahan na ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo long time ago. 2008 pa ni ginpirmahan, no? Signed by Gloria Macapagal Arroyo, President of the Philippines, December 16, 2008. So 2008 natasubong 2022. Kung sadto pa lang sa pagpirma sa sining nga kasuguan ining Akta Republika, daw sang ginpirmahan ini ni President Gloria Macapagal Arroyo, ginimplementar. Kay kadamo man kita sa mga sources diri i-minus na lang abi ang geothermal kay daw napalso tong geothermal diri nga ginpatindog sang PNOC na kwanto palso. Ambot kung ano ginto kamatuod ang rason nga napalso to, kay dako man gingasto, basi dako guro ang gingasto sa hindi dapat nga kadtuan No, kag gamay lang kuno ang ma-produce nga power. Ay nanong pagtuon nga ginimo nila antes pa man kutkuto nag-feasibility study na. Tapos hindi naman kuno pwede. Anyway, kung 2022
2016 mga kabyanan, ginpirmahan ang ini nga kasuguan. Subong 2022 o kung 2008 no ginpirmahan ang ini nga kasuguan, subong 2022 nakita masyado nakalawig ang tinuig nga nagligad. Nga wala gid sa may ginhimo ang gobyerno para nga ma-promote kag matpatuman ining akta republika nga ini 9513. Nga mo ni ang rason ko nga ang kamahal sang aton nga kuryente kay man ginakulang ang source sang aton nga enerhiya. Kag kamahal ang baligyanay sa nga kuryente sa mga electric cooperative. Pero kung na kada lugar, like for example diri sa Negros Occidental, may ara kita sang wind farm. May ara kita sang ang diri sa Negros damo na di sa mga solar panel, solar power plant nga ginpatindog, pero hindi pa sufficiente, not sufficient enough nga mag-contribute sang dugang nga kuryente sa mga electric cooperative agud nga mangin sufficiente ang supply kag magabarato ini sa pag-supply sa mga pamalay. Ang mga kabyanan ka maayo gid nga source sang renewable energy diri sa Pilipinas amo ining solar kag ang wind. Pari-pariho lang ni. Ang wind mas mag-ulan man ka mag-init daw ang hangin diri sa aton na sige-sige. Kapin pagit sa lugar nga sa mga baybayon nga lapit sa baybayon. That's why nga da sa isla sang Guimaras may ara na da sang wind farm. Makita nyo na dang may mga kuanada, may mga kung sa mga kabataan pa mga ariring nga nagatiyog. Amo nang amo na ang source of energy nga renewable. Ti diri sa sang una way back 2001 nakaupod ako sa grupo sa mga ganito nga mga grupo to sa mga mga environmentalist nga nagapatigayon sila sang ila nga research sa kundiin gid mayo makaplastar sang wind energy, wind farm. Ang isa sa ginabutangan nila sang ginmonitor nila nga sige-sige ang hangin dira sa Banwa sang Pulupandan. Sa Banwa sang Pulupandan daw kay nakaagi gid ko tuya kadto sa ila dito ang site. So ang site nga ini Banwa sufficiente gid ang hangin sa whole year round para makaproduce ang energy. Ti ambot ano natabo sa to daw ay man tuyag gintutukan kay ti pawala man lang ang aton gobyerno kay salig man kami arap man nga kita sang source ang energy. May mga private corporation man nga amo ang nagabaligya sang kuryente sa mga electric cooperative, ti pawala lang. Ti pero ang pamangkot sila diri amo ni okay, may ara kita sang source of energy, may naga-supply kung ma-short kita, may mga iban pa nga kumpanya nga maga-produce nga kuryente, mabakal to sang coal para nga amo ang igatong sa planta. Pero ang pamangkot, kung may supisinte kita tuod nga kuryente, sa pamatyagan ninyo abi, may supisinte pa nga kwartaman ang bulsa sa mga katawan sa pagbayad sang kuryente, sa tagsa kabulan. Ti wala sang supisinte. Ang may supisinte lang yan, ti ang mga dagko kag mga manggaranon dahil. Mga dagko mga negosyante. So why gin-utilize mga kabyanan ining renewable energy? Karon, 2008 pa to gin-aprubahan. Nangin isa kakasuguan, 2022 na kita subong. Ti kabay pa sa sining administrasyon ni presumptive President Bongbong Marcos, matutukan gid ini. No, isa ini sa dapat pagatutukan kaya mo ini ang isa sa mga basic services nga babatyagan Banwa sa mga katawhan. Iban da yang mga ginapanikal sa mga politiko hindi na mabatyagan. Ang dapat nga himuon tutukan sang aton nga mga lideres para mabatyagan gid sang pumuluyo ang ginatawag nga basic services, mapakayo ang mga dalan sa farm to market, ang ginatawag nga farm to market road. Mapanubo ang rate sang kuryente, mapanubo ang rate sang tubig. Amo na niya ang isa pinaka-basic da. Kung mapanubo ini tanan, kag mapanubo pag abi ang gasolina, krudo, ang ginatugong sa mga salakyan, kag sa mga makinarya,
So mas maayo pa gid. Kay magasunod na lang tanan pati ang production sang agricultural ang mga agricultural products maganubo man ang production ko sinimo. No? Ti amo lang na simple banwa. Ti karon no kun amo ini ang himuon sang incoming administration no sang pungsod Pilipinas mangin maayo ang dalagan sang aton nga pagpangabuhi no mangin maayo ang pagdalagan sa aton pagpangabuhi madugay ni banwa no madugay ni banwa nga ginasulit-sulit naton diri nga nagaproblema ang gobyerno nagaproblema kita sang kakulang sang kuryente kag kasami naga-brown out hindi bala nag-experience nyo nga permi lang brown out pero kung ang tagsa ka panimalay may aras ang solar power solar energy hindi na kamo maka-experience sa pag-brown out abot ano ang dako nga sindikato nga ari diri sa aton nga pungsod Pilipinas nga ginapunggan banwa daw may ara bala puwersa nga nagapugong nga maedukar ang tanan nga mga katawhan sa paggamit sang renewable energy. Daw may ara sang puwersa nga nagapugong banwa agud nga hindi maka-avail ang pumuluyo sa sinay mga renewable energy nga aram lang sa palibot wind energy kag ang solar. Ti subong masiling ginahambal lang dayon sang aton nga mga maalam nga mga inhinyero nga mga electrical mga Department of Energy ang aton nga gobyerno mahambal lang dayon nga hindi na feasible ang ang solar power kay masyado ka mahal ang iguan niya. Paano nga nagmasyado ka mahal ang iguan niya man? Ha? Why man gani gimplastar kung pila gid ang presyo na isang solar panel? Why man gani gimplastar sang gobyerno kung pilang presyo na isang pilang presyo na isang mga inverter? Why man gani gimplastar sang gobyerno kung pila gid ang presyo na isang battery? Kay kung mahal gid man ang solar battery, paano mapabarato ini sang gobyerno? Isubsidize ang gobyerno para nga ang production sang solar battery para magbarato, para mangin affordable sa tagsa ka mga panimalay. Amo malanay ang sikreto na. Ha? Hindi ba? Ang gobyerno nagsagad kita himo sang kasuguan renewable energy kag wala naton ginatuman. Ang tagsa ka mga edipisyo kada building abi like for example, ang provincial capitol, provincial capitol. Kalapad sang atop sinadapang banigan na sang solar panel. Kag gamit sang solar energy. Pila ka percent ayan sang elektrisidad ang ila ma-less. Nga hindi na gamay na lang siguro nga elektrisidad ang ila kwaon, ang kuryente ila kwaon sa Sinico. Kaya may ara na sila kung hindi gid man masuplayan ng kabugusan nga kinahanglanon sang provincial capital sang solar, pero at least may area sang sapin-sapin. Di ba banwa? Tiyan mo man na kasimple. Ang tagsa ka, amo na ginambal gini naton nga kasimple gilang sina. Ang tagsa ka mga housing, dapat ang ila mga atop may mga solar panel na. Tagpila gilang bilis ang solar panel Ang isa ka balay hindi naman ang isa ka housing. Ang ilang consumption sa kuryente hindi man tuman kadako. So therefore, kaya hindi man tuman kadako nga ang ilang consumption may posibilidad nga ang solar panel nga gamiton tagpila man lang naka-panel nga tagpila ka watts na. Why gina-explicar kag why gina-introduce kay nga damo gid nagabalabag. Kay man sa akon nga pagbanta sini banwa, damo mawadan sang papay mo. No? Damo mawadan sang papay. Kung sa tion nga ang halos tanan nga mga pumuluyo, tanan nga mga puluyan, may ara na sang solar power. Imagine nyo banwa kung makalis kaya sang 50% sa imo consumption, imbis nga nagabayad ka sang Sinico 3,000 ang bulan, may mo na lang 1,500 ang bulan. Imagine nyo kung ano kadako ang ginless na. Hindi ba? Wala ka pa sang brownout kaya ang imo nga solar power abi sa imo nga balay hybrid. Grid tie kag solar battery gamit mo. Pagkagabi gamit ka sang solar battery. Pagkaadlaw gamit kaya sang gamit ka sang kuryente sang Sinico. Di ba? Damo nang tawag nga hybrid. Kung sa isa kadlaw sufficiente kag sobra-sobra ang gina-produce mo nga kuryente sa imo nga balay kay wala ka man gagamit sa appliances or wala man tao sa inyo balay,
ang imo nga gina-produce nga kuryente sa imo yang atop halin sa solar, magaditso na dito ya sa Sinico, may mitruhan na kag pagka end of the month isipo na sang Sinico kung pila ka kilowatt hour ang ginhatag ang gina-produce sang imo nga solar nga ginhatag mo sa Sinico. Kag sumaho naman to, ididak naman to siya, amo ni kadako ang imo na supply sa amo no nga kuryente. Ti per kilowatt hour tabi amo ni sumada ho. Baw, dako sa balayran namon, yang imo bi nga consumption be sumahon taman. Pag sinyang imo consumption ang imo nga bill diro 3,000 ang balayran namon sa imo 2,500. Siya baw, kung mabayad kami 2,500 ang imo nga bill imbes nga 3,000 may mo lang 500, tindi ka pa sina? Ha? Amo na nakasimple da. Tanawan nyo bala sa video sa mga litrato diyo ginapagawa naton sa Facebook Live. Amang atop sa mga puluyan, may mga solar panel na. Kadamo na diya sa mga puluyan nga may solar panel na ang atop. Kaya affordable na nasubong banwa. Ang tag pila to, 150 watts nga solar panel daw pila blang bili sila daw 7,000 o 8,000. Siya do gidya ka affordable galing kay hindi way gina-promote sang gobyerno kay ambot kung sino nagapugong sinadira kabay pa nga sa sining administrasyon sa sining pagbulos ni Presidente Bongbong Marcos mangin matuod siya siya nga payag subong kay amo ni dayon ang iya nakita mo nga pagatutukan nga mapanubo ang rate sa elektrisidad nga ginagamit naton sa aton nga mga panimalay paagi kuno sa paggamit sang renewable energy. Di amo na nga pagkabati ko, pagkakita ko sa sining nga payag sang presidente, sang aton presumptive president, singko mo, arina? Doon nalipay man ko nga singko, arina? Kadugay na ni nga kausa nga ginasagay ko diya wakal diyo? Nga ipromote agad ang renewable energy? Arina ba si makangkot pa man lang sang katumanan, nga mapatuman mga kabayan ng ining Akta Republika? Ang ining Akta Republika nga kasayang lang nagimuhimo pa kita kasuguan Republic Act na number 9513 kag wala man naton ginasunod. Okay, sige. Kabay pa nga matutukan ini no? Kag makaangkon sang wala labot nga nubo ng aton nga ginabayaran sa kuryente, makaangkon pa kita sa sufficient nga supply nga gini na kita maka-experiensya sa mga pag-brownout. Kaya kita na mismo ang nag-producer sang kuryente nga kinanglanon naton. 36 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay sa unto magbalik kita sa ato nga pagbalik banwa kuha na nato report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa patrol. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo. Pabalik na may kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time ko na report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. May kantanan ini mga kabiyanan sa isa ka hold up incident. Liaison officer sang NOTF nga gin-hold up. Tanaw na ito na bikon ano gid ang mga latest niya investigation. Hindi lang sang kapulisan kundi mismo sa NOTF. May kantanan sa sining hold up incident nga nagaluntad. Sa piyak kalinya Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombo Dan, live kita subong sa Negros Occidental Teachers Federation ni regarding sa insidente no sang hold up sang May 19, 2022 at around 10 to 11 in the morning. Mamadan, kag sakop ni no sang police station 1 while naglakat ang investigation sa ning insidente, nagpatigayon man mamadan sang investigation ang Negros Occidental Teachers Federation o NOTF. Sa Mamadan, may-ari ni sila sang suspect na but hindi pa ma-disclose, no? Ay makita man dira sa CCTV bala ang natabo sa amo na nga adlaw. Actually ining footage halin ni siya sa lakyan sang tatlo no nga mga biktima bala kay actually Bamadan ining biktima hindi man lang isa kundi tatlo pero isa lang ni ang nakuhaan sang kwarta. So ang storya sa ni diri ining tatlo ka mga empleyado sa NOTF, especially ining liaison officer Bamadan, ang nag-withdraw sa amo ng adlaw sang kwarta sa Land Bank of the Philippines, no, sa Cyber Center Branayon nga bahin. Kag tatlo ni sila may dala nga bag pagwa ni nila Bamadan, kay tatlo sila nag-withdraw. So kabilogan nga kwarta nga na-withdraw nila kung i-combine ta 2.6 million. Wow, no? kanako gali. Yes, 2.6. Bumbo Grace, ang una tubing nga report ng mga 600,000 lang. Gali kay ang 2.6 gid. 2.6 million, but ang nakuha Bamadan sang mga hold-uppers, 600,000 lang. Kaya okay. tag-isa-isa ni sila kabag, Bamadan. Hiniwa-hiwalay nila, kumbaga. No? So, ang nakuha lang gid, amo tong 600,000. Kung makita dira sa TV nga nakuha sa ining salakyan Manila Bangodan kay actually salakyan nga nagamit sang mga biktima may-ari ni sang cam sa front kag sa back.
no? Amo na makita ta subong lang ina makita ta sa aton mga viewers. So may ara sang duha ka mga suspetsado nga nakasakay sa motorsiklo. So tapos na ni siya pamudan. Ang iningat sa TV, i-confirm ta pa nino kung tapos na kay tungod nga sa statement sang PIO bala sang NOTF nga si Mr. Romeo Camporaso Bombodan nga may allegations nga wala nakasunod no ining mga suspetsado o kung may allegations nga nakasunod bala ining mga suspetsado sa salakyan nga ginadala sang mga biktima or din sila nakasakay Bombodan. So makita gid nga wala na sila sa nakasunod kay meara nga nagagwa nga istorya nga nakasunod ini nga daan ang mga suspetsado no nasundan nila ang mga biktima padulong di sa bangko. So kung wala kasunod, nagabantay lang? yes, so amo na Bombodan ang nagabantay. No, kag may ara man guys CCTV footages sa mga kapulisan nga nakuha nila. But ang nakuha lang nito Bombodan, ang ano lang, no, ang pag pag ara bala sagwa no sang bangko, no, nakita lang mga suspetsado pero wala man bala nakita no nga may gintaya ni sa isa ka biktima kay according kay Police Media Sarona hintayaan ni kuno ang biktima mo sang armas kay amo man ang panaysayon sang biktima tumiara magkipagbutan nga armas ning mga suspetsado but wala ni sila ka palupok kung tani nakapalupok bala Bombodan na balaan gid nga gina-hold up na sila gali kaso kay tungod ginervyos may sila, no? Kadasig naman mo dahil no makabig bala nga hit and run, wala sila ka-react dayon. No? Amo na, dan kag isa pa, duwa paning maupod ya, may mga kwarta, no? Kag kaluyan man no, hindi man gani. 600,000 lang nakuha ang 1 milyon o kung 2 milyon wala na dalahig. Ining withdraw nila Bombodan according no sa PIO sang NOTF kay Sir Camporaso. Ini rediscounting no sa mga teachers bala nga may ara sang claim no members na sila sang NOTF na gusto nila mag-claim bala sa ilang hospitalization, death benefits ang ilang mga himata kung members ang NOTF ng mga nagamasakit Bombodan di ka budlay nga hindi siya bala ma-withdraw na o kung hindi siya hatag nga kwarta kag isa palayo ni ang mga address no sang mga members ng NOTF. So, amo ni ginimo nila para hindi mabudlayan ang mga membro, nag-withdraw na sila ang walang sa amo ng adlaw, kag sila na lang mahatag bala sa sining mga teachers. Kaya imbis nga checking ihatag, cash na lang ihatag. Yes, imbis na cheque, cash na lang para hindi na mabudlayan ang mga members. So, Bombodan, pamatian ta, milog nga ipahayag, no, sang PIO, sang NOTF, si Mr. Romeo Camporaso. Bilang katapos ang Board of Director kag PIO kami nagapagwa sa amon official statement regarding sa sining natabo nga hold up sang nagligad lang nga Mayo 19 mga alas 11 sang aga diraya sa may Land Bank of the Philippines branch sa may cyber center syudad sang Bacolod. Sa pagpanugiron sang aton tatlo ka mga personnel ining aton mga liaison officers sa ilang sa statement nga sang sina nga aga nagwa sila sa opisina padulong dito sa may Land Bank of the Philippines sa pag-withdraw sa sining kwarta nga ini nga kwarta pagagamiton para sa aton nga rediscounting sa mga teachers naton nga may ara claim. May mga teachers kita nga may mga claim sa ilang hospitalization, may mga claim sa ilang death benefits sa ilang mga himata nga membro sa NOTF, may mga claim sila na nungod sa mga nagbalatian gina-issue ini sang aton nga federation chiki kaga mismo dira man ginapabayluhan sa aton man federation bilang rediscounting kay ti iba ni malayo paniga pala uli mo may ato sa Hinubaan, may ato sa San Carlos, may ato sa Escalante ti kabudlay para nga madala nila nga cash ginapakamyuhan na nila ang ilang nga chiki nga claim nila sa aton mismo nga federation ti sa pagwa sa sining aton nga mga tatlo ka mga
mga liaison officers padulong dito, may mga aligasyon nga may nagasunod nga motorsiklo pagsulod nila dito sa may cyber center pero wala nakamaturan kay kung may ara makapture ini sang kamera sa ato niya mismo nga salakyan kay ting ato salakyan may kamera ini mo sa likod kag sa tubangan ti wala iya sang nakita nga may motorsiklo nga nagasunod sa ila kundi ginibugin kadin parking na sa likod ang salakyan kay ti kampante sila nga safety dito kay ti may mga security guard kag ato to ang parking area sa mga salakyan nga may mga transaction dira sa bangko ti pagtapos nila withdraw nagwa sila kag magsakay sa salakyan ato gali dito ya ang duha ka hold upper nagabantay sa ila kag sangana sila magsakay ginpalapitan sila sining duha ka hold upper kag nagdeklarar sang hold up may ara komosyon nga natabo galing tungod kay ginatayaan sila sang kalibre 45 ti ang natabo ginkuha sang hold upper ining bag nga may unod nga 600,000 pesos kag dali-dali sila nga nagsakay sa ilang motorsiklo nagwa dayon no dito ya padulong sa may Lacson Street di walay may balaan kundi nang ila direksyon either sa south nga portion o kung sa north nga portion o kung sa east nga portion sa Bacolod ang ginhimo sa aton tatlo ka mga personnel nag-report sila dayon nagtawmay sila assistance sa aton nga mga security guard nga dra yan na base sa likod nga portion kag sa may mga kapulisan nga ara sa tubang sa bangko ti amo to ginasisa kun ano natabo kag suno sa sining aton tatlo ya ka mga liaison officers nga ginhold up sila sang duha ka persona duha ka hold upper kag nakuha ang bag nga may unod nga 600,000 pesos kag nagpalagyo dayon tingin mo sang kapulisan gintudlo sila nga dapat ipablatter dayon to sa may station number 1 para mausisa ang natatabo nga hold up tigin pa pagkatapos ito nag-proceed sila dito sa may police station 1 ginpablatter kag tapos nga ginblatter nag-proceed dayon ang investigador dito ya sa may cyber center sa may Land Bank of the Philippines branch no nga dira sa may cyber center kag ginosisa ang ginhimo sa kapulisan ginlantaw ang tanan nga mga CCTV nga nakatuon dito sa likod ti ang natabo na-capture sa CCTV nga may motorsiklo nga nagsulod dito sa cyber center no kag guwa sa aton nga mga personnel amo to ang duha ka hold upper nagtaya kag nagkuha sang bag nga may unod sang 600,000 no ang ginhimo sa mga kapulisan no nagproceed dayon dito ya sa may opisina sang NOTF no kag ginlantaw dito ang CCTV naton sa ilang pagpangusisa kag nga na-capture sang aton CCTV ining motorsiklo nga ginsakyan sang duha ka hold upper nga gintudlo sa isa naton ka personnel nga amo to nga motorsiklo ang ginsakyan man mismo but silingon ara da nagalabay-labay sa tubangan sang opisina ining motorsiklo nga ginasakyan sang duha ka hold upper ti suno sa pag-imbestigar sang aton nga kapulisan may ara na sila nga lead o kung may mga suspect na sa nag-hold up sa sining aton tatlo ka personnel no kag siling ko may mga aligasyon nga nagagwa nga hold up o kon inside job actually wala na sa kamatoran kay purely nga gin-hold up gid ining aton nga mga personnel kay ti sa Malawi na nga tinion ginahimo ni sa aton nga mga liaison officers mo sa Malawi na nga mga tinuig kag wala man sa may natabo gali kay nga mga hold upper nagabantay lang yan sang oportunidad no para nga makahimo sa ilaya nga krimen no nga amo ni ang nabiktima mismo ang aton federation nga nakuha mismo nga amo ni ang ginare-discount naton sa mga teachers nga nag-claim sa ilang mga benefits dira sa aton federation. Tisubong ang investigation sa aton mga kapulisan ongoing na kag may ara na sila nga lead no sa sining mga hold upper kag ang amon man tungod man sang aton nga cooperation ti naga tingwa kita nga mapadasig ining investigation kag ang aton mga kapulisan para masolve ini nga krimen nga natabo sa nagligid nga semana sa
Negros Occidental Teachers Federation. Di sa amon nga mga teachers, no, kag sumuman sa mga tagpalamati, kami nagapangayo isang dispensa sa inyo, no, kay wala nato man ginapangayo, natabo ang isa ka krimen o ang isa ka hold up sa aton mismo sa federation. Ti subong amula na siguro anay amon mahatag nga mga statement sa inyo sa mga tagpalamati naton kag sa aton nga mga teachers, no. Okay, Bumbo Grace. So wala sang inside job, wala sang hold up me sa ilang pagpangusisa sa NOTF, matutuon gid nga hold up ang natabo. Kag ang ato nga mga kapulisan mayroon na sang suspitsado. Yes, umudan. Ato na kakuhaan man sa Police Station 1, no, ilan naman nga update investigation. Okay. Mamadan, live kita diri sa Negros Dental Teachers Federation. Ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bubo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 600,000 pesos ang nakuha sang mga hold upper. Ang 2 milyones wala nila matigayon nga makuha. May na lang kay Wiseman ang ining mga nag-withdraw. Ining mga liaison officers sang NOTF. Kay tatlo sila mo. Ginatunga-tunga nilang isa 600,000, isa kabag 1 million, isa 1 million man. O na taban tanan ba ka dako nga kwanta ni? Dako nga rimalaso. So may mga suspitsado na ang aton nga mga kapulisan. Tanawon tani kung paano sulbaron, no? Ang ini nga krimenti sa kwan sa CCTV, hindi man to makilala tong mga suspitsado to. Kay may tabon man tong bilog nila tong lawas, do mata man lang tong gagawa. Magluwas na lang ko na identify ang motorsiklo nga ginasakyan, no? Sige. Dugay-dugay mangin kaupo na nato ang Bumbo News Center sa aton nga pagpanubalik. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita. Gandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Mayo 26 na taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. inanunsyo itong 4 pang miyembro ng magiging gabinete, si Bangko Sentral Governor Ben Jokno, magiging Finance Secretary na. Ang pagproklama naman sa Gabriela at Kabataan Party List sa kabila ng disqualification cases ay dinipensayan ng COMELEC. Ang mabilis na halalan at proklamasyon hindi raw lang kredito ng COMELEC ayon sa isang poll official at iba pang stakeholders kinilala na rin. Ang Unity Promise naman tiniyak ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. ayon kay incoming Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Mayroon
Mayroon pong bagong silang namang sanggol itinapon ng kanyang sariling ina sa kanal matapos umanong nataranta. At sa international news, abangan ng Ukraine kinundina ang Russia sa pag-issue ng Russian citizenship sa mga okupadong rehiyon. At sa ating pong sports, balitang Boston Celtics isang panalo na lamang ang kailangan para umusad sa NBA Finals matapos muling talunin itong Miami Heat. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Papasok lamang po na balita, 4 pang magiging miyembro ng gabinete ng incoming administration ang inanunsyo ngayon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kinumpirma ni Marcos na ang kanyang magiging trade secretary ay si Alfredo Pascual, isang international development banker, finance expert at dating naging presidente naman ng University of the Philippines System. Pinangalanan din ni Marcos ang kasalukuyang Bangko Sentral ng Pilipinas Governor na si Benjamin Jokno na malipat dito pa rin sa Department of Finance. Ipapalit naman sa kanya upang punan itong termino sa BSP ay ang kilalang ekonomista at itong profesor na si Felipe Medalla. Si Medalla ay dating Socio-Economic Planning Secretary at Director General ng National Economic Development Authority or NEDA noong panahon ni dating Pangulong Joseph Estrada, habang si Engineer Manuel Bunuan naman ang pinili ni Marcos bilang DPWH Secretary. Si Bunuan ang kasalukuyang presidente ng Operations and Management Companies ng Skyway, itong NAIAX, SLEX at Star. Dati na rin naging undersecretary noon sa DPWH si Bunuan. Kinumpirma rin naman ni Marcos na inalok niya na magiging bahagi rin ng gabinete si Representative Rodante Marcoleta at UP Professor Clarita Carlos, pero hindi pa rin daw nakakapagdesisyon ang mga ito. Samantala sa iba pang posisyon ay marami umano ang mga nag-a-apply at kinakailangan pa rin na pag-aralan ng husto at maaring mag-anunsyo ang mga ito sa mga susunod na araw. Tulad na lamang daw ng magiging kalihim ng DICT, itong mamumuno sa BIR, Customs, maging ang Solicitor General. Narito pa yung paliwanag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos sa pag-nominate sa naturang mga personalidad sa kanyang gabinete. I think it would be appropriate to say that I will be nominating our BSP President Ben Jokno for the position of Secretary of Finance. He has already agreed, nag-usap kami, and he has agreed. His place in the BSP will be taken by Philip Medalla, who is going to be who will take on his unexpired term, which lasts until yung term talaga ng BSP President hanggang in this case is until July. So at the very least he will be there. I have asked Fred Pascual to head the DTI, and he has agreed. We talk about the economic team, and maybe normally we don't consider this department part of it, but it is going to be part of it. I am intending to nominate Manny Bunuan for Department of Public Works and Highways. He has spent almost his entire professional life in the DPWH. I know him very well, so I think he will do. I know he will do a good job. So those are the things that we have decided. I know the economic team is critical, and that is what people are looking to. I think we have found the best people for it, who are able to look forward and to anticipate what the conditions will be for the Philippines within the rest of the world in the coming years. Yan po si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Samantala sa mga sandaling ito, kuha muna tayo ng update dito pa rin sa isinasagawang paglibing dito sa veteranang aktres na si Susan Roses. At nandoon si Bombo Marlene Padiernos. Yes, so Bombo Gerald, Bombo Ever, dito nga tayo ngayon sa Manila North Cemetery kung saan ilalagak nga yung libing ng mga labi ni Susan Roses. At ngayon kung makikita ninyo dito sa aking likuran, dagsana yung mga tao, magkakasama yan, mga taga-suporta, mga mula sa seguridad, mula sa pulisya, at gayon din yung mga mula sa media. Kanina, kakarating lamang nung sasakyan o yung mismong mga labi ni Susan Roses dito at doon nga kasalukuyan na silang naroon doon sa loob Bombo Mars, Bombo Mars, ito nga at ipinapasok na yung kabaong nitong veteranang aktres na si Susan Roses dito pa rin sa kanyang yung tinatawag yan na itong puntod. At ito, nandyan itong kanyang anak, itong si Senator Grace po. Magkatabi lang ito dito sa libingan ng kanyang asawa na si Fernando po Jr. At ito nagbibigay, traditional na nagbibigay ng kanilang mga bulaklak at kung anumang bagay doon pa rin sa kanyang puntod ngayon itong mga kaibigan, yung mga malalapit na kamag-anak ng namayapang aktres at maraming bulaklak na kulay puti itong inialay. Mayroon itong mga nakikita natin ngayon nag-iiyakan na dahil ito na yung huling pagkakataon na masisilayan nila itong veteranang aktres. Bombo Mars, ano nang sitwasyon dyan? Tama ka dyan, Bombo Geraldo. Bale sa ngayon dito tayo ngayon sa labas, sa labas ng mismong area kung saan nga sinasagawa yung seremonya. Dahil medyo nahihirapan tayo makapasok since ang pinapayagan lang na makapasok sa loob ay yung immediate family members at yun ng kadapit na mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Bale ito, Bombo Gerald, marami na mga taga-suporta ang maaga pa lang nagtungo dito para masaksihan nga yung paglilibing dito kay Reyna ng pelikulang Pilipino na si Susan Roses. At kaugnay nga niyan ay patuloy pa rin na nagpapaalala yung Manila Police District para sa seguridad na ipapatupad dito nga dahil nga sa maraming tao siksikan. Patuloy nilang pinapaalala na sumunod pa rin sa mga pinatutupad na health and safety protocols, partikular na yung pagsuot ng face mask, ng face shield, na face mask at ng mga social distancing. Bale sa ngayon, kahit na nagpapaalala yung mga Ayan, medyo naputol si Bombo Mars. So, itong libing po ng veteran ng actress, yung traditional po ito para sa mga Pinoy na yung tinatawag na nicho or yung panchon na tinatawag. Yung iba kasi ay ibinabaon sa lupa, yung iba naman kinikremate. At ito yung kay Susan Roses, itong veteran ng actress, yung kanyang puntod, yung kanyang tinatawag na nicho or yung panchon ay nasa tabi lang ng kanyang asawa po na itong namayapang King of Filipino Movies na si Fernando po Jr. Bale na kapag nakaharapa dito sa kanilang nicho, nasa right side itong nicho ni Fernando po at sa left side naman itong kay itong veteranang aktresa na si Susan Roses. So sa ngayon ay patuloy na nagbibigay ng kanilang panalangin pa rin itong mga naiwang pamilya ng veteranang aktres. So mamaya ay kukuha ulit tayo ng mga detalye pa dyan sa isinagawang libing kung marami nga ba itong mga pumunta dyan dahil mainit itong lagay ng panahon at kung mayroong syempre mga politiko, mga prominenteng tao na nandyan sa libing ng aktres. At sa ngayon patuloy yung kanilang pag-aalay, yung traditional pa rin sa mga Pilipino na pag-aalay po ng bulaklak dito sa naipasok ng kabaong ng veteranang aktres doon pa rin sa itong nicho ng namayapang aktres. Samantala, idinepensa ngayon ng Commission on Elections naman ang pagpoproklama dito mamaya sa Gabriela at Kabataan Party List sa kabila ng mga nakabinbing disqualification cases. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang pagpoproklama sa Gabriela at Kabataan Party List
kasama itong 53 pang nanalong party list groups ay nasa diskresyon na umano ng komisyon at hindi ibig sabihin na maibabasura na itong kanilang mga nakabinbing mga kaso. Anya mayroon daw kasi silang sinusundang president at kahit mayroong pending cases, base na rin sa kanilang determinasyon na kahit ito'y meritorious o naturang kaso o hindi ay kailangan nilang ituloy itong proclamation ng mga party list. Iginit nitong hindi patas sa isang party list kung maaantala ang kanilang proclamation dahil lamang sa kanilang mga pending cases. Kung maalala noong November 2021, hiniling ng Liga Independensya Pilipinas sa COMELEC na aksyonan ang petisyon para i-disqualify itong Gabriela at Kabataan Party List sa 2022 elections dahil ang naturang mga grupo raw ay mayroong kaugnayan sa mga komunistang rebelde. Pero mariin naman itong itinanggi ng Makabayan Bloc. Kinonde na rin ng mga itong umano'y panghaharas ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts or itong NTF-ELCAC sa kanilang bloc member. Samantala, naging mabilis nga itong halalan ngayong taon, maging yung proclamation at saan kaya ikikredit ito? Saan kikilalanin? Sino yung kikilalanin dito sa mabilis na aksyon or proklamasyon maging yung halalan noong Mayo 9? Nasa linya si Bombo Dennis Samito. Ayaw manoon ang Commission on Elections na angkinin mag-isa yung pagkilala o yung kredito dito sa napakabilis na proseso ng eleksyon, proklamasyon at iba pang mga hakbang na kanilang ginawa na naging maayos, smooth sailing at kung meron man na bahagyang problema, ito'y natugunan sa lalong madaling panahon. Kasama na nga Bombo Gerald, Bombo Ever, yung isinagawang proclamation para sa nanalong presidente at vice presidente. Yan ay isinagawa kahapon ng NBOC, ang both houses of Congress. Ganon din yung para sa mga senador, nauna nang naiproklama yung mga nanalong senador at mamaya naman yung mga nanalong party list organizations ang ipoproklama ng Commission on Elections. Ayon kay Commissioner George Erwin Garcia sa panayam ng Bombo Radio, ay maraming nagkabali-balikat na mga tanggapan ng mga personalidad para maisakatuparan itong matagumpay na eleksyon. Ganon din ang mabilis na pagbibilang ng boto sa kasaysayan. Ito na nga yung record-breaking sa bilis na pagdaraos ng canvassing para sa pinakamataas na pwesto sa ating bansa, yung pagka-presidente at vice-presidente. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Commissioner George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Tama po Sir Bombo Elmar. Alam niyo po, ito po hindi accomplishment lamang ng Commission on Election. Ito po tulong-tulong nating lahat. Kasama rin po kayo na mga kasama natin sa media, sa pamamahayag. Tayo po ang nagsama-sama lahat dito. Lahat ng ahensya ng pamahalaan, DepEd, AFP, PNP, Coast Guard, ang ating pong Department of Energy, ang Citizens Arm. Lahat po ay nagtulong-tulong para maisakatuparan ang pinakamalinis, pinakamaayos, pinakamabilis na halalan sa kasaysayan po ng ating bansa. Hindi lang po ito accomplishment ng COMELEC. Ito po ay ating lahat sa sambayan ng Pilipino. Bahagi ng pahayag yan ni Commissioner George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. At bukod nga dito, Bombo Gerald, ay may mga hakbang pa silang kinakailangan kumpletuhin hanggang sa tuluyang maluklok sa pwesto ang susunod na mga leader ng ating bansa. Bukod dyan ay yung usapin pa sa preparasyon para sa pagbabalik na naman doon sa registration process ng mga botante, and then later on kung matutuloy by December yung barangay at sangguniang kabataan elections. Although may mga panukalana na ipagpaliban yan para daw sa pagtitipid at iba pang mga posibleng mga hakbang para nga dito sa adjustment na ito ng barangay at sangguniang kabataan elections. Bombo Gerald? Bombo Dennis, dahil mabilis itong proseso ng halalan ngayon, hindi ba iwasan may mga kumu-question din. Ano yung hakbang, anong gagawin dito ng COMELEC sa mga kumu-question dito pa rin sa resulta ng halalan ngayong taon, Bombo Dennis? Ang hamon dito ni Commissioner George Garcia, kung may valid o legitimate na pag-question, ay ihain yung kanilang karaingan o yung kanilang pagtutol sa anumang hakbang na ginawa ng COMELEC. At kung nagkaroon daw sila ng kapabayaan, ay pananagutan naman nila ito, Bombo Gerald, kung may mga pag-question naman sila at constructive criticism
ay nais ng COMELEC na maituwid yung kanilang mga matatawag nating imperfections. Normal daw ito sa organisasyon, lalo't hindi lang naman iilan yung bahagi ng COMELEC, kundi napakaraming mga tanggapan ang nakapaloob dito. At yan yung ikinukonsidera. Nagpapasalamat nga din sila sa mga kritiko dahil naituwid, naiwasto yung ilang mga pagkakamali, lalo na yung sa local level, doon sa isinagawang halalan nitong Mayo 9, Bombo Gerald. Oo, yung sa barangay election pala, Bombo Dennis, so tuloy-tuloy yung registration, kailan na mag-start na may mga nagtatanong, Bombo Dennis? Yes, yung registration para sa mga botante, yung mga deklaradong inactive ang status nung nakalipas na eleksyon at hindi nakaboto, ay maaari silang magpa-reactivate ng kanilang status pagpasok ng buwan ng Hulyo, Bombo Gerald. Tuloy-tuloy ito. At kung hindi mangyayari yung barangay at sangguniang kabataan elections, ay pati yung period ng bare months, pasok pa rin, pwede pa rin na makapagparehistro yung mga kababayan natin. At depende lamang kung ano yung available time, ay may mga anunsyo naman ng COMELEC para dyan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Maya abangan natin dahil ito nga nagpapatuloy yung pag-aali ng mga bulaklak dyan sa libing ng veteranang aktres na si Susan Roses. At mamaya sa ating iba pang mga balita naman, abangan natin yan. Makalipas lamang po ang ilang paalala. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin Day Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin Day Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Balikan natin yung linya ni Bombo Marlene na nandyan ngayon sa libing ng veteranang aktres na si Susan Roses sa Bombo Mars. Yes, sa Bombo Gerald. Ito nga, okay na ba yung signal sa Bombo Gerald? The Bombo Ever? Bombo Mars. Hello? Yes, Bombo Mars, okay na. Kala ito nga, Bombo Gerald, sa kasalukuyan papatuloy nga yung ginagawang seremonya sa paglilibing sa mga labi ng veteran actor ni Susan Roses. At ngayon, dito tayo ngayon sa may labasan. Makikita ninyo dito sa aking likuran, napakaraming mga taga-suporta. Yung iba ay nakatungtong na sa mga bubong para lang makibahagi kahit paano doon nga sa sinasagawang libing, masaksihan nila yung paglilibing kay Susan Roses. At kanina, pinakaunang dumating dito si Senator J.V. Ejercito at sumaglit lang siya dahil at pagkatapos siya sumaglit, tinignan lang niya and then umalis na siya at kasunod niya si yung veteran actress si Boots Ann Sonoroa. Sa ngayon, kapatuloy pa rin yung pagdating ng iba pang mga dadalo doon dito sa libing. At kaugnay nga niyan, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay since napakaraming ang tao ngayon, napakaraming ang nais na makibahagi dito nga sa ginagawang seremonyas, ay patuloy pa rin papaalala ang Manila Police District, particular na si Police Lieutenant Colonel John Giagi, na patuloy na sumunod sa mga pinatutupad na health and safety protocols tulad na lamang na pagsusuot ng face mask at hindi yung pagsunod sa mga social distancing. Yun nga lang, Bombo Gerald, since napakaraming tao dito, hindi natin maiwasan na magsiksikan natin na obserbahan natin. Ngayon, makikita ninyo sa aking likuran, napakaraming tao, halos magdikit-dikit na yung mga tao. At kahit kami doon kanina, yung mga media, yung mga staff, hindi na talaga maiwasang hindi magsiksikan. At kung makikita ninyo dito sa akin likuran, nagkaroon na kaunting aberya. Makikita ninyo yung mga tao biglang nagpulasan at yung harang ng barikada ay nasira nga dahilan para yung mga tao, para yung area ng mga tao dito ay bigla na lang magkalat dito. Kaya ito, kung gusto ko yung isinasakay sa mga otoridad, yung nagayang
nangyayaring kaguluhan dito, Bombo Geraldo, Bombo Ever. Oo, medyo talagang magulo. Tulakan ngayon dyan. Wala bang mga otoridad, walang mga pulis dyan ngayon, mga barangay officials, siguro mga tanod para ayusin yung nagpupulasang mga tao na dyan? At ano yung sanhi ng medyo gulo dyan ngayon ng mga nandyan sa sementeryo? Actually, Bombo Gerald, marami na may pinakalat na pulisya dito. Sa katunayan nga, nasa mahigit 250 na mga pulisya nga daw ang pinakalat dito sa buong Manila North Cemetery. Dito, parang may na-out of balance, Bombo Gerald. Kasi nga, sabi ko kanina, tumutungtong na sa mga nicho, sa bubong. Parang may na-out of balance doon sa bahagi na dahilan para mahulog siya. Since siksikan yung mga tao, nagpulasan. So, nasira yung barikada. Ang tendency, napupunta sila dito sa bahagi natin, Bombo Gerald. Pero agad naman itong naayos. May mga kapulisan naman tayo dyan na patuloy na nagpapatupad ng mga seguridad dito. At kasalukuyan sila nag-i-inspect, Bombo Gerald. Ukol nga dito sa nangyari doon sa bereng nangyari dito, Bombo Gerald. Oo, pakisalarawan na lang dahil parang mahaba yung pila dyan sa likod mo. Hanggang mga ilang metro yan. Kung meron kang pagtaya dyan, Bombo Marlene, kung gaano kalayo yung pila na yan dahil syempre gusto nilang masilayan hanggang sa huling pagkakataon itong labi or itong bangkay ng veteranong aktres. Oo, Bombo Gerald, ito pala, nakatanggap tayo ng panibagong ulat. Ahas pala, may nakitang ahas dito dahilan para magkagulo yung mga tao. Kasi nga, may mga puno dito, may mga aso na lumalabas. At ito, kasalukuyan ng papalabas ngayon si veteran actress si Boots Ann Sonoroa. Ayan, papasakin na siya sa kanyang, hello. Ayan, papandira-diretso na siya ngayon, Bombo Gerald, Bombo Ever. At pupunta na siya ngayon sa kanyang sasakyan para makalabas na. Sumaglit lang siya, Bombo Gerald, dito nga sa seremonya, Bombo Gerald. Yes, Bombo Ever. Actually, itong living na ito, ang nabanggit sa atin kanina, ay open visit siya. So, ibig sabihin, bubuksan din sa publiko o doon sa mga tagahanga ni Susan Roses, Bombo Ever. Yes, Bombo Mars. So, hanggang anong oras yung isinasagawang mga seremonya dyan? Dahil misto lang talagang bumuhos itong mga fans dyan. At yun nga kanina, may nalaglag palang ahas dyan at kaya nagpulasan yung mga tao, Bombo Mars? Bale sa ngayon, Bombo Gerald, hindi pa natin alam kung anong oras matatapos dahil nga sa dami nga ng mga bisita nga nais makita yung balikan tayo doon sa loob kung hanggang anong oras balak katapusin itong seremonya, Bombo Gerald. Okay, sige. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Mars. Live mula dito sa Manila North Cemetery, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! So, sa iba pang mga balita, ano naman kaya itong masasabi ngayon ng kampo ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa kanilang ipinangako noon, itong Unity Promise dito sa ating mga kababayan. Kasagsagan po yan ng kanilang kampanya. At may report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Attorney Vic Rodriguez, ang incoming Executive Secretary at spokesperson ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tutuparin nito ang kanyang pangako na Unity Promise sa panahon ng kanyang administrasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Rodriguez, nagsimula ang unification process matapos ihayag ng kampo ni BP Leni Robredo na hindi na nila kukwestiyonin ang isinagawang canvassing of votes sa House of Representatives. Binigyang diin ni Rodriguez na ang unification ay nagsimula noong Martes at ang tanging maialok ng President-elect Marcos ay ang kanyang unifying brand of leadership at magiging presidente siya ng bawat Pilipino. Sa kasagsagan kasi ng 90-day presidential campaign, iginiit ni Marcos na nais niyang magkaroon ng unity sa bansa. Kagabi, formal nang na-proclaim si President-elect Bongbong Marcos at Vice President-elect Sara Duterte.
Pakinggan natin ang pahayag ni incoming Executive Secretary at spokesperson ni President-elect Bongbong Marcos na si Attorney Vic Rodriguez. And there was the Council of Vice President Leni Robredo manifested that they have no continuing objection to the canvassing of the votes. And I think, and you will agree with me, that that is a good start towards the unification process, the healing process. Si Attorney Vic Rodriguez. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mayroon daw bagong silang na sanggol itinapon ng kanyang sariling ina sa kanal. Ano kayo yung rason kung bakit itinapon? At ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Nananatili pa rin ngayon sa ospital ang ina na nagtapo ng kanyang bagong panganap na sanggol sa kanal sa Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Cevala Doblana, hepe ng La Paz Police Station, sinabi nito na inamin mismo ng 24 anyos na ina na siya ang nagtapon ng kanyang anak sa kanala. Anya, nataranta ito nang makitang patay ng kanyang isinilang na anak, kung kaya't ibinalot niya ito sa plastic at itinapon. Sa ngayon, anya, nasa state of shock pa rin ang ina na binabantay ng kanyang live-in partner sa ospital na pag-alaman na nasa boarding house lang ng anak ang nasabing ina. Sa ngayon, confined pa rin sa hospital yung ina na alleged na nagtapon daw ng kanyang anak doon sa kanal. Pagkapanganak mismo nung ina at nung gabing iyon, doon mismo tinapon agad yung bata doon sa kanal. Nakabalot sa isang plastic yung bata, parang garbage sa bag ata. Si Police Major Ceval Ladoblana. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Yung pamilya daw ng 9 na taong gulang na bata na nasawi matapos tamaan ng kidlat habang naliligo sa ulan doon sa Pangasinan, labis yung paghinagpis. At pa-report ang Bombo Radio Dagupan. Labis ang paghinagpis ng pamilya ng isang 9 na taong gulang na batang lalaking nasawi matapos tamaan ng kidlat habang naliligo sa ulan sa bayan ng Rosales dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan sa ina ng biktima na si Jillian Torres, bago ang insidente ay inaya ang kanyang anak na maligo sa ulan ng kanyang mga kalaro, ngunit nagsabi ito na siya ay takot sa kidlat. Ngunit makalipas lamang ang ilang minuto, hindi na nila namalaya na sumunod pala ang bata sa kanyang mga kalaro. Habang naliligo, dito na tinamaan ang biktima ng kidlat. Nadala pa sa ospital ang biktima, subalit binawian ng buhay. Nabatida na dalawa lamang silang tinamaan ng kidlat pero hindi napuruhan ang isa nitong kalaro. Samantala, ayon naman sa mga nakasama ng biktima nang mangyari ang insidente, kung saan isa nga sa kanila ay tinamaan din ng kidlat ngunit maswerteng nakaligtas. Kwento ng bata, nagulat siya nang makita nitong nakahiga ng biktima at umuusok ang kanyang katawan, kaya taglian na itong humingi ng saklolo. Nakasigaw pa po siya. Tapos akala ko po nakatakbo. Yun po bigla pong umusok ng sobra. Yung parang kami pong dalawa, yung kasama ko po na isa na lalaki, inano po namin yung usok. Ito na po namin nilapitan si Lawrence. So, nakita ko na lang po namin si Lawrence kung nakahiga na parang nag-grounded po talaga na umuusok yung katawan niya. Pagkatapos po... Live mula rito sa bayan ng Rosales para sa Bombo Network News. Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radio, Bombo! Oras sa buong katanghalian, alas 12:29 na po ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Kinundina ng Ukraine Ministry of Foreign Affairs ang naging hakbang ng Moscow na pag-oobliga sa mga Ukrainians na magkaroon ng pasaporte sa mga okupadong rehiyon ng Russia. Kahapon May 26, nilagdaan nga ni Russian President Vladimir Putin ang isang decree para sa pagbibigay ng Russian citizenship sa mga Ukrainians sa mga okupadong lugar sa Kherson at Zaporizhia. Nakapamahagi na ang Russia ng 100,000 mga pasaporte sa mga residente sa separatist areas sa may east ng Ukraine at sa may annex
na-annex ng Ukrainian territory nito na Crimea, gayon din sa residente ng breakaway republics na Abkhazia at sa South Ossetia sa Georgia at gayon sa Transnistria sa Moldova. Ayon sa isang analyst for the Human Rights Organization ng Crimea na si Yevhen Yaroshenko, na maaaring magsilbian niya itong agenda ng Russia ang polisiyang passportization para sa pagbibigay ng isang conscript o pagtawag sa mga mamamayan para sumama sa isang military service at combat operations laban sa Ukraine. Bombo Entertainment News. Mga international stars na sina Justin Bieber, Lani at Westlife ay magbabalik Pilipinas. Alamin yan sa chika ng Star FM Baguio. Excited na ang mga Filipino fans matapos ngang i-anunsyo ang pagbabalik bansa ng mga international stars tulad na lang ni Justin Bieber, Lainey at Westlife. Matapos ang 11 years ay magtatanghal muli sa Pinas ang Canadian superstar na si Justin sa October 29 para sa Philippine leg ng kanyang Justice World Tour. Balik bansa rin ang American band na Lainey para sa kanilang Asian tour sa Nobyembre. Good news rin para sa 90s boy band fans dahil kasado na ang Manila concert ng Westlife sa Pebrero. Sa una ng pahayag ng vocalist ng bandang Lainey na si Paul Klein sa Star FM Baguio, inamin itong hanga siya sa pagmamahal ng Pinoy fans at looking forward rin itong makabalik sa bansa. For whatever reason, the Philippines love us so much. We love it over there and we love our fans, and to play those big shows, it's a once in a lifetime opportunity that nobody on our whole team takes for granted. We wish we could be there like legitimately right now. Bahagi ng naunang pahayag ni Paul Klein ng bandang Lainey sa Star FM Baguio. Ang mga nasabing acts nga ang ilan sa mga unang foreign artists na magtatanghal sa bansa matapos ang 2 taon mula nang magsimula ang pandemya. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 34 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Bagulan nyo nabatian ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa ating pagbalik banwa, maging kaupon nato ng presidente sa UNIFED, si Mr. Manuel Lamata. Ibalo natin kung ano ang ilang ekspektasyon sa grupo sa mga plantadores sang tubo diri sa probinsya sa Negros Occidental sa siling pagkambyo naman sa administrasyon kag this time magapungko bilang presidente amuman ang ginasuportahan sang UNIFED sang nagligad nga eleksyon si presumptive President Bongbong Marcos. So ibalo naton karon pagi sa ila sining presidente kung ano ang ilang mga ekspektasyon kag ano ang posible nila nga mapadangat abing concern sa aton nga bag-o nga presidente. Ini aton pagdiskusyonan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo. Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 43 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Kaupo naton karon ang presidente sa pinakanako nga federasyon sa mga sugarcane planters diri sa Pilipinas kag diri sa probinsya sa Negros Occidental, si UNIFID President Manuel Lamata. Sa piya kalinya. Sir, mayong udto. Okay. Sige daw, nakamute siguro sir ang imong microphone. Mayong udto, Bombo Dance. Okay sa bong? Okay na sir. Okay nang imong audio. Okay. Sige. So, sa liwat, no, sa nasiling ko na kagina, pag-istorya naton ang may kantanan sa palabuton sa sugar industry sa panibag naman karon nga administrasyon sa pungsod Pilipinas sa idalom ni presumptive President Bongbong Marcos. No, kag hindi malipod mga kabiyanan sa aton nga mga tagpalamati nga sang sini nga eleksyon nagkampanya gid sang hugot ang UNIFED no, sa BBM Sara Tandem. Kag karon nagdaog ang ining BBM Sara Tandem ginatanaw naton isa gid sa makabenepisyo sini. Kag siguro pag balik doon man sang presidente amo ini ang sugar industry diri sa probinsya sa Negros Occidental. So bilang presidente sa UNIFED, sir, ano ang inyong mga ekspektasyon subong? Para unastaran mayong hapon sa pumuloyo ang nagapalamati. Ang aton sugar industry nagapaabot kong maging tagumpay sa sa ining bagong administrasyon. Kay una sa tanan si Presidente Marcos, kabalo ni siya parte agriculture, hindi ni siya malikom nga businessman or taga Makati. Kahit sa Ilocos, laban to pa humay kag tabako. So nakuha ni siya bilang na training ni siya sa agriculture. Okay. Now, ang ako na nga ginapangabay, no, ang secretary nga
pagpilion sa Department of Agriculture, ang abay lang ako nga pilion niya gid siyang maayo kag intindido parte agriculture. Aha. Okay, may ginapaabot man siguro naton nga basi may panibago naman nga liderato sa SRA. Definitely, oh. Hindi kaya pwedeng i-retain niya ng isa ni kay siguro mawelga siguro ang industry kontra sa iya. Aha. Okay. So pero sa subong sir, way pa man sang mga mensahe gikan sa kampo ni BBM nga mensahe abi pa sa inyong asosasyon? Wala pa. May ginapanghamba lang. Ginauna nila ang iba ng mga departamento, especially ang department secretary level, no? Oo. So nakita mo naman nga ginamat-amat ya panglawag ang mga secretary nga ginapang-appoint niya nga gusto niya. Eh, why pa na maubos. Pagkaubos sina, dire naman sila mapamili sa mga level nga mga administrative level lang. Okay. Kung tagan tsansa nga tagan ka mo bisang higayon nga makapalabot sa inyong nga mga concern mismo sa presidente, ano nga mga concern gid ang ginapangatubang subong sang aton nga industriya sang kalamay, sir? Well, ang main concern gid sa aton nga industry amo ang pagtaas ang presyo sang fuel, ang diesel hindi gid magwanta ang presyo, kag ang presyo sang abono. Aha. Amo gid duha ka factor, no? Duha ka factor nga kasakit gid daw hindi kita sini mabuhi kung magsigilan ni siya taas. Aha. So kinahanglan pangitaan gini sa solusyon nga mapapanaog tani or mabuligan ang aton industry nga makabakal sa barato nga fuel kag barato nga abono. Aha. Sa subong sir, ano gid ang intensity no sang gintuga sa sining pagsaka sang presyo sang gatong sa inyo abi nga mga sugarcane planters? Well, ang pinakadako nga damage, no, nga mahingabo sa aton nga industry. Number one, hindi na takatanom sang bag-ong crop. Oo. Kay diesel hindi sa makaparado. So ang matabo i-raton tanan na, second raton o third raton kung ano lang sitwasyon ng imo katubuan, agwanta ka na lang. Why na mahal na kayo bungkag, ang tawag na mo na bungkag. Hindi mo na mabago. Ikaduha, ang abono, instead of pulo kasako ang ginabutang or 15, isa na lang kasako, kagang isa na bombodan. After mo ibabad ang abono, ang basiyo nga sako, libuton mo, lakton mo ang kampo, ipatanaw sa tubo. Okay. Pag ang balon nga hulat-hulat lang ang manaya, mahal pa. Perti man kung pwede lang tani nga mamanduan ang tubo nga maghulat-hulat lang anay, sir? Tani, pero daw malayo siguro kay ang tubo hindi mo abunuhan, ang guwa sinedo, tikling at lako. Why na? Why baon sina? Okay, daw kapirdihan na gid ang pagatugahon siguro kay mas dako pa ang pangabudlay mo sa ganansyaon mo sina. That is very correct. That is very correct. Aha. Pero sa subong sir, kung halimbawa sa subong abi kung magbutang abi sang bag-o naman nga administrator, SRA administrator, may ara na kamo na pinsaran abi nga pwede man makalabi kamo nga kung sinong ikuhaon, sir? May ara naman, may ginapang ginabana-bana tanong pwede makahandle sina. Ang ako lang gid ang ginpili na kon matabo. Kinahanglanon pro planter, pro farmer, kag pro BBM. Okay. Pero kalain man sinaya nga butang kada bisan pro farmer kag why siya nagkampanya para sa aton nga patay-patay nga kayod. Di daw kasubo man sila, no? So kinahanglan isa ka tawo nga gaulikid sa aton nga mga farmers kag siyempre naman sa aton mga consumer kag mga trader. Hindi na pwede nga mahiwalay mo na kinahanglan tingob na sila. Oo. So kabay pa nga matapos ni pamili sa aton
mga secretary level, base kung masunod na sila. Sa nagligat, sir, daw may ara sang plano nga sugar importation. Ano na tong plano ni Serapika nga sugar import? May ara gid. Una sa tanan, kaya muna nag-file ang UNIFED sa temporary restraining order. Kaya ang gusto sa Tarso ni nga Serapika, mapasulod sang imported sugar sang Marso. Kabalo ka man sinabumbudan, kaya dire ka nag-start sa Negros. Pwerte ba ito yung kayod sang galing? Full swing ang aton galing. Kita mo, paggawa sang order, 250 pesos ang drop sang presyo sang asukar. Guba gito ya, grabe yung pamir dito sa mga planter. Pero tungkol sa aton nga tiyaro, napunggan, nagsakaliwat ang presyo sa aton kalamay. Karon, ari na ta subong sa Mayo, kag tapos na halos tanan nga mills, daw isa na lang bilin o duwa. Ang importation, hindi naman tama kang grabe. Kung may kinalanon ginman, may pasulod, why kami opposition sina? Okay. Masubo naman na para sa aton ng mga sa panaderia, ang aton mga bakery, ang aton mga consumer, hindi naman pwede nga magsumpit ang presyo sa 3,000, 4,000, kaya why natakalamay sa aton industry. Hindi naman tayo magpasubo. Pero base sa yung inventory, hindi gid man makasustener ang aton nga local produce nga kalamay? Oo. Amo nang hindi ta pa maklaro, no? Kay ini si Serapika, why nagasunod sang ang why sa gasunod sang protocol sang SRA nga dapat. Anay sina, after sang milling season, mapasurvey siya, nay. Okay. May surveyor mo, may independent surveyor, nga nag-survey sa mga bodega sa mga sugar mills, mga bodega sa mga traders, pag ginatakos ang kalamay. Ano gibaya kadamo ang aton kalamay kitapos sa tagaling. Kag ano kadako ang aton consumption. So balaan mo na sa sa punta kung may kabos kita o may sobra. Hindi nga Marso pa lang yan, gusto yan na pasulod, kaya sa balo kung anong sitwasyon ng kalamay. Laing gid yan tuyo sa yung Tarso niya. Laing gid. Daw mo ginasiguro, sir, ang ginadumtan nyo nga makakasgid? Hindi ka nadumtan o gini siya. Amo na, isa pa na subong ka problema niya, kay kon pasudlon niya gini ang importation, daw ga atubang gini siya sa contempt of court. Wala pa ni ma-resolbar ang TRO. Okay. So, in effect, ang TRO? Harap pa. Kaya na gaulat lang kami, kinam ako, napasudlon niya ang una nga container ng kalamay. Kaya ako personal madalas ang sheriff, kag kapulisan, kag dakponing Tarso ni dito sa SRA, Quezon City, ibutang sa karsel. Pero ara na gid man ang kuan, bali inug-deliver na gid man to, hindi ba daw Mayo to pasudlon? Correct. Mayo na ta, Daniel Vic, Mayo na ta. Manug tapos naman ang Mayo, sir? Amo na, gaulat pa nanda sa corner. Ambusan ko ni siya, ambusan. Anyway, hindi ba ang tanan nga sentral may mga records man na sa kung ano kadamo nga kalamay ang ilang nga nagaling o ilang nga na-produce? Sa inyo nga mga planters do may ara man kamo na record siguro nagapakita kung pila ka tonelada sang kalamay na siguro ang na-produce gikan sa inyong mga tubo. So wa gid makapagwa sang exact nga figure ang SRA nga amo ni ang exact figure sa aton kadamuon sang kalamay subong ang mga reserba naton amo ni kadamo. Para nga at least ma-justify kag mapapati kita nga kinahanglan ang importation, sir. Well, ang gakapot sila nga mga records sa mga statistics, ang SRA mismo. Kay sa kada sugar mill, may isa o dua ka SRA personnel nga nagabantay. Okay. Sa mga bodega, nagabantay sa guwa sulod sa kalamay, ang ginalista na. Last month, nag-Zoom meeting ni si Tarso nga Serapika, nag-Zoom meeting. Araman sa record ya nga sobrang aton kalamay sang sa last year's nga production. Mas dako subong. Pitik sintas mapa-import siya sa Marso. So hindi magsibo ang iya record kag ang iya action na ginahimo. Siya ang iya record gambal damo kalamay.
Pero siya man gambal nga ma-short ta. Okay. So hindi maintindihan, ikaw na lang guro kay intindi Ay na na, anong sistema ni. Tiyan mo na lang ni pag-asa naton nga definitely makakasta na siya kag maislan sang kwalipikado kag fit gid sa sinaya nga trabaho kay kabudlay nga palagpatan dinhi kay maguba ang aton industriya sang kalamay. Amo gid ang matabo pumudan na kung sigihon ni siya da ang pungko pag sige siya hindi man ni palakpat kay hindi ni siya gagawa porte ni kaalang mga tao. Galing hindi siya kayuhan ng industry, sa iya kayuhan. Okay. Why I answer sang anomalya dira sa importation? Amo nang dako nga question mark. Ang aton lang yung mahambal, no? Gambal siya nga damo kalamay, iya record sa ginakaptan. Pero mapasulod siya sa Marso. Karon ano ang 1 plus 1 sini kundi 2? Ang 2 sini so may kakatabo gid siguro why ko kasiguro no kag hindi ko magambal na may anomalya pero daw siya guro ang makapaybalo sa aton kung ano na da nga ginimo ginapasudlon sa Marso. Okay. Ato nga record. May ari diri nagapadala sang message sa comment section sa Facebook Live sang Bombo si Doc Paul Unyal. Sili niya ano kuno ang plano nyo sa mga sentral nga nagahatag sang manubo nga purisa, sir? Well, ang bahin sang nubo nga purisa no. Una sa tanan tanaw naman ang imo tubo nga ginapadala dira. Okay. Base ang ginapadala mo nga tubo lingkod kayo or sa nga time nga nagatapas ka puwerteng ulan. Kontra ginatanan sang purisa. Kung ulanan ka, ang imo tubo masuyop tubig. Pag suyop ya tubig, i-convert ya ang lawas niya matubo. Pag convert ya sa tubo, kauno niyang iya mismo kalamay. Kung na scientific fact na bombodan, hindi na plagpat. Amo na ang structure sa atong katubuan. So that is why kung makasaksi ka dak, magtapas ka sang imo tubo sa dry months, inang ninyo na natawag sila may El Nino init kayo. Kung tanawon mo ang records mo, puwerte kataas ang imo purisa. Pero kung magtupa na gani sa tingulan, dira na siya naganubo kay gasuyop na ang imo katubuan sang tubig. Okay, daw mo nagalingan daw hindi ka man nagaduwa-duwa katud sa sentral, pero insakto man siguro sentral nga basi to ang imo nga tubo, nubo ang purisa kay tigululan sang intapas mo. Well, ang isa na no. Pero may araman nga may mga sentral man nga mga wise guy mo. Hindi man taran nga sentral mabuot. So, ang imo undak pagaling ka isa ka truck sa isa ka sentral, ang isa mo ka truck amo mangyapon na kampo, dalon mo sa piyak ka sentral. Pag dira mo ma-compare sinong taas. Kung Okay. di nang taas, dikto ka. Pero why sang pamaagi kita nga at least ma-monitor naton ang sentral para nga mapasiguro ta nga actual gid nga purisa sang tubo ang mapagwa nila? Mayara na nga mga tikang mag-check no. Unas tanan pwede ka bang kabakal sang imo personal nga refractometer ang tawag sina. Gamay man na siya nga instrument nga ibutang mo da ang juice sang imo tubo sa kampo mismo ara ka sa sulod ng kampo tapas kay sa katubo ugaon mo ibutang mo juice dira sa refractometer magwada ang imo purisa pagwaon niya na da ano katamis ang imo tubo. Oo. Kung why kasi na pagdala mo sang imo tubo sa sentral kinahanglan agi ka sa reputable nga asosasyon. Kung marami bagay pilion mo ang Unifed Association member. Kaya ina sila may mga chemist na nga ara ga tanaw da sa laboratory sang sugar mill. Why kami aga salig sang laboratory sang sugar mill. Kaya mo man into anay mo. Lain man mga record nila, lain man yang aton. Di ginabantayan tana. Kaya muna ang mga amon mga asosasyon may ginabayaran kami ang mga chemist nga mo na ng ila obra. Sigurado nila nga tubos ang amon members
amo ang eksakto nga purisa ginatag. Okay. So ang tubo gali sir hindi nagakulugan nga damo iya nga duga, damo man kalamay makuha niya. Oh yes, definitely ho. O okay, depende man sa katamison sang duga. Correct. Okay. Sir, may nagapamangkot diliwat, no? Sa subong gasod-asod ang pagsaka sang presyo sang gatong kay nagamahal ang production cost sang pagpatubas naton sang kalamay sang tubo. Halos tanan nagasinaka na. May nagapamangkot diri, may tsansa pa bala ayhan nga kuno nga magsaka-saka man ang sweldo sa mga trabador, sir? Inang isa ka kapamangkot Bodan, why gid problema sa ako na no, kagsamon mga members. Oo. Kinanlanon buligan taban ng aton mga trabador. Pero kamo makasaksi gid sila. Kag tanan kita apektado tungod sa COVID, tungod sa saka sa tanan ang gera sa Ukraine. Kung magsaka gid man, hindi pwede sang luyag nila nga matabo. Okay. Tanan sakripisyo. Kaya ang tanan subo nga sugar farmer, bisan ano pa nga sugid, bisan amo ni kataas ang presyo, uriod gid. Kay hindi gid makapatong ang bilis ang diesel kag ang bilis ang abono. Okay. Hindi siya katupo. Kung may ganansya, jutay gid kayo kag halos wala pamirdi pa. Okay, sige. Balikan natin tong sa SRA. Ang inyong nga na paminsaran abing igaduso nga magpungko sa SRA, ano ni ayan, sa din si ayan maghalin, Negros or sa ibang nga probinsya, sir? Ate, dapat gid sa Negros. Kaya ang Negros, 65% sa tanan nga kalabay nga nagagwa sa aton nga bansa, ari sa Negros. Kita ang pinakadako. Okay. Kung kita ang pinakadako, dapat aton nga mga tao ang papungkoon tada. Kag ang rason ko gid sinaya nga dapat diri taga Negros. Kay kung magkinunto na siya, lapit ang iya balay di balbalon ta siya sa iya balay. Di siya kapalagyo ha. Uli sa des balaya mo. Mayo nga sa diri alin sa Negros kay para nga dali lang nato malabot, sir. Exactly. Nga kung kinahanglan siya ralihan hindi sa kagwaas balaya, mapuno ang iya gate sa tubo, kay dampaganda sa tubo, katinunto ya. Sige, sir, lastly, ang ibong nga mensahe para sa aton nga mga kuturan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang mensahe ko, Bombodad, no, may lain ko nga mga notisya gamay. Ang India naguntat na export, hindi na sila magpagawa sa ila kalamay, kay ginareserba na nila para sa ilang umuluyo, kaya base ma-short. Ang China amuman. So ang Brazil nag-cut down man sang ilang pagwa sang sugar kay nag-shift sila sa ethanol. Kaya ang Brazil amo ni pinakadako nga ethanol producer. So ang presyo sini Bombodan sang sugar sa world market masipa ni, masigi saka. Masigi saka. Kay base bala mapitik sintas kung hindi ta pagproteksyonan ang aton industry, hindi ta pagbuligan sang aton gobyerno nga mag-uswag ang aton industry nga makatanom kita sang maayo nga mga crop, makatanom kita sang maayo nga mga varieties kag maayo nga aton patubas. Base waay kita kanon kay ang balaklon sa sugar market, sa world market, mas mataas ang aton lokal. Dida matabo gida mo hindi ko sala pag kumatabo na pasensya ay kita tanan kay hindi na ni aton sala. Okay. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. May hapon Bombodaan, salamat sa tanan. Si Mr. Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED, kinalauman nila mga kiberan nga maisla na ang SRA administrator kay daw gina-question nilang ang katuyuan sang aton subong SRA administrator. Kaya daw hindi man niya para sa mga plantadores. O kag gina-question ang ining importasyon sang kalamay. That's why nga sa nagligad nag-file sang TRO ang UNIFED para nga mapunggan ang importation sang kalamay. Pero daw may ara gidya daw grabe gid ang paghimo sang pamaagi ni Administrator Serafika nga mapasulod gidya ang imported nga mga kalamay.
Amot anong ara sa likod sila diri. Nga daw atat na tatgid nga mapasulod ang imported nga mga kalamay. Kag kabay pa nga mangin maayo ang dalagan sa industriya sa kalamay. 65% kali isang ginaproducer nga kalamay sa Pilipinas gikan diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Kag ti amo na nga ginalauman nila nga next administrator sa Sugar Regulatory Administration taga Negros. 6 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Mga kabumbo, magabalik kita pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing. Pabalik mga kabayan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. 3 minutos sa nakaligad sa tagnang launa. This time mga kabayan ko na to report ni Bumbo Dennis Rubica. Ining paayag na Attorney Refrando Diaz nga balik na sa 5 days work 5 days work week, no? 5 kadlaw nga pagtrabaho sa isa ka semana. Ang Biyernes to nga work from home way na hindi na to gina-apply subong kinahanglan ang mga empleyado ma-report gid sila sa Kapitolyo provincial sa 5 kadlaw Lunes to Biyernes. Okay, daw wala naman niya sang threat pa sa COVID-19. Yari ang report, Bumbo Dennis Rubica. Please come in. Bombo Daniel, sumugod sa Hunyo 1 o sumasunod nga bulan. Balik na ang 5 kadlaw nga trabaho. No? So ato sila yung mga provincial capital employees, no? After almost a year man bumbutan, ha? Nga nagpatikay kita sa 4 days work week, no? Bakit tubla sang threat sa COVID-19, no? Kaya himo ini nga tikang sadto sa aton nga provincial government pagi sa executive order ni Governor Lacson nga 4 days work week lang ang mga provincial capital employees nato, no? Bangudan ang Friday na muna work at home. Maod sa katalagman sa tuya sa COVID-19. Balanta naman kadamo kita sa mga empleyado sa provincial capital nga nagkala positibo, nagkala-quarantine bangod sa COVID-19 na bombodan. No? So, sinaton guro by end of this month na makapagaan sing iyo si Governor Lacson nga sinaton 5 na kadlaw, no? Monday to Friday na ang opisina kon trabaho sa aton sila mga Kapitulo Provincial Employees bombo danya. So Friday pwede na makakadto, no, ang aton nga mga pumuluyo nga kag makatransaksyon, no, sa aton si provincial capital, no, kay tiban anta to bisan Friday iban work at home ang department head sig report man gyapon sa ila sila nga mga opisina pero itong Friday working public transaction, no, dito sa aton nga capital provincial. So sa kay provincial administrator Attorney Refrando Diaz ining tikang again akon iga patuman kasunod nga ang Commission on Audit National Office may mga mando managali bumboda na isunod nga mando ko sa COA nga magpatayon sa audit, no, sa mga movable and non-movable assets sa tagsa ka mga local government units, no, lakip na di ang probinsya sa negosyo. So may 3 ka bulan
nga ginhatag ang COA sa mga LGUs sa pag-conduct sining audit sa mga movable kag non-movable assets sa tagsa ka LGUs. So sunod kay Governor o sunod si Secretary Diaz ining pagbalik sa 4 days 5 week dako ining bulig kay pagka Friday at least padasig ang trabaho kay mas madamo nga mga personnel ang magpatagayon sining audit abi bombo dan so siningat timing man ni para at least kung makwanta malabot ang 3 months nga deadline ginhatag sa COA sa pagpatagayon sining pag-audit sa mga assets sa mga local governments. Of course, medyo nubo lagi man yung kaso sa COVID, diri sa probinsya sa Negros Central, ga single digit or ga double digit na lang mumudan. Ang mga positive cases puti halos 100% sila nagpositive. Wala man yung bumudan sa ospital, but siguro hindi sila severe. May mga symptoms lang kag nakita positibos na sa COVID-19 o coronavirus. Pero sinaton mga kuan sila mga mga hindi sila severely affected sining COVID-19 bombo dan so good silang ko June 1 daw Miyerkules sinang adlaw so tuloy-tuloy na ni ang pagbalik sa normal nga trabaho sa mga departamento kag talatapan sa dalom niya sa provincial government office. Pamatihan ta ang kompasyon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Starting June, ang Capitol employees will return to 5-day work week. Ang aton nga Friday nga work from home will be stopped already, effective June. Yes, June. Sugod na ta sa 5-day work week. We are also trying to do this para mag-normalize na ang aton nga workforce and to expedite sang tanan nga mga processes. Considering ang aton nga probinsya and of course the rest of the country are facing a lot of difficulties regarding sa aton nga mga rising prices in commodities, especially sa aton nga gasoline, diesel, fertilizers, and now ang labor. We have so much to address, and we need everybody on deck 5 days a week or even more. And of course, we are also complying with the COA circular 2020-006 that requires us to conduct a one-time cleansing of our properties, plants, and equipment na inventory that is owned by the province of Negros Occidental. So it's a 3-month deadline that's given to us as well as to all LGUs throughout the country, and we can do it if we return to the 5-day work week. Kung 4-day work week na tayo mag-work from home on Fridays, we cannot meet the deadline that is set to us by COA. So these are among the reasons nga si Gov naghatag na sang go signal na to request all employees of the provincial government of Negros Occidental to resume ang ato na 5-day work week. Bumudan si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So was Friday, last Friday ng work at home pa ang iba naton niya nga mga provincial government employee. Next week sugdan na ni Biyernes report na sila sa tagsa nila ang opisina sa adlaw sa Biyernes. Bumudan so penga ang mga medyo nalutrasan ang mga transaksyon, mga aktibidades sa ating provincial capital, magaan na sa pagtamod sa pagbalik na sa 5 days work week starting sa bulan sang Hunyo. Pamudan. Sa mga pilaraton ka mga balita gikan sa Kapitulo Provincial, inisibong Dennis Rubica para sa pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radio,
Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, nagadulong sinyo sa oras 21 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Magakuha kita karon dugay-dugay sang report gikan sa Bumbo Radio Coronadal kay ang Yellow Bus Lines da sa bay Jinsan Drive, Coronadal City, ang ginpanupkan sang bomba. Makuha kita sang update tabi, ano ang update, no? Sa piyak na linya si Bumbo Bing Indaya, no, sa Bumbo Radio Coronadal. Bumbo Bing, please come in. Yes, maayong maayong hapon sa aton mga tagpalamati dira sa Bumbo Radio Bacolod. Sa subong ginpahugta na ang seguridad sa Bugos nga syudad sa Coronadal. Ilabi na ang mga checkpoint pasulod sa pagwa sa syudad matapos nga nagsigabong mga pasado alas 12 gid kaina sang udto ang ulihing bahin sang isa ka unit sang Yellow Bus Lines Incorporated nga may body number 2108. Sa pagpagigiron anon sa Bumbo Radio Coronadal, subong ongoing ang amon nga interview sa isa sa mga pasahero nga sakay sining nasambit nga bus. Nagikan ang bus sa syudad sang Tacorong going diri sa Coronadal para nga magdulong sang pasahero sa iya nga panaysayon ni Ginang Linda. Apat lamang sila nga sakay halin sa syudad sang Tacorong kag pag-abot na diri sa may atubangan sang KCC Mall of Marbel, Johnson Drive ini, corner Aquino Street. Gulpiada lang nagsigabong ang ulihing gabahin sang bus. Pero sa iya, sa area pa lamang sila sang tantanan, may nakita na ang konduktor sining bus sang isa ka bagahe o eco bag na tawagin dudahan niya o kay sino nga bagahe nga nabilin kay wala man sa may mag-ako sa ila iya nga apat nga pasahero kung kay sino ato nga bagahe. So ano tabo, ginkuha daw sang konduktor kag ginhaboy no sa gwa sang bus na wala sang panguna-una kung anong maan ang unod sa to, wala sang nagapanag-iya kag nagdiretso sila. So pag-abot diri sa area sa atubangan sang KCC Mall, nakapanaog langgid ang mga pasahero, mayad lang kag nagsigabong ang ulihing nga parte. So ining mga sakay sang Yellow Bus ang waay na ano, pero ang mga tricycle nga nagasunod sa bus while manugpundo na ini sa atubangan sa KCC, amo tong nalamita. So far, as of this time, as of 1:22, may duha sa mga wounded nga mga tricycle drivers nga nalamita sa explosion. Nagindala na gilayon sa South Cotabato Provincial Hospital and to be identified no, ang mga pangalan no sa sining nasambit nga mga biktima. Yes? Hindi ba daw ginaboy naman sang konduktor sa gwa? Ano nga naglupok pa sa may likod nga portion sang bus? Hindi pa nila mapinpoint subong kung ano to siya ang naglupok. Kaya mo malang to ang wala sa may nag-iya. Dito sa likod wala daw hawa naman. Wala daw sila sa may nakita na iban na mga bagahe magluwas sa to. Amo tong gina-mentionan karon kag ginapayagan sa mga otoridad ang dako nga posibilidad nga base isa pa ato no sa mga upod no sining eksplosibo nga naglupok nga hindi pa ma-identify kung ano man nga sahi sa IED. Subali, as of now, yes. Bumbubing, subali ining bus way pagkaabot niya sa terminal, hindi ba may terminal anda sa Jinsan Drive? Wala pa. Kay kwan pa ni sila halin dito sa Tacorong City. Sulod sa Coronadal within poblasyon gini within proper area dito sa Coronadal City. Ning ato ba nga ni abi sa KCC Mall damo ginadiri tawo o tag damo mga tricycle nga sa sinagation. That's why nga naigo tong duha ka tricycle drivers. Maayo lang wala sila mga pasahero. Aragid sila sa ulihin nga bahin sang sining nasambit nga bus. Actually, subong waay pa sa pronounce madang aton kapulisan kay masako pa no sa pagsekyagin cordon na ang area kag agin pahugtan no ang security nag-deploy sa dugang nga mga kapulisan kay kaina initially sa payag sang aton nga provincial director diri si Police Colonel Nathaniel Villegas, wala sila sang may na-receive nga any threat o kung anuman no, sa anuman nga mga armado nga grupo because bago lang natapos ang eleksyon. So, hugot man ang ginapatuman nga
seguridad. But ako ihatag ko lang ang history abi ni sa YBL, damo na ni sila sa mga unit na din pasigabungan, no? Pila ka mga unit na ni nila, pero dito lang natuon sa iban na mga areas, just like North Cotabato, area sang Takurong, kag Isulan, pero ilaga kung itong mga unit kay ati ang nagapanag-iya gini sa YBL Driman mismo nakasituate iya sa siyudad sa Coronadal. So far, no, ang pumbayuhan, wala man sila sa ginpagawa ng statement kung naka-receive sila sa any threat o pamahog na palukpan ng ilang nga bus, at subong, hindi pagit at hang, no, kung ano nga grupo, ano ang motibo, kag sino ang posibleng may kahimuan sining panibag-o naman nga explosion sa diin ang ginaigo amo ang unit sa Yellow Bus Lines Incorporated nga diri nahamtang sa siyudad sang Coronadal. Ano daw first time ining sa dirigid mismo ya sa Coronadal, sa city proper gid nagsigabong ang ilang nga bus? Maricol ko daw, hindi first time daw, pero dugay na, I think it's 5 or 6 years ago, o 10 years ago, basta hindi ko na maricol, exact nga, nga tion, pero may ara na, nga time nga diri, na tuon man, santo hindi explosion, daw gisunog man ang unit nila, pero sa outside of Coronadal City, kaiping lang ang munisipyo, area sang Tantangan, no, while nagabiyahe man sila going sa siyudad sang Takurong. So amo na ang pila sa mga siling naton na history na, no, sang pag-atake sa sining mga unit iya sang Yellow Bus Lines Incorporated. Ginapanag-iyan yapon ining Yellow Bus sang pamilya Yap? Yes, opo, Bongo Daniel, siya lagi hapon nagapanag-iya, mga bata na subong ang nagamanage sini. Okay, sige. So, ginapakita gani diri sa nakuhaan gili sang CCTV niyo ang paglupok sang uli nga porsyon sang bus. May lagi do hindi man tama ka baskog ang paglupok sini way pamatumod karon kun ano nga klase sang explosive ang ginbutang diri. Waay pa kay nag-ayo ang atod kapulisan, no, kay pasako sila sa patigayon sang investigation. So far hindi pa ma-identify, no, kung ano nga sahi sang explosive ini ang naglupok. Amo man gani ang pahayag do sang aton diri nga provincial director nga maayo lang hindi amo na tanto kay kun masyado ka bastog pagid, hindi lang duha ang napilasan, possible madamo pa kay base dira sa CCTV kung makita ninyo sa pag-capture iya sa explosion gid damo sa nagasunod nga tricycle sa sinagation ng Bomba Daniel. Sige. Bumbubing, salamat gid sa information. Okay, ang balita nagikan diri sa Bombo Radyo Coronadal, ini si Bombo Bing Pili nga Indaya para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, basta radyo. Bombo. Dapat yan mga kaibigan, report ni Bombo Bing Indaya sa Bombo Radyo Coronadal. Ang paglupok sang isa ka explosive sa isa ka bus sang Yellow Bus Lines, no, ang Yellow Bus Lines madamo ini nga mga unit kay do amo ni ang mostly nagabiyahe sa Mindanao area, no, sa bilog nga Mindanao. Diri ni nakabase ang Yellow Bus Lines sa Coronadal City kay ang tag-iya si pamilya Yap diri man naga-star sa Coronadal City. Dialin sa una, may mga threat ini sila kapinpag kung may ara sa mga extortion bala nga may mga grupo nga gusto mag-extort sa nga kwarta sa amoyang kumpanya kag hindi maghatag ti amo na ang ginahimo. Usually amo na nagakatabo dito sa mga bus lines sa Mindanao. Hindi na pang bumbahan. Di man na lang kito, hindi ka masyado kabaskog ang bumba nga naglupok. Kay makita sa CCTV banwa, nga ginapakita namon din sa Facebook Live ang aktual nga paglupok, no, sa likod nga porsyon sa isa ka Yellow Bus Lines. 30 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. This time ko ako report ni Bumbo Ansindol Sorilla ang pahayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito. May kantanan sa sining file nga election protest sang kampo ni outgoing Mayor Evilio Bing Leonardia. Tanong nato labi kung ano ang pahayag sini. Anyway, libre makita yung mag-file sang kaso. Kung sa aton nga pagpati, kinalano na mag-file sang kaso, file kita sang kaso. May maganin na kay ang korte na nga daan na maghusga sina sa mga kaso nga gina-file.
Para nga masanagan ang tanan kung may pagdinayay may pagdinayay kung wala now nga natabo. Okay, sige, kuha na to ng report sa piya kalinya. Upod ba kabanan sa kay Bumbuan Sindol Surilla. 31 minutos na nakaligad sa tag ng ilauna. Diri sa na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbu Hanay sa Udto. Sa piya kalinya Bumbuan, please come in. Yes, Bombodan. Una, ginapanindugan ni Attorney Revo Sorbito ang COMELEC officer sa siyudad sa Bacolod nga wala sang natabo kag hindi mahimo matabo nga mayara sang pasudlon sa isa ka presinto nga hindi siya registered voter. Ikaangay bala Bombodan sang isa sa mga aligasyon sang kampo no ni Mayor Bing Leonardia Abi no nga migahambal nga sa ilang complaint gagin file sa COMELEC nga amo nang rason Abi Bombodan no sa kun nga ang nag-file sila sang electoral protest sa Manila. So human ni Attorney Sorbito hindi lang siya galing magdugang comment because nga ara na file ng kaso pero sila iya ang iladera kun pareho na kinanglan ang sabat sang COMELEC no mamando mala niya Bombodan ang central office mo. So as of this time basta mo lang nang hambal ya ang massive naman nga vote buying hambal niya tiwaay man kami sang concrete evidence why ka man sa may makitaan iniya sabat ni siya Bombodan ni Attorney Revo Sorbito no sa sining sa sining complaint or sa electoral protest nga gin-file ni Mayor Bing Leonardia sa may central office. Bombodan, sa duwa nga pagpahayag pamatian naton si Attorney Revo Sorbito ang COMELEC head sa siyudad sa Bacolod. Si allegation ang wala basis. Anong basis nila? Well, number one, hindi ko na actually ka-comment no kay because number one wala ko makita ang complaint nila. Kadua, ng pending ng kaso mo, no? Yes. So, hindi mag-comment dira. Pero, ang akong nangyayang balon na ang picture siya, ang ginapabota nila kung sino ang para sa listaton voters list, no? So, hindi mo na pwede nga iba na tao. Kahit may picture na actually, may picture na sa taton nga libro, ma-verify gina yung picture kung siya ginang ang inangasakan nila ang voter. Otherwise, pinapangitaan na nila sa ID para ma-compare nila kung siya give. No? So, it's possible na mag-risk po ang picture. Na nakabuto sa laing na tao. Kasi sila na yung kasuhan mo. Attorney, so since naging file na siya sa central office, bali like sa inyo sa COMELEC Bacolod, wala na kamo da sang or paano na siya, Attorney? Wala kami daya unless kung may kami yung mabato ng order sa wow. No? Pero wala kami daya participation. Oo. So nakadepende na naiya sa central office, Attorney. Yes. Oo. Okay. Ang inang isaya kaligasyon pag turning massive vote buying? Kung sa COMELEC na part niya, wala man ka may nadakpan nga nagababakal buso o nagababakal kwarta. Ang PNC, wala man. Kahit although mga reports kami na kantuan, kami na investigaran natin, wala man kasi makitaan dito nga natao nga kwarta o nagababakal buso. Okay. So, sa inyo nga end, Attorney, mahulat ng kamo kung anong mga instructions regarding sa gin-file nga case? Yes, kung may require sa amon yung office, kung ano daw yung instruction, so, itumanon talaga kung nalalap yung order coming from them. Especially yan yung ginahambal nila, ang prayer nila, na ma-recount, Attorney? Yes. Again, depende na sa commission niya sa COMELEC sa main kung anong ila yung decision dira. Pero masabat naman ang mga respondent. Attorney, Attorney, mga ballots na blang copy na na safe keep man na iya if ever kung may recount. Ang ballots yung ballot box siya, aram niya sa pasudis ang treasurer's office. So ara na iya. Ara na. Okay. So dira lang na, Attorney, as sa San-O, dira gina iya dapat ginatago.
Yes, sila na yan. Wait kami na yan comment. Even ako, hindi ko niya ka-request na kwaon sila yan or ano yan. Ay, sila na yan may custodian control sa ballot box. Ang treasurer's office, ang city. Yes, so. Okay, Bumbuan. So, Bombodan, nabatian naton ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Comelec Bacolod Head at ni Revo Sorbito. No? So, depende kung mag-recount, ara lang man na ready naman ang mga ballots na bala Bombodan. No. Kung anong advice ang central office, matuman lang man ang local, no? Ang Okay. Comelec local. So, niya sa kay Comelec Bacolod Bumbuan. Head at ni... Yes. Wala sa may nakita, way man sa may napamatudan ang kumili kuno nga may vote buying. Pero may Yes. mga nagaguluwa nga mga istorya nga may vote buying gid. Hindi man lang nagani ang isa ang naga-vote buying kay ang tanan man. Amo na gani nga may nagagawa nga istorya nga ang hatag kuno ni Bing 1.5 lang, ang hatag yan ni Albi 2,000 gid. Tiya mo na nga damo ang nagsaylo kay Albi na ya istorya. Ambot kun nga ang may nagwa nga istorya nga muna. Mayroon pa ganing nagambal nga ano abi kay ang kwarta nga inubayad ni Bing nga inugatag sa mga tao daw ginbulsa kuno. So, inatanan nga mga aligasyon, Bombodan. Pero kung Comelec, imo pa man kuto natin. Why man vote buying? Hindi Pero man, wala sila kulo asa kabati ilang sa muna nga sugilanon. Oo, wala man sila kabati, Bombodan. Okay? Mga before to Attorney Sorbito, yung mga ulo aligasyon. Pero why man may madakpan? Why man may manindugan, Bombodan? Pati sino mo nabi yung mapadakop man ba na no? Yung imo tago, imo tudlo mo na? Oo. Dahil sa gambalang Comelec ay naman. Paano ito nagkaroon mo ng vote buying? No? Ang pagpanago sa niya, tuntuon niya pagpanago, ay niya nagagawang buli sini. Amo gani. Pero tuod niya nga, ako yan nakabati, gikuya sa istorya. Nga ang panagtag ko no sang piyak, 1.5, ang piyak 2,000. Ang piyak to nga nagapanagtag 1.5, ang iba no, ay pigkatupa, kagin bulsa ko sa mga lideres. Amo na siya, Bombodan, ang sistema nato, no? Hindi man ang isaton, Dre, siguro sa bulog nga pingpungsod Pilipinas sa mga aligasyon nga kaangay sina Bombodan. Pero, syempre, mamangkotol bang Comelec kag pulis, why man na sila sa may madakpan, no? So, anyway, Bombodan, ang ni so far ang update report natin yung madulong para sa pagpangalagad sa bombohan sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilla. May araya gani nga nakabaton sa duwag wala kang tuo gid yang baton mo. Baton sa pulahan, baton man sa putian. Tinayagi na bisan ni i-deny ta pa na nga wala sang baklanay sang buto may natabo gid yang baklanay galing kay pa dako lang na ya bakal kung dako imo da bakal dako man kuno imo buto pa dako lang na baklanay da naga-istorya nagigani nagabaton kay mga lideres nagigani istorya ginsuyaan gani ang piya ka kampo dia na muna kay ginpang tukob nyo ang budget. Why nyo ginpang hatag sa insakto. Kaya may budget ka mo nga tag 2,000, gini mo na lang 1.5. Tanawa kaya ang sa amon nga grupo, ang 2,000 gid ya. Kaya nagtupa gid. Amo na mga istorya nga nagaguluwa. Hindi niya nga sila nga sa ako nang niya baba naghalin ina, kundi ina nagalin sa baba sa mga ara sa palibot nga nakabaton. Nga nakabaton. Ano man nakaroon kaya amo na niya ang trading. Amo na niya ang sistema sang aton nga pamulitika. Bisan ginabawal ang vote buying. Makuan mo na, mabantayan mo na ang mga nagapangatag sang kwarta, kaya nagapangayo. Ang iba na nga nagadaho na, ginawa mo nakatago nila nga hindi man sila madakpan. Ay, banwa. Sige. Pero tanabi karong kay pakwanay manana pabakuday manana ya strategiya sa pagkampanya kag kung paano ka makadaog. 40 minutos ang nakaligad sa tag na nga launa sapon. Ginakulabos kita banwa sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay sa Udto. Ubdan na naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo!
mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Time, 51 minutos na nakalipas at taklalauna sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Huwebes, petsa 26 kita. Sa bulan sang Mayo 2022 mga kabombo, kag updanay naman kita diri, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa mga naka-tune in na sa atong sinigasigabong frequency ang 630 kHz, 6:30 sa lisoan sa inyo si tagsa ka mga radyo. No? Kaangay sa sining radyo, normal nga radyo nga pwede gid maliso mga kabombo. No? Di, dragi ka mo subong, nagapamati sa 630 kHz, 6:30 sa lisoan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. Sa mabutan sa aton si pagguragwag, hello, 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 and good afternoon. Tanan nga ara na dira ay ho, ang poderosong radyo nga wala giniya nagakapugday, no? Samtang nga may radyo kita sa sulod sang balay, way gidya problema. By the way, sa mga maluyag, dira nga magpabaylo radyo bala, no? Kung ang inyo sining nga radyo nga ginhatag sa inyo, nakalansang sa isa lamang ka AM station, kag kung gusto ninyo yang ati, makapamati kamoy sa iban nga istasyon nga maliso ang radio dial sini, basta gaandar lang dira, kag wala gid problema, ginhatag sa inyo sa ibang istasyon, kag nakalansang sa ibang istasyon, sa isa lamang ka istasyon, pwede ninyo mapabayluhan ina diri sa aton sini nga station. May baylo radyo kami nga promo para gid sa inyo. No? Kadto kamo diri, kag bayluhan namo na inyo sini radyo sang nagainaw-inaw nga radyo kaangay sini bag-o, kag wala iya nakalansang sa isa ka istasyon ang iya sining radio dial. Butchilingon, you are free as a bird, no, nga magpili sa inyo sini iya nga istasyon nga luyag pamatian. And I'm sure gusto ninyo nga pamatian ang DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz, no, sa lilusoan sa inyo si tagsa ka mga radyo. So wala labot sina nga bayluhan namon sang bag-o nga radyo mga kabombo, no, hatagan pa kamo namon sang 1,000 pesos cash. Okay, nakita dira, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Wala labot sa 630 kHz, pwede kita yang ma-enjoy. Pinaagi sa aton sini iya nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Hello, DJ Jessie. www.bomboradio.com, no, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos ng kalibutan. Syempre ang aton siniiya nga local website, www.bomboradio.com/bacolod. Sa mga nag-enjoy man dira sa aton siniiya nga crystal clear nga live audio streaming, pwede gid, no, sa inyo sa mga cellphone. Kung na-downloadan ninyo inyo sa cellphone sang Bombo mobile app, mga kabombo, way gid problema, maka-enjoy ka mo sa aton sini nga Bombo mobile app, aton sini nga crystal clear nga live audio streaming, no? Download di ang inyo sini nga cellphone mga kabombo sang Bombo mobile app, agud nga ma-enjoy ninyo kami. Wherever you go, whatever you do, as long as dala-dala, bit-bit,
aton sini nga cellphone, na kung wala aton si cellphone, as if we are just lost, no? Daw wala gid, daw may problema magkikita nga wala sa aton ang aton sini iya nga cellphone. So kinahanglan kompletos recados, no? Well equipped ang aton si cellphone, na downloadan sa aton si Bombo mobile app, no? Embedded ang aton si Bombo mobile app. Hello and good afternoon man sa aton sini iya nga mga nagalantaw dira sa Facebook Live. Mayong hapon sa tanan dira ga padala sa ila sini nga comments. Thank you so much and good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa nagalantaw sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ara na kamo dira. Welcome man, no, sa inyo sini iya nga mga pagmensahe dira. Salamat gid. So, sa sini nga hapon mga kabombo, since ang kahapon lamang program sa Bombo Radio Bacolod is the lighter side of the program, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, pwede kita diri ka ulo unwind, pwede kita diri ka hulu haming-haming, magkulukanta, no, upod kay Miss Jazz. Sabi, kulukanta man kamo dira kay agud nga ma-divert ang aton siniya panghuna-huna. Sort of diversion, unwinding, no? So since we're talking about kulukanta, yari makabombo aton si pambukas nga bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2019. Wala niya sa ginatuwag nga copyright violation. Nga ang aton siniiya nga kaugalingon niya, no? Produkto ini sang kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Music Festival, kag ini ang produkto sang Bombo Music Festival 2019 ang aton sila ipabati kag lantawon sa Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, ari anay ho, antes kita magpalawod, antes naton basahon ang inyo si makasaysayan, yari anay ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2019 edition gincompose si Charmaine Ocbenia Guartero Garay kag interpret ni Agnes Garrett Joy Bobier. Ang ini nga hambanon nga ginituguluhan, Sabi Mo Sa Akin. Sabi mo sa Tuto Michael, no? Michael. Ang bago naton diri nga upod ho, very young, no? So ginaulo angga ko naman si Tuto Michael para nga hindi man siya mahuya sa aton kag feel at home and at ease siya mga kabombo, no? Ako si partner sa technical side si Toto Michael, and of course sa siya likod sa ang aton sini ang iya si tatay aton sini nga chief technician Bombolito Pagayo, no? Yari mga kabombong aton sini pambukas nga bahanon, Sabi Mo Sa Akin, ako lang ang iyong mamahalin. Here it is, during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2019.
Sa paghigugma, wala sang pilitay, no? Di nabi nga ginapilit mo ang kagalingon mo or mo ang imo si kagalingon sa iban para lang gid palanggaon ikaw, no? Masubuin na. So, amo ito mga kabom mga aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga. Gamotag palamati sa aton si Masuki, nagaulo unwind, naga-relax, nagdapat gid, no? Agod nga antidote ini sang kasakuon bala sa matag-adlaw-adlaw nga tanan, no? Kinahanglan makaulo unwind kita, maka-relax kita mga kabombo, no? So, isa sa mga pampa-relax nato ng pagpamati, paglantaw sa matahong ambahanon, bagulan naton, no? Gin plastar kagin paambit sa inyo ang ambahanon Sabi Mo Sa Akin, produkto sa Bombo Music Festival 2019. In-compose ni Charmaine Ocbenya Guartero Garay, and of course, that beautiful girl with a beautiful outfit. Pink na pink, no? Just like me. Interpreted by Agnes Garrett Joy Bobier, no? Taga, ang gali ni, ang composer, taga Iloilo, mga kabombo, no? Nag-graduate sa Silliman University sa may Dumaguete City, Master of Music, major in Music Education. Kag alumna sa West Visayas State University dira sa may Iloilo. Grabe, no? Kag former faculty siyang Philomer Christian sa Rojas City Capiz kag Central Philippine University. Agdira man siya naga-teach man, no, sa may Pavia National High School sa may Pavia, Iloilo. And at the same time, church pianist ini siya sa Pavia Baptist Church, Pavia, Iloilo. Ining aton siniya nga composer, si Charmaine Ocbenya Guartero Garay. Taho mga kabombo, no? Sa nasiling ko na gani, ang paghigugma, wala sang pilitay. Di ba, no? Amo ni, kag ang ining ambahanon, gin-compose, kag naging inspirasyon sa aton siniya nga composer, just to encourage, no, sa mga nag-experience siya, bala sa ginatawag, broken relationships, no? Kag ini nagahatag man sa mga natungdan dira, no, sa mga nagahigugma, just a moment to ponder, no? Moment to ponder on, agod nga batuno na lang ang kamatuoran. Kati hindi na siya sa imo, lain na yang siniya nga ginahigugma. Abi hands up dira kung sino ang makarelate sa siningang bahanon nga may ginapalangga ka. To the point nga ginapilit mo ng kagalingon mo, kay palangga mo siya mo. Pero you know all the while, and you know it pretty well, and you feel it so good. You feel it with gusto, mga kabombo, nga masakit pa nila kabaturan, pero ay wala na gid. Hindi ka na niya ya palangga, lain na ya sininga palangga, no? So this is also to encourage ang iningang bahanon, nag-compose sa aton si composer, no? To encourage those people nga just to move on na lang, no? When it doesn't work out already. Ano man pero you have to give your best shot kay para sa ulihi makanta ka nga I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Di ba la, no? Antes man ikaw mag-give up ka, mag-move on ka, just let it go na lang. Kaya wala na gid man niya nag-work out. At least ginhimo muna ang tanan-tanan. You're just giving your best shot on it. Kaya parang wala sang binasulanay sa ulihi. Malo mo yung ginhimo ko man ang tanan. But you did not respond to it, no? So this song is written to inspire and to encourage those who are experiencing broken relationships, no? Part of healing process ba lang ang ginatawag, no? We cannot hold on to something or someone when it is not really meant for us. Isa na pa dira kadugay sa inyo, pero along the way, na-realize mo nga, ay, hindi gid man siya gali para sa ako, no? Love should be freely given, not imposed or forcibly asserted to that particular person to love you back,
to love you back. No? Wala pilitay, amo na hambal ko, wala pilitay. No? Kag pinaagi sa siningabahanon, at least maka-relate man ang iban. No? At least maka-relate ka mo dira, kag makabulig mo sa inyo, hey, it's time for me to wake up. Sige na tuwag reality. Nga hindi na giniya mag-workout. Pero hang on ka lang because you love that somebody. No? You love that person really. Ahay, ugaling kiti. Kung wala na gid man, hindi na mag-workout. No? Hindi kantahan mo na lang siya dayon nga, sabi mo sa akin, ako lang ang iyong mamahalin. Ba't di ko nararamdaman ang iyong lambing? Sabihin lang sa akin, di naman kita pipilitin. Sa damdamin kong iba na ang iyong pinapansin. Ariyo, hambalon mo siya. Don't you worry, come on. I can move on. Pero kasakit ang dughan mo eh. You are crushed deep within, no? Huwag mag-alala, ito'y makakaya sa bawat oras na ika'y makita. Alam ng puso ko kung sino ang gusto, di ko na ipagpipilitan sa'yo. Ari namian ko sa interlude, mga kabombo, no? You want me to sing some interlude? Nabatian nyo naman ni Bag-Ugi lang, no? At kung darating man ng araw, ika'y magbabalik. Sorry na lang, hahit kaibigan. Ewan ko, di ko alam. Don't you worry. I can do it. Makakaya. Kaya ko niya. O, pero nagadugo ang imo sininga dughan. So sige lang sinasiling ko na gani sa pagigugma, wala pilitay. Kay kakapoy mamilit, kakapoy magbeg for you to be loved by someone else, no? Kinahanglan niya two-way process, no? It takes two to tango when it comes to love. Palanggaon mo siya, palanggaon ka man niya. That's the harmony, no? A very good harmony sa paghigugmaanay sa duha ka mga tao. Pero kung isa lang, one-way ticket lang, tiyan mo na lang ginatuwag bumbulito, one-way ticket to the blue, choo-choo train. To the blue, kiti isa lang ka ticket. Isa lang, one way of loving someone, wala turning back nga ginatawag, no? And it really won't work, mga kabombo. Sige lang mo ginayon sa pagigugma, kung di ka magtilaw, paano mo na karoon niya ma-experiensyahan, no? Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalipas sa takna ang 2:00. Pampagood vibes si Miss Jazz, no? Pinaagi sa aton siniiya nga ambahanon, sabi mo sa akin, no? Ginapabugal ta gina kay produkto ina sa Bomba Music Festival 2019 nung aton si kaugaling nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, mga kabombo, no? So kung may ara ka mo dira mga naagyan bala sa kabuhi, especially paghigugma, aber you make a lyrics out of it, no? Kay parang from the heart kag butangan sang melody, no? Butangan sang tono kag who knows, no? Dali na lang gid magapadgay naman kita sa aton si Bombo Music Festival. Ang aton siniiya nga kaugalingon nga paindis-indi sa pag-compose sa mga original beautiful songs. You feel the coolness, mga kabombo. If you're watching dira sa aton siniiya nga Facebook Live kag sa YouTube channel, do you feel the coolness of my background, no? Makadto kita sa isa ka lugar nga may may ginatawag serenity. Mabatian mo ang pagbalod-balod. Tiyan mo na sa likod ko ay ho.
no? Ginaano ko man kamo, ginadala ko kamo sa mga lugar, no? Kung saan you can feel the coolness and the serenity and the peace na kinanglan ginaton sa subong nga panahon, no? Sa bustle and hustle of the city, busy city. Kinanglan makadto kita sa mga lugar kaangay sini sa akon sa background, no? Nga maka-ulo-unwind kita, makapulo pahuway kita. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdom, kamagabalik kita. Pagkatapos, gid lamang sini. Ang oras ay hatid sa inyo ng mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Ulo unwind kita diri ha, kag samtang naga-relax ka mo dira. Are you relaxing? Kinanglan mag-relax gid. Antes kita magpadayon sa aton sining nabilin pa nga tunga sa adlaw, sa sining adlaw, no? Sa aton sining mga responsibilities, aton sining mga responsibilidad sa kabuhi, mga kabombo, no? Relax agod ang aton sining iyang mental health, no? Maano man naton, maamligan man naton, kag ma-pamper man naton ang aton sining mental health para nga maka-relax, paiway sa ginatuwag balang through and through nga stress bangod sa mga everyday nga mga responsibilidad mga kabombo, no? Everyday stress kinanglan niya galiya hindi kita ma-stress mga kabombo kay ang stress amo gid ina ang pinaka-culprit, no? Pinaka-ginahalinan sa halos tanan nga mga balatian sa bugos nga kalibutan, just name it, kay mausoy ina sa masamisang ginatuwag nga stress. So, it is the main culprit of every illness, no? Of all illness, mga kabombo, no? So, relax. Sa aton sining pag-relax, no, dalon ko kamo anay sa makadali, wala labot ginadala ko kamo subong sa akon sining background sa isa ka baybayon, no? Ka tranquil, there's tranquility and serenity and peace and coolness, no? Kanami, no? Kanami Bombo Michael, no? So
Antes makita magpalawod sa inyo si makasaysayan. By the way, ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Josephine, no? Si Josephine, 49 years old sang Bago City. Baw kasi manwata si Josephine. Antes pa madalon ko kamuanay sa makadali, no? Sa isa ka pungsod, kadto kita sa aton si world history. Kadto kita sa Australia, no? Nakaibalo-bala kamo nga mayara sang ginahiwat nga pinasahi nga selebrasyon sa pungsod Australia kada tuig annually sa kaangay gid nga petsa subong adlaw, petsa 26 kada bulan sang Mayo kada tuig. Kag ang ini nga selebrasyon kanami, no, I love the message, I love the name of the celebration, no? Ani may amo makita sini, no? Ang ginatuwag National Sorry Day. Sorry Day, no? Well, aton inihibaloon. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Mayo 26 man sadto, sa tuig 1998, kung isipon ta mga 24 katuig na nakaligad, mga kabombo, no? Dito sa may pungsod Australia. Of course, no, para sa FYI, sa aton sila nga mga bagong henerasyon, when we say Australia, ti officially, ginatawag ini nga Commonwealth of Australia, no? Isa ini ka sovereign country nga naga-comprise sang mainland sang Australian continent. Di ba may isa sa mga continent nato ng Australia, right? No? So gina-comprise ini sang Commonwealth of Australia ang isa ka sovereign country nga naga-comprise sang mainland sang Australian continent kag ang island of Tasmania kag ang iban pagid nga mga pila dara ka mga smaller islands mga kabombo, no? Ti ang Australia ila sini iya nga nga anthem Advance Australia Fair, no, kanami, no? Ila sini capital city Canberra. Of course, no, ti mas famous ang Sydney, bangod amo ini ang largest city. Pero ang capital sa Australia is Canberra, no? Ang official language nila ti amo na federal level national language nila English. Kag panuwag diri sa mga pumuluyo, wala labot nga sila ang mga Australians. Colloquially, amo ni sila ang ginatuwag nga mga Aussie, no? Aussies. Aussie, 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 uy, uy, uy. No? Ti amo na mga kabombo, kaya ginapamunuan ni sila sa ila siniiya nga since ang Australia, ang panggobyerno sa Australia, no, Federal Parliamentary Constitutional Monarchy, ginapamunuan sila sang monarch, sang reyna sang Britanya nga si Elizabeth II, mga kabombo. Of course, sa ila si Prime Minister si Anthony Albanese and Governor General nila si David Hurley. So, dira sa may Australia, sa mga pumuloy diri nga natuwag Australian, so kung ng Aussie, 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 uy, uy, uy. Mayara sila sang ginatuwag nga subong nga adlaw ginahiwat kada tuig. Kadami, no, may ari kita tani sinino, ang National Sorry Day. National Sorry Day, no? Sometimes it's hard to say sorry kung ang level sang nahimo nga sala sa imo ka budlay, no, do ka dalom gid, no, kung kaisa ka budlay, no, mag-forgive kag kabudlay mag-sorry. Amo ini ang National Day of Healing dito sa Australia, no? Isa ini ka annual event nga ginhiwat, no? Nagsugod ang ini nga National Day of Healing o kun National Sorry Day, ti kun makasorry kag there's a spirit of forgiveness, di ba may healing, no? Healing deep within you and healing sa tawo o kun mga tawo sa mga natungdan nga mga tawo nga nakasala sa imo, abi ka naka-hurt sa imo or vice versa, no? Kanami sa siniiya nga selebrasyon, no? National Sorry Day or National Day of Healing. Nagsugod ini of very first nga National Sorry Day ginhiwat sa tong May 26, no? 1998. Sana siling ko na 24 years ago. Kag sa subong ti ika-24 nga paghiwat nila sang National Sorry Day sa mga Australians, so kung sa mga Aussies, no? Ang ini nga event, no? Ang pinaka-rason kung nga amayara sa National Sorry Day dito sa Australia, no?
hello lang kay Ma'am Sarah Nikic, no, kag sa kay Ma'am Nilda dira sa Australia. Ang ini nga event nagadumdum kag naga-commemorate sang natabo sad to nga mistreatment do hindi bala maayo nga pagtatar no sa mga indigenous people dito sa Australia. Dito sa Ilaya sa subong nga panahon, no? Ginahatagan nila sang dako nga pagrespeto ang mga tumandok dito sa Australia. Kaya ining mga indigenous peoples o kung indigenous Australians, mga kabombo, amo ini sila ang first nga nations, no? Ginatawag sila nga First Nations o kung ining indigenous Australians or the Australian First Nations. Amo ini silang pumuluyo diri nga may mga familial heritage kag membership, no, sa mga ethnic groups nga nagpuyo diri sa Australia antes pa man niya naging colonize ang Australia sa mga Britons, no, sa mga British, mga kabombo. Kag gina-include ining mga indigenous Australians o kung ang First Nations nga mapumuloy diri, ginalakipan ini mga kabombo, no, sang Aboriginal and Torres Strait Islander peoples of Australia. Tiya mo na may natabo sad to nga ginmaltratar, no? Ining mga tumandok diri ang indigenous peoples. So as part of an ongoing process of reconciliation and healing, no, kay sila na din nag-una mo antes pa man naging colonize ini ang Australia sang Grand Britannia, mga kabombo, no? Antes pa man. So may ginahiwat sila as part of reconciliation sa tunga sa mga indigenous peoples kag subuman sang Australia kag ang settler population diri, mga kabombo. So ang pinakauna nga National Sorry Day ginhiwat sa first year anniversary, no, sang 1997 Bringing Them Home report. Kag amo ini ang pinakaliyave, no, sang recommendations sang report, amo ining formal nga pangayo sang apology, no? Formal apology sa stolen generations nga tuwag, no? John Howard nga amo ang Prime Minister sa amo nga panahon, mga kabombo, no? Gin-refuse pang issue sa bahin sang pagpangayo sang patawad o kung sang apology. Apang ining si Kevin Rudd o kung ining si Kevin Rudd amo ini siya ang Australian former politician and diplomat nga nagserbi bilang ika-26 nga Premier Minister sa Australia, mga kabombo. Sa February 13, 2008, nag-issue man ini siya sang formal apology on behalf of the government and Australian people. No, kanami sa ila, no, they are open to the so-called reconciliation. No, hindi sila kung ano man to yung nagkalanabo kung nga amay natabo nga mga maltreatment sa mga tumandok, no, nami sa ila, no, kay part of moving on, no, kung may mga parehas man na sa aton individually, kung wala kita sa may na-forgive nga tao, bisan ano pa naton ka-move on, bugat na, ari na di siya mo. Ari na di mga kabombo. So kung dapat for us to move on successfully, no, para wala kita sang extra baggage or wala kita sang backpack, kinanglan ma-forgive kita ya. We should say sorry, no? At the same time, ma-forgive kag say sorry man kung ikaw man niya ang nakasala man, no? Amo ni mga kabombo kung nga ang may National Sorry Day dito sa may Pungsod, Australia, mga kabombo, no? Kay may mga ginahatawag sadto sang nag-originate ini sang tuig 1938 ang maltreatment, no, sa bahin sa mga indigenous people, no, ang ginatawag nila nga Day of Mourning, no, isa ka pagprotesta sa mga Aboriginal Australians nga natabo sa tong January 26, 1938 sa ika-150 ka tuig nga anibersaryo sang pag-abot sang First Fleet, no, nga amo ang nagmarka sang pagsugod sang colonization sang Australia, mga kabombo. That is why kung nga ang sa subong niya may ginahiwat sila, mga kabombo, sa ginatawag nga
a process of reconciliation. Ongoing ang ila siniya pag pangayo sang kapatawaran no sa mga nagkala kay ti kinahanglan may gap no sa mga tumandok diri ang sa bag-ong mga pumuloy diri. This is the so-called closing the gap, mga kabombo, no? Close the gap and closing the gap through reconciliation. Through this yearly nila nga paghiwat sang National Sorry Day, mga kabombo, no? Bilang kabahin man sa ila sini nga Day of Mourning, no? That was January 26 of 1938. So parang may ginatuwag nga healing process, mga kabombo, kinahanglan may ara sila sang pag-remind sa mga Australians o kung sa mga Aussies pinaagi sa paghiwat sang National Sorry Day, mga kabombo, no? Pwede man ini matawag nga Sorry Day lang or National Sorry Day kag isa ini ka cultural no nga klase sang celebration kag of course the significance is to remember and commemorate the mistreatment of Australia's indigenous population, mga kabombo. When we say sorry, no kanami kung there is also forgiveness. When I say sorry, for the healing process, you should also forgive. Two-way process na mga kabombo, no? Ti sa subong nga henerasyon kung kaisa kabudlay man sa ila magpatawad. Kabudlay man sila maghambal sorry kung sila ang nakasala. Tining National Sorry Day dito sa Australia, teaching the youth or teaching the young people how to say sorry. O sa matag adlaw-adlaw man nga tanan nga pagpangabuhi nila although kung padalman mo ti dalom ang iniiyang nga tuigan nga celebration sa pungsod Australia, no? Ay dalom iniya mga kabombo. Ay ti may mga original o kung mga tumandok nga ano diri, no? Nangin kabahin iniya sa ila siniya nga maragtas. O kabahin sa ila siniya nga cultural nga aspeto sa mga taga-Australia. But because of the so-called nga pandemic, although nga okay naman subong, may mga pila sila iya ka mga gina-observe no sa sining National Sorry Day, mga kabombo dito sa may Australia. Tuman ka importante ang ining adlaw, mga kabombo, para sa mga pumuluyo diri kay ini kabahin sa ila sini nga pag-acknowledge, no, pag-ako. And of course, na siling ko na to raise awareness sa bahin sang maragtas, no, sang history sa ila sini nga pungsod para sa mga bagong henerasyon. Amo man na ini diri sa aton sa Pilipinas, that is why ang Bombo Radyo ya kung may mga dalalagko nga mga hitabo sadto nga kinahanglan nga hatagan sang feature gina-feature na naton diri, no, para sa pag-raise awareness man and kung ipabalo o pahibalo sa aton sa bagong henerasyon kung ano ka importante sang siniya nga adlaw o kung hitabo, no, raise awareness of the history and continued effect, no, of the forced removal, no, kagin pahalin to silang mga Aboriginal and Torres Strait Islanders people, no, sa ila sini nga mga pamilya kag subong man sa ila sini nga communities kaga ila sini iya nga culture no, kay tigin pang pahalin sila, mga kabombo, sa amuto nga panahon.
Philippine Standard Time na 40 ukon 39 pa lamang, no? 39 minutos ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Kung i-apply naton diri sa aton siniyang pagpangabuhi diri sa kalibutan, labi na diri karon sa aton, no? Para nga maka-move on kita. Kung may nahimo kita nga sala sa aton sisig kapareho, no? I-apply ta diri sa aton, no? Sometimes it is very hard for us to say sorry. Pero we need to. Hindi man lamang para sa iban, kundi para sa natungdan, kundi para man sa imo kagalingon, no? Para ma-free na ikaw, no? Sa ginatuwag bala nga mga lain buot da mga ill feelings sa sulod. Ka ikaw naman niya nga ginhimuan sang sala, no? For you also to be free man no? Sa ginatuwag nga lain man da buot or ill feelings, no? You have to forgive, no? So it's a two-way process. The other one to say sorry, and kung ikaw ang natungdan, you really have to forgive, no? As nagisan o kita diri sa kalibutan nga hindi kita magpatawad. Hasta nga mapatay kita, may ara kita yasang ginahuptan dira nga kalain sang buot, no? Nga hindi kita makapatawad. Sino malamang kita nga hindi makapatawad, no? Ang Dios ginhatagan niya kita sang ehemplo nung magpatawaray kita sa isa kag isa. Hindi lamang isa, duha, tatlo, kundi many times, no? For you to forgive your fellow men, mga kabombo. Although nga case-to-case process, mula Bombolito, Bombo Michael, no? Kay Arab lang ginatawag bala nga time heals wounds, no? Depende niya sa pila ka sa tempo man niya nga maka-forgive ka na kay kung kaisa. You have also the right nga mangakig man kag maglain buot. Depende man na sa kadalumon sa ginhimo nga sala sa imo, no? So bangod kay ti kadako gid sang sala ginhimo sa imo, budlay maghambal nga I forgive you. Bisan nga naghambal na siya sang sorry sa imo kay ti ang ginhimo nga sala bullseye, no? Sakit gid. Pero by God's grace, no? Aton diri we cannot do it, no? Aton diri itugyan naton sa mahal nga makaako, no? Nga may yara kita sang forgiving heart para nga tituluan kita sang Dios how to forgive others, no? Ay kung kita lang yati madumot kita ya, gusto tayo magdumot, gusto tayo magbalos amo na yang tawo mo. Kita tanan wala diri excuse ako, ikaw, kita tanan, no? That's our innate na magdumot kag magbalos. But because we are now children of God, no? Ginpadala na ya sa Dios ang iya sinibugto nga anak. And that's the very message, no? Kalakip na dira iya ang iya sini nga pag ginlansang siya sa krus, kinatagan kita sang bagong kabuhi. Kalakip na dira ang ginatawag nga pagpatawad. Forgive. Say sorry. And on your part, you should forgive by God's grace, no? Para nga hilway kita, para hindi balala bugat sa aton siniya nga diriho, sa aton siniya korason, sa aton siniya tagipusoon, kon free ina sa ginatawag nga may mga ill feelings dira, no? You know what? Ang healing process nagasugod sa paghambal, I'm so sorry. And sabton ini, I forgive you, mga kabombo. So, upod kita sa aton si mga kauturan, mga Aussies, mga Australians for today, ang ila sini nga National Sorry Day. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Yari na kita sa aton siniyang sulat sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay Josephine. Si Josephine, 49 anyos, sang Bagos City. Ang kasaysay ni Josephine iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz.
hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Josephine, 49 anyos, sang syudad sang Bago. Miss Jazz, nagsulat gid ako bangod mayara man ako sa hindi malipatan nga hitabo sa akon sinikabuhi. Mga 9 years ago, kagsubong nagka part 2 ukon may continuation ini Miss Jazz. Kag iniangot sa akon sininangin ka relasyon. Isa ka nakilalaan ko nga lalaki sa nagtrabaho ako dito sa Metro Manila. Nagtrabaho ako dito Miss Jazz bilang isa ka kasambahay. Bangod kay ti, kaangay man sa mga nagapadala dira sa mga kasaysayan, kalabanan. Bangod sang kapigaduhon ko nga ang may rason ko nga ang ati ginatulod kita sa paghimo o kung himo sa mga desisyon. Kaangay sa akon nga nagdesisyon ako nga magtrabaho dito sa Manila. Bangod kay ti, bangod man sang kapigaduhon. Ako si maginikanan, Miss Jazz, diri kami sa may syudad sang Bago. Grabe man ang amon sini nga pag-antos. Sabi na gid sang nagka-COVID. Grabe gid Miss Jazz. Pero at least mayara na sang ginatawag bala nga gamay lang nga lunulnegosyo nga makuhaan lang naton sang aton siniiya nga mga sang aton siniiya nga paggawi sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Well, Miss Jazz, nasiling ko na 49 anyos na ako. Pero 9 years ago, may nakilala ako nga isa ka lalaki. Tawagon ta lamang siya, Miss Jazz, sa hayo nga si Nolly. Ining si Nolly, Miss Jazz, nakilala ko dito sang nagatrabaho ako bilang helper sa sulod sang balay. Kag para sa ako niya, Miss Jazz, nagkadto ko to ya. Agod nga magtrabaho. Hindi agod nga mangita sang nobyo. Ay ti 40 tahon ako that time, lapit na ako mag-40. Ti para sa ako niya, kung ano naman lang yan, importante, makapangita ako sa trabaho. Kag makapadala ako diri sa amon siniya nga balay. Kay gusto ko man nga bululiga namon ang amon siniya nga buliga namon akon si maginikanan. Iti may mga edad naman na akong si maginikanan. So, sandito ako, Miss Jazz, nakakilala ako sa isa ka lalaki nga si Nolly. May ara ko na, Miss Jazz, mga barkada dito nga mga kasambahay man nga kada Domingo nagasimba kami na, Miss Jazz. Sa amon si pagsimba, sa amon si paglagaw-lagaw, ang isa ko ni ka barkada ni nga para sa ako niya, Miss Jazz, grabe gini saya, kagatsi gini sa iya. Kag damo na siya kilala nga mga nangin barkada niya nga taga didto gid mga Manilenyo kag Manilenya gid Miss Jazz. So one time to sang naghagaray kami nga magsimba tapos namon simba at day off ko man na kada Domingo Miss Jazz no ginapalagaw man ako sa akon sining mga amo kasi nga malagaw ta. Pagkatapos namon sang simba naglagaw-lagaw kami kag Yung pakilala niya kami, kinamahaw kami, wala kami kabalo nga maging paapas siya nga. Kay tatlo kami nakabilog, Miss Jazz, nga ano mo nga mga helpers bala. Di tatlo kami, nagkilit-anay, patapos simba, nagagaray nga magkaon. Di wala ko kabalong isa namon ni nga upod, nga babayi or isa man ka kasambahay. Maging paapas siya nga tatlo man ka mga lalaki. Ang isa diriya amo na yung nagapangaluyag sa iya. Tigin rito niya man kami ya Miss Jazz nga duha kami niyang upod ko niyang isa iya. Tupad malamang namon balay niya sini nga ginata trabahuan man. Ti uluyao niya Miss Jazz. Ti ako ya kay ti may edad-edad na ko. Although ang lalaki nga ginrito niya sa akon duha man lamang katuig ang akon sini nga na magulangan mo. So po kung tulukon gani dumaedad na ning lalaki nga ni. Kaamo na ini siya Miss Jazz si Nolly. Kaamong akon siniiya nga nangin boyfriend dito sa Manila. Tido kadasig man ni sa kay Nolly pagkatapos nga pakilala sa akon wala na gid ko ginluatan. Kay bangod man naging pakilala niya sa akon Miss Jazz. Nga single siya kaga
Siyempre, nagapangaluyag, ginapakita gid ang kaayo. Di na fall ka ako, Miss Jazz. Dali ko na fall sa sini nga lalaki nga sinoli. Mawag kay ti kanami man sa iya bala, bisan ang akon sini nga barkada man, nagreto sa akon, nakilala ko na siya okay na ang iya pamilya. Wala gid ko kabalo, Miss Jazz, kung ano gid ang iya sini nga background. Dili lang ko yung nagbase sa ginhambal sa akon sini iya nga friend nga babayi nga okay gini sinoli kay sini iya nga pamilya. Di sa ginadlaw-adlaw ako ni Noli pangaluyag, Miss Jazz. Kaya syempre alog bala ako yati probinsyana. Tiginhimo niya gidya ang tanan agod lamang nga ma-fall ako sa iya. Kag akoon ko, Miss Jazz, pila lang to kabulan nga pagpangaluyag sa akon, ginsabat ko siya sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz. I was so in love and happy nga para sa akon niya. May tsansa pa man gali ako kay ti lapit na ko to that time manog 40 anyos, ti 39. Kisiling ko hatagan ko man abis ang kalipay ang kagalingon ko. Kahatagan ko tsansa. Kay may ara man ko, Miss Jazz, mga previous nga mga karelasyon. Pero ti wala ko gin tutukan kay hindi ako nangin seryoso. Or kay ti bangod sang kapigaduhon bala namon. Hello? Sa BFF ko nga siya, Magzi Padparan. Ti amo to, Miss Jazz, na in love ako sa kay Noli. Grabe gid. Wala untat kag bisan ganing akon si mga amo nagpahanumdum sa akon nga basi bala kon ano ang matabo kuno sa akon kay bisan na akon si Miss Jazz nga nga pagtrabaho kung kaisa ga kaadlawan ako bugtaw. Kay nga matelibabad kami na mahilang akon si mga amo, Miss Jazz, na ka-enchende man sa akon. Ginasunlog ko gani nila na sa Noli. Kag sila man na nag-aha sa akon nga abi pagkantuan na diri kay i-anon man namon abi no lang tawon namon kon ano ginin siya ka seryoso sa imo. Ti amo to, Miss Jazz ginhambalan ko siya kadto kadiri kay mga amo ko gusto man nila nga makilala ka. Hindi ko okay man lang hambal sa mga amo ko. Pero sumugod sad to daw apektado na ko, Miss Jazz, sa akon sa pagtrabaho, adlaw na ko magbugtaw. Kaya ti nagatelibabad kami ni Noli. Dira kagin istorya ako sang amo ko nga babae nga daw kaangay na malangan nanay ko kami edad na siya. Inabala niya ko nga ti halong-halong lang kay daw nadalman ka nagidira sa iya. Kada Domingo nagakagabihan man ako, ti okay man lang sa akong mga amo as long as nga makapauli gid ako. Pero wala gid ko na sa una gakagabihan, Miss Jazz. Tapos namo niya simba kapulo pamahaw pauli na ako dadayon niya bisan whole day man na ako nga day off. Pero natingalang ako si mga amo nga sumugod nga nagka-nobyo ako. Insabat ko si Noli, gabi na ko yung magpauli. Mayo lang, Miss Jazz, kaya wala ako mambalayagin hatag tanan ang akon si kaugalingon sa iya. Although nga may ara man sang mga hitabo nga gusto niya man. Yung galing kay tisiling ko, layo ako nga daan sa akon pamilya. Kaya di ko man gusto bala nga ibutang akon siniiyang kaugalingon sa alang-alang. So mo to, Miss Jazz. Ambot, Miss Jazz, siguro ginaanugid ko nga magwa to sa isa ka Domingo. Nga wala ko gintawgan si Noli kag ginhabalan nga updan niya ko. Wala man ko nag-upod sa akon sa mga friends kay wala man sila nagsimba. So naglagaw ako. May ginkantuan lang ko bala, Miss Jazz, nga gusto ko may ibaklon ako sa isa ka simbahan man nga may ginabaligya na bala mga Miss Jazz nga mga mga religious bala nga mga ginabaligya sa gwa. Mga mga religious tokens. Kaya gusto ko padalaan man kay naghambal ang iloy ko nga mabakal ko sina. Kasi nga simbahan kay ipadala ko sa iya. Kaya ako sini nga ginikanan na ako si iloy that time is just daw nagalain-lain ang iya sini iya nga pamatsyag. Kaya mo man ining rason ko nga ang nagpauli ako eventually bangod kay ti ang ako sini nga nanay nagbalatian. Yung one time to, Miss Jazz, nakalagaw-lagaw ako. Wala ko gid bala, Miss Jazz, yung nga ginhungod. Tapos ko to bakal sang amo to nga
nga mga religious tokens, padala ko kay nanay ko. Nakakadto ako sa isa ka balaligyaan man Miss Jazz nga damo na da tawo. Kag sa tupad na sa sinang balaligyaan may gamay nga refreshment. Inang ginaano balagi na kalanan gamay. Kibot kid ako yung Miss Jazz nga may nagatalikod. Para sa ako niya Miss Jazz, kilala ko ginang ako nga boyfriend nga sinoli. Natalikod sila pero nagaagbay siya sa babae. Nagkubak-kubang ako sila nga dughan. Miss Jazz, bangon kay ti. So sinoli gidya pati ang bayo niya natandaan ko. Kay nga ang iya sining apelyido sa iya sining jersey sa paghampang sa basketball. Kinanamian na siya Miss Jazz magbasket. O kay isa gani ga cheer man kami na sa iya, galantaw kami sa iya sini iya nga hampang sang basketball sa ila sini iya nga lugar. Apelyido niya gid Miss Jazz nga nakitaan ko gid nga nobyo ko gid. Ipawala lang ko tultakilid ko hasta na lang para nga magsentro ako nga makita ko gid bala nga siya gid. Kay grabe nga sini pag-agbay sa babae. Bataon ang nasamit nga babae. Didto ko sa unhan Miss Jazz pagkakita ko nga siya gid nagtampad ko sa iya abi sa layo pero wala niya kami nakita. Miss Jazz dumalipong ko. Pangod kay ti nakitaan ko gid sa akon si duha ka mga mata. Nagpauli ako dali-dali kag nagpanamugnaw ako Miss Jazz, grabe ang palamalhas ko. Natingalang ako si gani nga amo siya anong natabo sa mulain, sining kulain pamatsyag ko. Ti amo na ginpapahuway lang ako anay. Hasta nga amo to ang paghilibion ko na. Gintawgan ko si Noli kag ginhambalan ko siya nga may nakita ako kaina. Ikaw, kag may ginaagbayan ka nga babae. Una-una, ginpanginwala niya pa Miss Jazz, pero tisiling ko, ang bayo mo ya, kag ang imo sa itsura, alang-alang man nga, mahimo-himo lang ko sang akon siniya nga istorya. Sa huli Miss Jazz, nag-ako siya. Ang babae gali, iyaman sadto nga nobya. Mayo man ni sinoli Miss Jazz, ka nag-ako siya sa akon, nga duha kami gali sa iya siniya nga kabuhi. Sa amuto nga panahon. Ti grabe na ginang akon si libion. O doon nga nalipay man ako nga ti sa iya ko na ibaluan ang kamatuuran. Miss Jazz, ginambalan ko dahil sinoli nga kung pwede. Hindi na kami magpadayon pa sa amon relasyon. Hindi gusto sinoli Miss Jazz kasi siling niya, ining babae nga ni, amo gini nagalagas-lagas sa akon. Very young, ang nasamit nga babae, kag sexy Miss Jazz, pero ti makitaan mo gid bala nga naluyag man ang babae sa iya kag pero ti siya ya grabe man ang iya nga agbay sa babae Miss Jazz. Kung wala siya guro nag-aagbay kag natural lang ila sa pag-istoryahanay samtang nga nagapamahaw siguro kati di man ko siguro Miss Jazz maamugi na balang akon sini iya nga dayon nga konklusyon nga ti sila na gid. Pero galing kay grabe man ang agbay niya. Kag grabe man ang iya sini iya nga pagtulok sa babae kag ginahungitan niya pa Miss Jazz ang babae. Ti wala na siya nakaano pa sa akon. Nagtuad siya nga nobya niya man ang amo nga babae pero naghambal siya nga ti kun sa luyag gid siya kuno sa akon. Odo una gid man ang babae sang sa akon. Ni Miss Jazz nagdesisyon ako, nagpamatod ako dahil nga hindi na kuya kay masakit para sa akon. Iko abi ko anay, ikaw na ya ang ihatag sa akon kay ti. Siyempre Miss Jazz wala naman ako nagabata, gulang na ako that time, manog 40 na ako that time. Amo man nagani nga ti sang nakabatsyag ako sang luya, ginsabat ko siya dayon. Ti amo to, wala siya sa may mahimo sa akon, pero naghahatag siya. Nagapangay siya sa akon sa another chance. Nga hindi na siya sa babae nga na, kundi kami na lang. Kay naluyagid siya kuno sa akon kung kumpara sa mga babae. Pero Miss Jazz, bangod man siguro sang sitwasyon sa ni nanay ko nga nagabalatian siya. Naglisensya ako sa akon si maamo nga magpauli na lamang gid anay. Kag magbakasyon diri. Pero ang pagbakasyon ko diri Miss Jazz, iti natuloy niya nga wala naging kabalik sa Manila. Itawgan ko lang ako si maamo. Masakit para sa akon Miss Jazz, pero timing man nga kinanglan gid ni nanay ko nga ara ako sa tupad niya.
Kaya pila man lang kami ka mag-ululutod, Miss Justy, ang iba niya may nagpalamanana, may mga pamilya na, ti ako naman lang nga single. Kaya mo to timing gid nga ti sang nagbalatian ang akon sin nga Iloy, ako ya ang nagbantay sa akon si Iloy. Ti amo na Miss Jazz. Masakit para sa akon pero ako nga siling ko hindi gid man siya para sa akon. Samtang nga nagadugay ang panahon, kay nagalipas Miss Jazz ang panahon, kag sining karon lang sang bulan sang Marsyo, Miss Jazz, nakibot ako sa social media, may friend request sa akon, kag kilala ko na dayon iya sini nga profile pic. Si Noli, kaghagay naman ako Miss Jazz nga hagay niya ko mensahe, siling niya, kamusta ka? 9 years after Miss Jazz. Well, ako ko Miss Jazz may ara pa man sa gihapon, jutay nga nabilin nga love. Iti wala nagikuman niya pangita sa iban pa, wala na ko nagkanobyo, ginasunlog na ko gani nga laon. Sa subong ati 49 anyos na ako. 9 years after Miss Jazz, nagbalik ining Sunoli, kaya nagapangayo sa another chance. Gusto niya nga makadto diri sa Negros. Gusto niya nga magbisita diri sa amon sa Bago. Pero wala gid ako Miss Jazz hambal nga huo. Nagalibog man akon sini nga ulo. Do nga ti siling ko kun tagan ko siya sa tsansa do kaangay ba lang ibutang ko naman sa alang-alang akon sini iya nga feeling sa akon sini kabuhi. Nga naka-move on naman ako Miss Jazz mo. 9 years after. Nga siling ko ti wala na gid man kami tuya. May mga nagapangluyag man sa akon pero ti nga akon si focus nga akon si gamay nga negosyo kag nga akon si maginikanan nagatigulang na. Amo na Miss Jazz karon ang akon si problema nga pangayuan ko sa Maygay. Ano ang akon siniiya nga mangin desisyon kun bala i-allow ko si Noli nga magbisita diri kag hatagan ko sang another chance kay amo ning iya sini ginapangayo. Miss Jazz, galibog nga ako sa ulo, paliugatagi ako sa Maygay. Ang tagpadala si Josephine, 49 years old, sang Bago City. Philippine Standard Time in punto, las 3 na ang takna sa hapon, mga kabombo. Una sa tanan, Josephine, salamat kid sa imo siniiya nga matahuman nga kasaysayan. Sa imo sini nga gen padala nga kasaysayan, no? Whether to give Noli a chance or not. Well, bisan ano pa guro, ano pa dira ang mahambal ko, Josephine, at the end of the day, ikaw na iyang dapat mag-desisyon mo, no? Ara man nagyapon sa imo, pero kaya mahambal ko lang, no? Why gid man na problema para sa ako niya? Wala problema nga magbisita di siya ano how gusto mo siya nga atagan sang tsansa? Amo na imo siniya nga pamangkot man, no? So ibalik ko na sa imo. Ano gusto mo hatagan mo sang tsansang ini nga tao nga ti once nga ano sa imo, he fooled you, no? May ara na nga daan bala sang agi bala nga ti gininto niya ka kay duha ka mo gali iya. Si asini nga kabuhi that time, girlfriend ka na niya. Girlfriend niya man to ang isa. Wala mag ko naga-generalize nga ti kon base bilang himuon niya sadto sa imo, himuon niya man dayon sa gihapon sa imo, no? Kay ti ang isa ka tawo nagabag-o man mo, no? Kada isa sa ato niya should give another chance to change, no? Ang Dios niya gahatag sa aton gani isang tsansa. Hindi lang once, hindi lang twice, kundi kadamo gid ka beses nga tagaan ta ginatagan sa sang tsansa sang Dios nga magbag-o. Iti amo na siya ka loving God, no? Amo
amo na siya, amuta na niya ka palangga. Pero kita nga tao kung kaisa ka judgmental pagani sa aton mo, no? So ara na si imo, Josephine, kung hatagan mo chance ining sinoli, no? For you nga kung ano gid man anon mo siya kung gusto niya gid man magbakasyon diri, no, why not? Pwede man lang na iyang makadto siya diri nga without pushing yourself nga ti kinahanglan nagkadto di siya, kinahanglan tagaan ko ni siyang tsansa. Ang balon mo siya if you want nga magbakasyon diri, you are free to do so. Pero galing kay hindi mo man siya paghatagan anay sang mapromisa kabla sa iya nga may tsansa siya. Kundi ang balon mo lang siya nga pwede ka di ka kadto, pwede ka di ka pamasyar, pwede ka di ka kalalagaw-lagaw diri sa amon lugar, kay nami diri ang amon lugar. Pero, iprangkahon mo siya nga wala kuya sa may i-offer sa imo as of this time. At bala, 9 years, although 9 years, dugay na, pero ang iya sini nga sala ang ginimo sa imo ya, natabo gito ya. So why not? From there, no? Kung magbakasyon sa diri kag ano man ang matabo, ang feelings, etc., etc. So ara na sa imo, no, Josephine. Pero galing kay ti amo na bala nga natabo to ang iya sini nga pag full sa imo nga duwa ka mo at the same time sa isa kabuhi. Although mambal man ko nga ti ang tawo nagabag-o man mo, no? Itagan mo man siya sang tsansa kung ano gid hasta diin gid siya hindi mo lang pagdali-dalion na imo sa kaugalingon. Kung sa ano pa tagaan mo siya, like for example kung tagaan mo man gid siya tsansa, hindi mo pagdali-dalion kaangay sa dong natabo sa inyo for the very first time. I-weigh mo anay ang tanan, no? Ikaw lang gid na makabatsyag kung bala tuod na gid iya siniya nga gina-offer sa imo. Asking you for another chance nga ginatawag. This time kinahanglan mangin ano kanaya Josephine, no? Mangin mainamdamon, no? Kaya natabo na to mo ang pagluib niya sa imo, no? Ang full niya sa imo nga duwa ka mo gali at one time at kabalo ba si imo niya man sa imo, pero giving him the benefit of the doubt kaysa na siling ko na gani ang tao nagabag-o man. Di mo na ipakita na sa imo ang pagbago niya kag kung ano gid kadalom. No, yan siniya nga gusto sa imo kag from there, no, tidra kaya magdesisyon, no, kung gaan mo gid man siya tsansa o kung hindi. So mahambal ko lang sa imo Josephine mo ni pangamuyuan mo gid, no? Mangamuyo ka, mangayo ka sang giya sa mahal nga makaako kung bala si Noli. Kung ano mo desisyon, kung balatagan mo siya sa chance ako hindi. I'm sure, no, kung kapangayo ka sa Diyos, hindi ka man na pagpaslawon, no, ihatag niya ginaiya, no? Tagaan niya ka sang wisdom, kaalam sa kilatis kung ano gid man ka dalom ang gusto ni Noli nga second chance para sa imo, sa inyo si paghigugmaanay sa liwat, no? Josephine, you're already 49 years old and you know what to do. For 49 anyos ka na hindi mo na pag-i-allow yang anon ka no? Ipaslawon ka naman, kag tuntuhon ka naman sa kadua nga panahon ni Noli. Pero antes pa man gais sa tsansa nga basi nagbag-o na gid man siya, no? Ano ang imo gusto ha? 49, sigihon mo na lang nga maglaon ka. Ukon gusto mo man nga tagan tsansa ining sinoli, no? Ang inyo sining relasyon nga naudlot. Josephine, again, sana siling ko na, no? Don't forget to pray. Pangamuyo, Wala kita sa panahon mga kabombo. Salamat gid sa imo Josephine, 49 years old sang Bagos City. Amo na ang ginatuwag gugma mo, kinanglan sa paghigugma, maano ka man, mataya ka man, kung hindi ka da magtilaw, nahadlok ka. Wala It's either nga magmangin madlagon ka sa patag sang pagigugma o kon hindi, duha man lang na. Pero you should have that guts, no? Sa ginatuwag ba lang matudtuod nga kabuhi diri sa kalibutan nga may duha kita nga mga doors
nga sa pila ka adlaw we will decide no whether to go or not, to go here in the other door or to go here in the other side of the door, no? So Josephine, be strong. Okay? Mga muyo, parang giyahan ka sang Diyos. Wala kita sa panahon mga kabombo. It's already 9 minutes. 9 minutos na nakalipas sa tak na alas 3. It's bye-bye time na, no? Salamat kay Josephine. Kung kamo mayroon man sa mga kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipalabot diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. May premium man kita kung wala, may promo man kita kung wala, importante, no? Mapaambit naton diri kag makuhaan man sa leksyon kay inspirasyon sa aton sa mga pinalangga nga matag palamati. It's time for me to say bye-bye, but before that, ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. 2 Timothy chapter 4 verse 7, nagasin ka nami ani ko ni sang ini nga dinalan, no? I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith, no? Ang aton diri nga ginabanas adalan sa sininga kalibutan. You know what? God rewards persistent faith. So kinahanglan ang aton siniyang pagtuo, aton gini-exercise sa aton siniyang by running the race of life, no? Kinahanglan of doon ta gini aton siniyang pagtuo sa mahal nga makaako. Pag ang iya sinipaggiya sa aton kay ti I'm sure eventually kon sa aton lang kalabanan di palpak mo, no? Pero kung itugyan naton sa mahal nga makaako, pila ka adlaw makahambal gid ka nga. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Ini sa gihapon ang inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens. Nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos, kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika.
Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ala, ginbuksan sang mataw mga babae ang portahan sang klinik. Wala pa. Dali, subot. Kalitan natin ang tiyempo. Samtang wala pa siya. Makaabot ka gabi, haw? Ala, nasaypan ako sang babae nga ini. Dali na. Mas short time lang ta. Uy, Amanda! Matuod ba lang ang bana mo? Nakadaog sa luto? Ay huuray, nakadaog matuod siya. Apang dako nga problema. Ay nga aman. May balatian siya sa kasing-kasing. Ti kunsugiran ko siya. Pasibla kung atakihon siya kag mapatay. Amo inang hasta karon. Wala kami makasugid sa iya nga milyonaryo na siya. Ray, ano ayhan ang maayo nga buhato namon man? Amo ni ay. Kadto ka sa doktor. Dalon mo siya. Kag ang doktor ang pasugidon mo kay Moises nga nagdaog siya sa luto. Sa sina, kung atakihon siya, matabangan siya. Man, may ara nga doktor nga matabang sa iya. Ay, husto ka no? Husto ka gid uray. Subong gid, mangita ako sang doktor. 20%. Sige na. Sugirin na siya, Amanda. Pasugiran ang doktor. Uray. Dok, tawgon ko na bala ang bana ko? Ikaw na lang ang masugid sa iya, ha? Okay. Moises! Dali na di! Dali di bala anay? Ay, diin si Moises, how? Nagapaligo. Oy, damo ta bisita, haw. Ikaw si Moises. Ako ba toon? Luyag ko nga ipahibalo sa imo nga nagdaog ka sa luto. 30 milyones.
og sa loto. Kag tungod nga gin pangako ko sa akon kaugalingon nga kun magdaog ako, tungaan ko ang una nga mapahibalo sa akon. Ihatag ko sa imo ang katunga. Ihatag mo sa akon ang katunga. Imo ang katunga sa akon daog. Ay! Ay, hala! Natumba ang doktor! Ay, doktor! Dok! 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 Patay na siya! O hindi! Dako nga sibuyas Bombay ni! Napatay ang doktor! Sa makahibalo siya! Nga tunga sila sang daog! Ginpatawag mo ako, Kap? Oo, Tagoy. Nag-akusar naman si Albina. Ano ang ginakusar niya, Kap? Ang iya kuno tanom, ginsirib sa imo nga gansa. Nagapataka lang ang barikuson nga inaya, Kap. Ginsirib kuno sa imo gansa iya tanom, Tagoy. Ano nga ginsirib? Saan na makasirib ang akong gansa sa iya tanom? Kay ginakurong ko na iya sa pinsa ko ang gansa ko? Ay ti, ginkurong man gani, pero malambot gyapon sang gansa ang tanom, man kalaba sang ilang nga daan nga liog. Ay ti, hindi ko na naiya sala, Kap. Oh, ganga nga nakasining kasi na Tagoyaw. Sala ko bala kon malaba ang liog sang gansa? Alangan nga utdang ko na sang liog. Kanang imo Tagoya obra pinilusupo na iya. Natural, tungod nga malaba ang liog sang gansa. Ipalayo mo sila nga hindi malambot kag matuka ang tanom sa iban? Ay, Kap, tama na sinaya kabudlay sang imo iya. Basta ya ang akong gansa ginkurong ko, Kap, kag wala na ko isang mahimo da. Ay te, ambot sa imo Tagoy Ako nagapahanumdum lang kung ano matabo, wala ko na ilabot sa imo ha. Loud and clear Chutagoy! Ang aton gansa, wala na liog. Anong siling bumatan? Ang gansa ta, wala na liog. Puro ang iban, may harap pa man. Hindi ka gani maglahog sa nga mo sinamatan, ha? Wala ko yan nagalahog, Chutagoy. Basta ang iba naton nga gansa, wala na liog. Kag nga nga wala na liog. Gen tapas ni Chalbina. Kada ulhot sang liog sang gansa nga hana magtukob sang tanom niya, ginatapas dayon ni Chalbina.